ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti, at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising ang matagal na himbing, nagising ang aking damdamin. Kaya ako'y aasa na rin. Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan ng umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandyan na naman, pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya balikan kita. Balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Hanggang hindi ko pa naitatanong ang pangalan mo, babalik at babalikan. Babalik at babalikan. Babalik at babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. I was hurt and I was fooled by a love made by rules. I wanna break free from the past that's tamed, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side.
through sorrow and pain. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bahaw, ay nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waluhangin mong sikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw, sang Biyernes sa inyo tanan mga kauturan ko kay Kristo. Ika-15 subong nga adlaw sang Oktubre. Ululupod kita sa pagpasalamat sa Ginoo sa aton pagsaulog subong sang kapiyastahan ni Santa Teresa de Jesus, Birhen kag Doktor sang simbahan. Kasubong sang isa kausa nga ginahidlaw sa nagailig nga tubig sa busay. Sa nagailig nga tubig sa busay. Sa amuman nga bagay, ang akon kalag ginahidlaw sa imo o Ginoo. Ang akon kalag nauhaw sa Dios nga buhi. Mga muyo kita. O Dios nga makagagahom, imo ginpadala si Santa Teresa
nga natuytuyan sang imo espiritu, sa pagpakilala sa imo, Santa Iglesia, sang dalan sang pagkahimpit nga Kristohanon. Itugot nga magkabuhi kami, suno sa iya langit nun nga pagtulunan, kag padabdaba sa amon ang handom sang matuod nga pagkasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Hesukristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 1, tubtob 7. Sang nagdugok ang ninibo ka mga tao, sa bagay nga nagatinapakay sila, si Jesus nagsiling-sing una sa iya mga itutunan. Mag-andam kamo sa libadura sa mga Pariseo, nga mong ilapag ka sa limpapaw. Wala sing tabunan nga hindi mabuksan, kag wala sing sekreto nga hindi mabuyagyag. Gani kung ano ang ginahambal ninyo sa kadudulman, pagapamatian sa kapawa, kag ang ginahutik ninyo sa mga tao sa sirado nga mga kwarto, pagaisinggit gikan sa atop sang mga balay. Mga abyan ko, nagasiling ako sa inyo, hindi kamo magkahadlok sa nagapatay sang lawas, kag sa tapos sina, wala na sila sing sarang mahimo. Ipahayag ko sa inyo ang dapat ninyo kahadlokan. Kahadlokin ninyo ang Diyos, nga sa tapos siya makapatay, may gahom pa sa paghaboy sa impyerno. Ho, nagasiling ako sa inyo, kahadlokin ninyo siya. Hindi ba lang nga pisitas ang bilis ang 5 kamagagmay nga mga pispis? Pero wala sing isa sa ila nga ginakalimtan sang Diyos. Bisan ang buhok sang inyo ulo, naisip inatanan. Gani hindi kamo maghadlok. Mahal pa kamo sa magamay nga mga pispis. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. Mayong adlaw sa imo si Sir Ameling kay sa mga pinalangga namon nga mga tagpalamati sa kahanginan aton subongin na sa ulog ang handumanan ni Santa Teresa de Jesus, Birhen kag Doktor sang simbahan. Si Santa Teresa natao sa Avila, Espanya sang tuig 1515 kay napatay siya sa Alba de Tormes sang tuig 1582. Ginbayaan niya ang iya harianon nga panimalay sang nagsugod siya sa monasteryo sang Carmel dito sa Avila sang siya nagaedad sang 20 anyos. Ang Avila, syudad inang libutan sang pader nga mataas. Kag ang ilang balay, palasyo, kag ara ina sa sulod sang syudad. Kag kung magkadto ka na didto, ang nagwerta, ang garden, nga sa din siya nagahampang, dira man na niya na diskubre ang kakinahanglanon sang bugos nga pagdisiplina sa aton nga mga kaugalingon, sa aton mga tawhanon nga huyog, agud nga ma-purify aton mga motives and attitudes, agud nga hilway kita nga makahampang pagid, makarelate sa Dios. So dura sang gamay pa lang siya, nagahampang na nasa sa Dios. Nagahampang na siya. Kaya para sa iya, ang Ginoo amo ang aton kaupod sa aton nga pagpanglakaton, we must enjoy the presence of the Lord. Tiamoy na nga ining 1582, siya ang tagumatayon October 4 sang gabi. Kag nakita niya ang anghel nga nagapalapit nga may pana. Kagin pana siya, kag naigo siya sa iyang tagipusoon, kag nagdugo ini, kasubong sang kasakit nga nabatyagan ni Jesus sa krus. Nag-agay ang tubig kag dugo. Tinaga tagumatayo na siya, may ara sa ginatawag the ecstasy of divine love. Ginsulat siya man sa autobiography. No, nga sang napatay na siya October 4, amo man to nga gabi nga ang Santo Papa si Gregory IX nagdeklarar nga natalupangdan nga kulang gali ang pag-calculate sang kalendaryo ni Dionysius Exiguus ang 5th century. Yugoslavian monk ina Dionysius Exiguus min putot, Exiguus short, monghe na siya taga Yugoslavia, ging calculate niya ay kulang
So muna nga nagdugang lipir. May isa kadlaw ginadugang every 4 years. Kaya giniisip, kulang ang tiyog sang kalibutan. Tinga nga sa February, tika yung Roman kalendar nagasugod Marso. Mars, the god of war. Da nagasugod, ting katapusan nga bulan sa kalendaryo sang mga Romanhon niya, February. Dito nagdugang isa kadlaw. Ang mga Katoliko, nag-agree. Ang mga Protestante, nag-agree man. Pero ang Greek Orthodox wala. Tamo na nga ulihin ang ilang Christmas. Christmas na ta December 25, ang Christmas nila January 4 or January 5. Matapos na sa Christmas, January 6, sila masugod palang Christmas. Na wala nagasanto, kay Julian calendar sila. Wala leap year, kita Gregorian calendar after Pope Gregory the IX. Now, napatay si Teresa of Avila niya, October 4. Pagdason nga adlaw siling sang decree ni Gregory the IX. Tomorrow is no longer October 5, ha? But October 15, madugang 10 days. Kaya since the 5th century, kulang gali aton kalendaryo. Ti naman ko tayo. Ano na lang na Holy Father, karon niya mga libro, itong isunutan niya, don't mind about it. Nga, ano ang pulo ka adlaw nga gindugang ta? Ikumpara sa paminsaron sang Ginoo. He is yesterday, today, and forever. Ang ginliwat naton nga mga inadlaw, pulo mo lang kadlaw, kasubog ina sila niya sang tunog nga nahulog sa kagahon kang nagtupa sa kadagatan, kang nadula man lang. Tamo nang iyang asabate, amo na nga ang piyesta ni Santa Teresa de Jesus, October 15, dapat October 5. Kay ang mga piyesta sa mga santos kag santas aton dumdumon, mga ila na death anniversary. Deis Natalis sa Latin, the day of your rebirth to heaven. Your entrance into heaven. So, muna nga kung buhi kita nga atong ina-celebrate ang atong natural birthday, no? Pero kung mapatay na gani ang tao, ang atong ina-celebrate ang death anniversary, amo nang adlaw, ay ikaduwa nga birthday, nga siya din nagsulod na siya sa langit, nagbalik na siya sa Ginoo. Ang ato niya kung kaisabisan sa Facebook, makita ko, Happy birthday in heaven. Ang birthday sang tao nga napatay, natural birthday niya, doon na-celebrate gapon. Dapat ang i-celebrate iya nga death anniversary. Kaya mo na nang iya birthday in heaven, rebirth, Deus Natalis. Tikabay pa nga si Santa Teresa magtudlo sa aton sa bugos nga pagsalig sa Ginoo. Pero kinanlanon gali nga we need to purify our motives, our attitude, so that we experience inner freedom to be in union with God. Si Santa Teresa nagatudlo sang the spirit of simplicity. Nada titorbe. Solo Diyos basta. Ang Diyos lang, ang God alone suffices. Ano gibing aton ginapangita sa kalibutan man? Matapos na ito ma-accumulate ang tanan, magtaliwan kita anong mabilin. Isa kabayo, gisiyon sa likod. Ang imo damo nga sapatos, hindi mo madala. Tiniel ka man ito sa sulod. Manggad, pagkaon, tanan-tanan, nothing. What remains is your memory of God, Memoriam Dei. Ang eksperyensya nga naghigugma kasing lubos, naghalad kasi mo kabuhi, that you created an impact in the lives of people, that you made a difference, that you contributed something for the good of people, the growth of the church. Amo na importante, amo na imo dala pagbalik mo sa imo nga second birthday, regalo mo sa Dios, and you will say before the Lord, mission accomplished. You gave me all these gifts, no? I let them grow, nagmultiply ining mga regalo. Now, Master, I'm going to return these things to you with joy and thanksgiving. And we hear the voice of the Master, blessed are you, faithful steward. Come in, enjoy the fruits of your labor. There's only one reward that awaits us all, ang kabuhi nga wala sing katapusan, para sa mga naghigugma sa Diyos kag sa ila isig katawo. Amen. Mga abyan, tubdob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Tinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number
0943-320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Sa ano nga paagi, nga nangin misteryo ang simbahan, ano ang buot silingon, nga ang simbahan, isa kalapnagon nga sakramento sang kaluwasan. Ang simbahan isa ka misteryo samtang makita dira sa iya ang kahimtangan nga nagaluntad ang aktibo nga Diosnon kag espirituhanon nga kamatuoran nga sarang lamang makita sa mata sang pagtuo. Nagakahulugan ini nga ang simbahan isa ka tanda kag instrumento sang pagpakig-uli kag paghiliusa sang tanan nga katawhan sang Dios kag ang pag-isa sang bug-os nga kapungsuran. Ang Katisismo. Ang katisismo. Ang Katisismo sang aton simbahan Katoliko. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 27 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4. Saga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Biyernes na kita sa karon ni adlaw banwa, kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Pet sa 15 na kita sa bulan sang Oktobre teg 2021 kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilla. Updi naman ninyo kami no tob-tob bala sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka marigab panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong yang aga. Ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bila pila ka marigab panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan pila iyak ka mga nagapanguna nga mga balita. Ato niya nga paghahatagan sa pagtamod ha subong sa liwat sining Biyernes naman ni edisyon sa ato niya nga palatuntunan dirigid lamang sa Bombo Reports first edition sa ato niya nga mga kabombo. Grabe no. Kadasig lang sa ato niya nga mga inadlaw, sa ato niya nga mga kauturan. Friday na kita, Bombo Anthony, no?
And yara na kita iya sa tunga-tunga sa bulan sang Oktubre, no, tuig 2021, meaning September 15 na. So sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton, sa subong iya nga aga, no, kada siglang gid sa aton iya nga mga inadlaw, and it's 70 days, no, kada siglang Bombo Anthony, 70 days to go na lang. 70 days to go na lang, no, before Christmas. 70 dias na lang iya mga kabinan na nabilin, to be exact, sa aton nga mga kabombo, 70 days, 19 hours, 31 minutes, and more or less 40 seconds, kag Christmas na! Countdown na kita for Christmas, kahit ikabay pa nga ti sa subong, doon nagasulusen naman na ang sitwasyon, meaning kabay pa ginapangamuyuan naton nga mag-amat-amat na balik kita sa normal, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ti kabay pa, no, nga sa subong nga daan niya ti do medyo ga amat-amat na okay ang aton iya nga sitwasyon, may pila iya sa mga palamangkutano ng aton iya mga kauturan nanungod sa protocol sa travel, especially kung halin sa abroad, kay tuyo nila magpauli diri for Christmas, hopefully, no, mangin kung hindi magidya totally nga magbalik gidya sa normal ang ato niya nga adlaw sang Pasko, at maski papano balado na balang malusen lang ang situation nga makapauli kita, amo na maka-travel kita, kay amat-amat naman na subong, no. Sige, sa ano mga regapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan, nga ato niya nga diskusyonan sa subong yang aga, diri gid lamang na sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Dumduman nyo, sa tinalikdan nga adlaw, may 40 anyos nga na-stranded, no, sa aton nga mga kauturan sa may stranded, nadakpan or na-intercept diri sa aton sa Bacolod, kay man COVID positive siya, halin sa Iloilo, nag-travel sa iya-iya, no, wala pa niya nakuha ang negative RT-PCR test, nagpa-Bacolod na siya, kundi way siya kabalo, positibo gali siya, no. So yara na posible magkapatubang ni isang kaso kay ginrefer niya ni ang kaso sa City Legal Office. Kag ang ining scammer, inano man taga Barangay Bata diriya sa may syudad sa Bacolod, mga more or less 5 million gid ang nataban sini nga kandidat. Kadamo-damo gali siya sang nabiktima. Aber diskusyonan tani karon ha sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, online seller ni siya, no, taga Barangay Bata sang ginkaduan nila balayway na to siya kuno hambal sang iya nga Iloy na numan, no, kadibla kalabanan nga dan subong online. Sige, tutukan naton kag ang ining congressional inquiry, no, ginaduso syempre sa disparity man sa mataas nga presyo sang sang electricity, no, sa pagtaas sini. So ang mga lawmakers naton diriya sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental magapatigayon, no, and hibaloon naton ang pinaka-latest nga update, no, sa mga balita pungsod nun nga aton nga tutukan. At least hindi nagitam nagaamat-amat naging manubo ang kaso nga nagadugang sa bugos bala nga Pilipinas sa COVID-19. 7,835 amo lang na tidiriya sa aton sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, naga 3 digit lang gid kita sa gihapon, no. Kaga subong man sa aton iya nga mga kabombo, pila pa sa mga nagapangunang mga balita. Bombo Anthony, ang kampo ni Vice President Lene Robredo kag iya bala nga running mate nga si Senator Kiko Pangilinan, no, may mga importante silang announcement nga patigayunon subong adlaw. Ano ina? Kabalo ang nasyonalya gainit sa gihapon ang sugilanon sa pamulitika, no. Amo ning kakatabo sa aton politika sa gihapon kay syempre lapit na iya mga kabinan ang eleksyon, no, kag subong man pila pa ka mga regapangunang mga balita nga aton iyang tutukan diriman sa aton iyang palatuntunan. Balita gikan sa luwasang pungsod, ang Russia nagapanawagan sa mga retirado nga mga doktor nga magbalik anay sa sa pagtrabaho, no, kay ginakulang gid subong, no.
kag subong man sa mga kauturan naton, mayari niya nga basketball player ining si Irving bala sa National Basketball Association. Maski hindi siya pagpahampangon, Kyrie Irving na siya, no? Maski hindi siya pagpahampangon sang Nets, no? Iyang team, hindi siya magpabakuna. May mga kauturan di kita, no? Nga mayara gidya nga nagapanindugan nga hindi gyapon magpa-vaccine. Sige, so initanan ha, diskusyonan naton sa aton yung mga kauturan sa aton yung mga kabombo drigid lamang no sa sining Biyernes naman edisyon sa aton yung palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Habang ko na gani October 15 sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? Alright? Sige, kamustahon ta naman sa mga kauturan nato ng aton iyang palibot sa syudad sang Bacolod. Sa subong iya nga aga, no? Sa subong iya nga aga, kamusta naman ang aton iyang palibot? Tiyempo ta, may mga pagpulo panaliti naman kita nga ma-experiensyahan. Karon magatsikar kita sa pag-asa para man sa aton iyang pinakaulihing irakat sa panahon. Sa subong naman iyang adlaw, kamustahon ta naman no ang aton iyang pinakaulihing irakat sa panahon. Subong ongoing ni gyapon ang voters registration, no? Driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Voters registration, importante, sunod gyapon kita sa protocol kay matiyak until pati sa October 30, no, sa katapusan sang bulan sang Oktobre. Namo sa mga kauturan tayo interesado, gid nga magparehistro. Alright, may mga palamang kutanon dre, especially mga OFWs naton yung mga kauturan, kaway kayo dyan, no? Mga OFWs naton, mga nag-monitor naton yung mga kauturan dre sa may syudad sa Bacolod, no? Pinaagi iya sa 630 kilohertz sa inyo siningatag sa mga radio dial, or kung hindi mamalabutan, subong ho, madamo na nag-upod sa aton sa Facebook Live, pag imbokada pa lang sa aton yung aparatuntunan, no? Kaya rin pamalani sa pagpangamuyo, hasta nga makasugod na kita, madamo na mga nag-upod naton yung mga kauturan, like kung hindi malabutan sa 630 kilohertz, no? Nagatanaw gidya sa Facebook sa Bombo Radio Bacolod. And sa aton iyang mga kauturan, sa aton iyang mga kabombo, amo ni man gina-announce naton kahapon sa inyo, no, nga good news nga magluwas sa Facebook. Syempre may ara na ang Bombo Radio sa YouTube, no? Ara na kita sa YouTube, so pwede ka makasubscribe ha. We are now on YouTube sa mga kauturan naton. So kadto lang kamo sa YouTube, no? Subscribe kamo sa amon. Like, pwede nyo subscribe ang mga programs dira, no? Bombo Reports First Edition. Tanan yung mga programa naton. Please subscribe sa aton yung mga kabombo. No? Diba, ang last time to ganina, ang Facebook na back down bala. Oh. So, this time, pwede kita kahangawaan. Wag luwas nga, kung ara kita sa YouTube, sa Facebook, pwede just ma-access nyo kami through YouTube, na? So, subscribe niya kami sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo o mga kauturan naton, mga OFWs. How are you? No? Iban manugtulog, iban basta makamati gidya sa bombo no? Good morning, Bomboan. From Europe kami. I would like to ask regarding sa situation now sa Bacolod and how's the protocol in Bacolod when you are when you're going to travel from Manila bound to Bacolod via plane. We're planning to flight back to Philippines this coming December with my family. All right, sige. So subong ang matabo sa mga utod naton, no? Diba kahapon na discuss naton ini sa mga utod naton, like let's say mga OFWs or mga balikbayans, no? From pag-abot nyo dire, no, sa okay na dire somehow halog-halog na sa Pilipinas, no, kay pag-abot nyo sa Ninoy Aquino International Airport, kung mag-negative man lang kamo pag-test sa inyo, kung mag-negative lang man kamo sa RT-PCR test, so pwede na maka-proceed like pa Bacolod. Dire sa Bacolod, way naman sang problema, kaya
kung hindi mo naman kinanglan negative RT-PCR, ano ni gani? Yes, kung mag-negative RT, hindi mo na kinanglan i-quarantine, no? And then, makasulod ka diri sa aton sa Bacolod, kung fully vaccinated ka mo, nga magpamilya, very important, makasulod ka na dire-diretso. Hindi mo na kinanglan sang negative RT-PCR test. Ini, para ni sa tanan ha, hindi lang ma'am kay Ma'am Kath, no, from Europe, pero para ni sa tanan nato yung mga kauturan sa din man yung bahin sang kalibutan, no. Syempre, pag abot nyo sa Ninoy Aquino International Airport, kinanglan may negative RT-PCR test. Meaning, result ka, meaning swab ka mo. Pero, kung negative na, basta fully vaccinated ka, and I'm sure ka mo, Ma'am Kathleya, ano na kamo, Ma'am Cathy, ano na kamo, fully vaccinated, no? So, pwede nakasulod diri sa aton sa Bacolod, no? Maespas ka, okay na, masulod ka diri sa aton sa Bacolod. And, ara na, kahit naghalog-halog na gidman. So, kabalo ka, sa mga kauturan naton, no, kalabanan, siguro diri, may plano, gidman yung magpauli sa Pilipinas sa mga FWs or dugay na wala ka bakasyon. Kasi syempre, yung pandemic, manog 2 years na. Manog ikaduha na ni iyang, manog ikaduha na ni nga Christmas, no? Kung tanawon naton nga mga kauturan ta duway naka-enjoy. So hopefully this coming Christmas nga 70 días na lang ang nabilin sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, excited na, no, maski pa paano. So amo na ganing pinaka-importante sa tanan, no, nga we have to abide kung ano ang protocol nato na ginapatuman. Pero ni bala sa sining 48 anyos ano man ning iya gadgad, no, nag-process siya sang iya nga passport. Amo ni kis ano, hindi kaya kasigurado kung COVID positive, kahit tani hulaton mo lang resulta, mapaswab, nagpaswab gid siya, kahit iway pa man to pag-travel niya diri, pagka the following day, payagin require nga, ginhambal nga ti okay na, basta may fully vaccinated ka, no? So, amo na bala, that is why nga lesson learned man nga, very, very important gid sa ato niya nga mga kauturan nga, sundon naton kung ano ang protocol nga ginapatuman. Importante gid na siya ang pagsunod sa protocol nga ginapatuman. Nga, parang ako na naman yung matabo, kundi why na isang binasulay, bala, hindi kayo mo yung mabasulan. So, ginalauman naton, kag dira man sa birad ko or sa pier, nga striktuhon tagid, kay kabudlay. Sa subong nga sitwasyon, wala ka gid maperdi sa imo kung hindi ka makabiyahe. I mean, kung magsunod ka sa protocol, no, why gid may madula sa imo basta nagasunod kaya sa protocol. Amo na taning pinaka-importante sa tanan, no, nga dapat gid naton iya, no, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, dapat naton himuon kay kabudlay, hindi kita yakapakot, no, sang aton iya nga sitwasyon subong. Tanawa bala, ang Iloilo nagnubo ng kaso nila sa COVID. Kita yan nagapangot, kita gyapon sa GCQ-HR, tinga aman, because ang ginatanaw dito, may mo Delta variant, nga nagapanalasa, and dugangan pasang pila, kami mga pipila, dra ka mga pasaway, hamakon mo, tikon, COVID positive to ha, ang 48 anyos, nga halin sa istansya Iloilo, so daglapta pa siya sa iyang ramag, no, nagkanto pa siya sa, nagkanto pa siya sa mga pamilya niya sa Barangay Felisa, nagpa-DFA siya, nag-commute siya, ti COVID positive kay mo gali. Why mo lang ti tanawa bala sa sobrang lusot-lusot, tina-quarantine siya diri sa isolation facility diri sa sa Bacolod, no? Imbis isa lang siya kadlaw, ti nag-14 diya siya diri sa Bacolod. Hasta nga okay siya, balik siya kundi na dugangan huol sa iya lawas, magluwas sina, nahulaan mo pa ang mga isig mo man kapareho, kumbaga. So, that is why nga, kinanglan sundon tagi diyang protocol, para nga, why kita yabalas ang durog gamo, why na kita yabalas ang dapat yung hinulsulan, no? Paghambal nga amo ni, sunod ta, no? Kay, para nga, why kita yasang problema, dira, no? Sa aton nga mga kauturan, tani, why na ni sa may matabo pa, and amo na, nga, hindi na gid kita ya malutsan. Kay, kabudlay man ikatama ko na mo nga mga sitwasyon, no? Sige, dali lang gid, balikan naton ang, or chikeron naton sa subong yang aga, para may balawanta naman, makita nyo ang sitwasyon naton driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, sa aton yung mga kauturan, no, sa subong naman iyang aga, Friday, October 15,
Basta pizza 15 gani kag katapusan niya nga bulan mga kauturan tiba nagayum-yuhom kay nga ati sweldo day. Sa una ya basta amo sini tapos Friday pa Bombo Anthony makitaan mo na night out dayon mo no amo ginadriya sa Bacolod. Kita diri ti masubra naman isa kadekada kag tunga na no nga naga tener diri sa Bacolod. So makitaan mo gidya ang lifestyle no and pagka every maski hindi gani Friday baski Lunes asasano ang buhi gidya ang nightlife diri sa Bacolod. So pag abot na ira yun Friday sus yung mga ginikanan, no? Itakbalo ko pukat-pukwat na sila riguro kayo mga bataan nila sa mga disco bar, no? Damo, especially gani, Odria sa tubang bombo, mo gina sa una, no? Naginaka-recall talang bala, and basta amo ni nga nadlaw, basta Friday or abi karon sa gabi, no? Sus damo, ginadayon nga night out. No, dayon pizza 15 pa iban may mga sweldo pa. So buhi gidya. That's why yung mga bars, no, buhi gid na katama subong niya amo gining pinakapektado. Dahil sa iban hambal nga ti mayo lang ning sana all, no. May sweldo ti kamiya dido way gyapon trabaho may mga amos na because of the pandemic, no. Kadamo sa nadulaan sang trabaho. Naglain gid no. Gin overturn gid bala. Gin ano ni gani digin baliskad na gidya ang sitwasyon. Subong niya, susperte kalinong-linong. Dito hindi makitaksaw kay dumadugduhan na niktuig. Although mas peaceful siya, no? Pero may ibantang mga kauturan ugaling, may nagapamintahaman, no? Mayara ang nagapanaka sa puluyan, especially ning maulano nato niya tiyempo, no? Muni we have to be very careful, no? Nabatsagan nyo man na sa mga kabombo naton, especially debla, hambal ko na gani mahilig magwa, mahilig syempre kinanglan ta na maguluan wine, no? May mga amo kita sina nga from time to time nga ginahimo, sulain na lain ang katamang sitwasyon. And I'm sure, hindi lang man dire sa aton. Worldwide na siya actually, no? Because of the pandemic. Anyway, subong, kamusta ho naton? Subong yang aga, kamusta nga aton yang palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikero naton sa unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo, Liani, Zil, Minardo. Sa subong naman iyang aga. Bombo Zil, maayong aga! Yes, so Bambuan, good morning sa aton nga tanan. So thank God it's a Friday, Bambuan. So Bambuan live kita diri subot sa Ayala Mall Capital Central, Bambuan. So isikyar sa mano ang siyudad sa Bacolod. Ang dalanon sa mga Bambuan is medyo mabasa-basa kahit nag-aulan subong no diri sa Sagwa o kana sa siyudad sa Bacolod, Bambuan. So pahanumduman sa lang ang aton nga mga kauturan nga nagamaneho nga medyo halong-halong na sila sa dalanon kay ang dalan sa Bambuano basta kay nag-ulan-ulan. So Bambuan may pipila diri nga nagakadto nga mga kauturan naton sa Ayala Mall agod na magaparehistro Bambuan. Pero nakita naton ligado ko na lawag tananing sa nagligad na pabalot na ang schedule Bambuan. Pero may nagkadto pag ito Japon sa may Ayala Mall kay wala guro ang iba nakabati o kung nakabalogid kay subong ang registration October 15, 2021 dito yan mismo sa Metro Bacolod District Jail, Singkang, Bacolod City para ni sa mga persons with deprived liberty, Bambuan sa mga preso nga magaparehistro. Bali ang registration nga kay kung Sabado, Domingo, Bambuan, wala man sang registration. May patigayon, ma-resume naman sa 14, napakadto sa 30. Bali ang 14, 18, kag 19 nga date ang registration diri mismo sa Ayala Mall Capital Central sa October 20 to 22 Robinson's Place Bacolod kag October 25 to 30 sa University of St. Lasal Coliseum. So Bambuan pahanumduman o kon gina-advisean ang mga kauturan naton kay ti ang schedule sini Bambuan sang COMELEC naka-post man sa ilang nga Facebook page. Kag ining ginatamda naton is iyagit sa nga Commission on Elections ang province of Negros Occidental kung sa diin tanan na Bambuan nga sakop sang probinsya mga Calatrava, Don Salvador, padalom napakadto si Palay City kag mismo ang Bacolod City is may ara schedule. So ato naman ni karon na Bambuan nga ibulig naman nila sa atong kauturan, i-post na lang ni naton karon kay para makita nila kung di na mga venue
kag ang date man bambuan sang pagparehistro. Kahit ang iban wala gid na idea. So ang iba nagkaladto pa diri bambuan so subong kaupon naton ang mga kapulisan diri nga nagasikar kasubong man ang City Legal Enforcement Unit sa bambuan. So, damo nagtinalang-talang? Amo gid ang bambuan so but amo ning ginahangya tani sa sagwa dito sa Ngabing Center bambuan nang i-post ni nila ining schedule sang Comelec iti ang iban hindi tanan bambuan may ara Facebook nga makita gid nila ang kada post sang Comelec sa bambuan. Oo. So, nagpahibalo ining Comelec kaano lang kahapon lang no kahapon sang let's say kahapon sang hapon or manugabi na gani. So ang hambal diri sang Comelec Bacolod Bombozil sa ilang nga post by reason of the approval of the special registration of PDLs persons deprived of liberty, Comelec Bacolod City will be conducting satellite registration at Metro Bacolod District Jail, Singkang, October 15. So that is why, no wonder, ibang nga mga kauturan, diba si Wai nakabukas, dahil isang Facebook, hindi man tanan ma-access. So nagtinanang-tanang, nagkantodra iya sa Ayala. Iya sa bambuan, kagang ibandaan. Na halipas na nagliligad kung aton nga bambuan ang ginasutyar man aton, kaya nga maobserbahan, nga gabi pa lang, nagakadto na sila sa venue, nagapila, diskan may curfew, na iya manago na lang din ang ibang kauturan para makauna sila sa pila bambuan. Galing kay insakto na, makagapon na nag-post sila, galing hindi man tanan bambuan, may ara sang radyo, sang Facebook, o kung sang cellphone nga Android nga ila, ini bambuan matamdan, o kung na mabalaan, gidayon nga gali wala sa schedule sa mga mall sa satellite registration, kundi sa sulod bambuan sa BGMP o sa presohan bambuan para That's sa why, mga preso. gina-advise man naton sa Comelec, no? Kita yes bombo, gani kabulig na gid ni sa ila, no? Nga, kung may mga ano sila bala, may mga important, gid nga mga announcement. Kaya bombozil yung tsakto na, hindi man tanan, subong ima-access sa Facebook. Di so, ibintaha, gid nga may radyo, gid, no? So, bukas man tayo sa bombo, they can always go to us. Kaya hindi man na all the time, ma-check mo sila mo. Kita nagabulig na ginagani sa mga information drive para nga bulig man sa mga kauturan nato. Hindi man magtalang-talang bala. Ako gid bambuan kay public advisory niya kon para manin sa kayuhan sang tanan. Yes. Kay ang iban sa bambuan wala ta kabalo ba so may nagkadto na sa Robinson sa SM o kon sa diin pa nga mall kay para magparehistro. Kay dapat advance pa lang bambuan kay tigakadto man lang sila sa Vicente ang iba sa kauturan i-postingan na lang nila bambuan sang schedule dirakat para mapicturean na sa mga kauturan kaya hindi sila magsala-sala kundi sila makadto sa adlaw sa pagparehistro bambuan. Naabot man guro sa mga kapulisan takay sa tiligal kita mo ka plastar man da sila ho. Yes, so lang para idea bambuan na wala sa legal registration. Oo, para nga mga kauturan tayo kakadto dira at ido damo gurong nagpauli no. Yes, sa bambuan sa pagina may medyo madamo-damo gid nagkadto diri sa mga kapulisan no kay sa mga City Legal Enforcement Unit amang bambuan nga nagkinadto diri agon magparehistro sa pag-abot naton namangkot man sila kung diin subong ang registration. So sa Metro Bacolod at District Jail subong no Singkang Airport Bacolod at City ang registration ng bambuan. So klarohon ta lang na subong para sa mga persons with a deprived liberty o sa mga preso ang registration na ginapatigayon bambuan. Oo. So pero ang mga taga City Legal ka mga pulis kabalo na ni Slaya. Ang kapalo ka mga may registration sa PNP. Wala sila idea bambuan. I mean, ang subong balang adlaw nga wala dira registration. Wala idea sila bambuan. Kaya pag-abot pa naton amo sila nag-check man sa schedule sang satellite registration. Why man sila idea? Why sila pabalo sang Comelec nga sila gabantay? Wala sila idea bambuan. So kung pamangkot natin pati ang mga kapulisan wala man idea kung ay nano. I-post na lang gininaton liwat bambuan ng schedule. Supposedly, sila nagbantay. Dapat ang Comelec, no? I-coordinate na maayo para nga, kita mo, hindi lang mga tao ang sala-salang, pating mga taga-City Legal, kang mga sabahin sang pulisya, nga mabantay na gitganis sila. Why paslayak balo? Ang maganda bambuan, kaya nagasalig na may satellite registration. Igumurakon, wala gali.
Ay, sos. Amo na. Although sa Comelec, ya kabalo kay hindi ta na sa ila kay kakapoy man amo ni no siguro do sa kasakoon nila ti amakol mo like kahapon ni adlaw bala Bombozil. Pila naman 400 imo rehistro pero nagapila sa imo mga sobra 700. Di ba? Tapos magabihan na kamo, nido gagamo man yung mga paminsaron nila Amo gid bamboan no kay tungod sa extension nga 1 month maintindihan sa ginahila nga kakapoy ang ato lang ginahinyo bambuan nga coordination ng man sa publiko kag mismo sa mga kapulisan agara sa na City Legal Enforcement Unit nga nagasikar bambuan kay mismo sila wala kabalo so kung may mamangkot diri karon nga pila ka mga persona nga kung dili registration so wala sila may sabat kung wala sila idea bambuan. Oo, ikaw pa daw nagpabalo sa ila. Yes. Messenger naman kita bambuan. Messenger kita subong nga adlaw. So maayo gid no tay mga kauturan ta dira ti amakon mo bala insindihon mo man. Mga kauturan ta ibandra ho tay anong oras ba na nagbulugtaw. Although ti amo na amo ng mga konsekwensya kay subong kita magparehistro no. Pero mas maayo nga mahambalan na lang sila ya nga temprano nga ay why diri gali isang registration para ti kundi makapauli pa sila sa ila tagsa ka mga panimalay makadigamo makahimo sa ilang mga hilikoton or makakadto sa ilang trabaho kay mati yung mga trabaho man ni sila mo Bukid Bambuan kag ang iban siguro sila nag-absent sa ilang obra para magparehistro pero mo na ni Bambuan medyo tinira lang diyan na isa naga-check yar sa seguridad sa mga magaparehistro o kung diri mismo kay ari na lamang yun sila Bambuan ay tibase kung damo pag ikaroon na magkinilad to dire pag wala idea Bambuan ka wala gali sa satellite registration base mag-tiner pa di karon ang iba naton nga kauturan. Ang sa likod mo to amo mapana amo pa to mga tao sa likod maparehistro pa to tani sila may mga nabilin pa. Yes sa Bambuan pa sila sa may punta nagapila nagini sila tani so wala pa to na na di sila oras nagilabot. Kasi daw medyo madamo-damo man sila Bambuan kang ilang iba nagapinuli naman. Oo, so klaro ha, basi iban may magdalikyat, magmahingagaw pa, why subong satellite registration sa Sini sa Ayala Mall kundi exclusive sa mga PDLs, no, persons deprived of liberty, no, sa Bacolod, sa Metro Bacolod District Jail sa Singkang subong October 15. So, mabalik lang gid sila, Bombozil, balik sila pagka Monday. Yes. Monday, dira gyapon, October 18 to 19, correct? Correct, Bambuan. Tsakto na. Kay actually, sa schedule nga ginpost sang Comelec Bacolod, that was October 10, why man gid sila may ginbutang para sa October 15 Why man sila yung naghambal nga ang October 15 nila, debla, dira sa may Ayala. Ang ilagin butang is only October 14. Ang ilagin butang October 11 to 13 sa SM City, October 14 sa Ayala, and October 18 to 19 Ayala Mall, and October 20 to 22 Robinsons. Amo man gid niya sa ila schedule. So why sila naghambal nga may October 15 dira sa mall? Maganda ba ba kasi dapat kakita ko sa Yaka province yang at schedule, mga kalakip naman rin ang Bacolod City, so compare ko sa Comelec office, yung schedule, so laging man nakabutang ini ang October 15. So bago naman yan nagbaloan nga diri sa Metro Bacolod District Jail, gali ang restrohan na isudong adlaw. Oo. So, meaning, sa mga kauturan naton, kinanglan kwan kita, mamangkot kita sa mga registration nga ni bala, you can go permeya sa web, sa Facebook no sang Comelec Province or Comelec Bacolod para nga hindi masayang ang isla naton kaadlaw. And sa coordination man sa aton yung mga kapulisan sa Comelec no sa City Legal, in fairness man ni sa ila bala Bombozil. Tay mga pulis ni dibla ang ilagid man duty Ang duty ni subong sa mga pulis dibla ni gani ang duty nila 24 hours no. 24 hours na sila. Tapos the next day, why naman sila duty. Pero yun yung sabahin bala sa mga enforcement bala. Tigabulog, tao man sila Bombozil mo, tagalas stress agawon, tapos amo na, mga job order, casual ni sila sa syudad, amo man ang ila, man nga pulaw-pulaw, bugtaw, upod na sila day Sergio Linggo bala, Bombozil? Ang maganda Bambuan kaya nga itong kapulisan, kag sa City Legal Enforcement Unit, kaya ang Task Disciplina man Bambuan, kung kisaya gabi pa lang ba nagalibot nagilit sila basta may mga satellite registration kaysa yung mga kauturan nato niya medyo madongol man
ang iba nagapalanago sa inipilit sa kagustuhan balang nga aga pa makapila. So, pinasikyar gini nila, bubuan kahit hindi sa kabalo no, sang lakas sa panahon medyo delikado. Kung ara sila sa Guad, that's why may curfew hours. Kita nga 10 p.m. to 4 a.m. bubuan. Ang iban gani kina butang lang anay kung ginadala lang bubuan sa police station kay para dito lang sila tambay ako na pang-wayway anay kay para pagka 4 a.m. amo na ginadala naman sila kundi may satellite registration. Amo gani man. So hara na no, so mga kauturan naton hindi na mag-apa sa Ayala, wala sang registration kaya may gina sa schedule sang COMELEC. So sa mga hara dira sa likod, maamat-amat na kita pauli. Yes, mabagay pambuhan. Galing kay nagakakulat-ulat. Tapos nagurong nga magkulaw. Kay medyo damol-damol, no? Gamat-amat tabol ang ulan ng bambuhan. Wala pa ang iba yung sinisila. So, mapayo-mayo lang kay may palasilungan. Naman rin sa Kent. Sa may Ayala mo, lagi na mismo bambuhan. Oo. So, gaulan subong. Ano? Gatalithi or ano kusog ang ulan? Sa gatalithi na bambuhan. So, ginapayi ang mudo subong sa aton nga ulan. May magulpi bundak, may matalithi kag magulpi manhulaw bambuhan. Okay, sige. Okay, sige. Salamat gid sa imo, Bombozil. Ito bambuhan live kita diri subong sa Ayala Mall Capital Central. Ini si Bombo Yan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Yani Zil Minardo sa unang hugnat sa balita gidulong sa aton subong yang aga. Mga kauturan tanag tinalang-talang naman kay supposedly why man gid in fairness sa COMELEC Bacolod, why man gid sila ya sang schedule registration subong sa mall, no? Kay na sang ano pa nila ginpahayag sa public, no, October 10, and we had an interview sa kay Attorney Kania. Pero mga kauturan tagin presume most likely nga dira sa mall, and then why man to coordination sa mga mayo man gani nga may mga kapulisan nga yara subong, no, kay para nga mahambala naman ang mga tawo nga why dire registration kaya to sila sa Singkang sa Metro Bacolod District Jail, no. Pero sa October 18 and 19 balik naman sa Sininga Mall. So amo na dapat ibaluon tagid ang schedule para nga daw hindi man kita mahulan. Kay supposedly alin pa na isang terikda ng registration o galing why na kabudlay naman magbinasulay subong, no. Ano lang kumbaga amo ning mga konsekwensya bala kay amo ning ginahambal nila. Kung temprano ka, maski sa ano yung nga bagay, kung temprano, kaya damo ka ginaya mahikuta, damo ka mahimo, pareho sini, iba niya, atong mga nag-early sa parehistro sa mga tinilikdan, kaya kung di ka pahilay-hilay na lang, mahulat na lang eleksyon, iba na to yung makotoran subong niya, subong ang iban, palang mabaka-baka nga magparehistro. So, amo na, kinanglan, dapat aware kita sa kwan, ha, sa ano na gani, sa schedule, no, para hindi man kita iya nga mag talang-talang, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay, no, so grabe kadamo subong kita nyo this is happening, although this is happening nationwide, no, damo gusto og parehistro kay man kay exciting sang palabuton nga election maybe, no, mga kauturan naton iba niya sa presidential pa lang niya. Sus, grabe nga. May ara sa mga magnobyahanay, Bombo Anthony, nga nagabulagay. Tungod lang. Nga ang isa, lain ang iya nga gusto nga kandidato. Ang isa, lain man, ti mabulagay sila ya mo. Ti break man kun break, protect sadya. Mama ko ay nanon ni. Nanong pagkahimtang kay mayara iban nga very gid no, do ka very gid lagi napakigbato. Kay amo ni ang kandidato nga gusto ko, no. Kun ang isa lain naman ang iyang point of view, may pagabot sa punto nga kun hindi lang amo kitas na kasangkad ato paminsaro mag-ilinaway kita. Magbinaisay, no? Pero lang, ang pinakasekreto dira abi nyo respect. Diba? Respect. Respetuhon mo. Pareho ni natabo to sa mag-boyfriend, mag-girlfriend, no? Nga ginahambal nga nagbulaganay sila. At least nabalaan nila. At may balaan mo man, no? Kung bagaya luwasin nila nga ang point of view nila, hindi hindi sila bala nga duha, hindi sila pareho. Pero may ara man nga opposite sila ya, pero garespetuhanay. So mo nang pinaka bottom line. At least kung mag-asawa ka mo, basta hindi lang na yung presidential candidate ang bahisan nyo.
Di ba? At least subong na ibaluan yung nga daan niya nga do, wala, may kulang gari na iya sa inyo, ti pag-intindi sa isa kag isa. Mayara man na iya nga, mag-asawa nga, sinibutuhon mo, amo ni ako, amo man ni ako na, ti pag gusto ka, kay pag gusto man ko, kung hindi ka magpati sa ako, amo ni akong point of view, para sa imo, amo na siya nanamian mo, at halaha, may amo man sinaiya, no? Bottom balon, ang pinaka-bottom line, respeto. Amo na, maski sa aton iya nga isig ka pareho, respetuhon mo nang iya nga point of view, no? Damo na subong sa social media, waswasanay na. Amo na ako dito tapos na ma-comment na kabalo ka subong sa social media kadamo gid sa mga maalam. Magjutay ka lang likday daya, balbalon ka na dayon sa mga pakamalaot, no? Which is dapat, ang pinaka-bottom line, respeto lang. Pareho na maghambal siya karon. Ang akong gusto nga presidential, ang kandidato, Sara Duterte. Hindi nga, Sara Duterte ka, kaya mo ni, amo to, amo na. Why pa na siya nagdeklarar, ha? Ang akong nga gusto, si Bato de la Rosa, tingahaw. Tinamian, kuya mo. Ang akong nga gusto, si Bongbong Marcos. Labanan subo mo. Bala, kamo da kay si Bongbong Marcos, kuya. Pag gusto, kuya. May ara man naman. Ti Lenny Robredo, kaya kanamiyan, kuya, sang pink mo. Grabe na dayon nga binaisay, no? So, respect. Kumulang gid na iya. Kita direti, ang Bombo Radyo, no, nagabulig sa inyo, like ginaplastar ta dire, ano ning mga kaayuhan niya nga nahimo, nga amo naman ni siya yung klase sang kandidato, para at least binagbinag naton, no? Inabilang kabalo ko, mga Filipinos, kabalo naman ni mag-scrutinize, no? Hindi kabalo niya manilag. Sino dapat kandidato naton butuhon? Good morning gani senior hindi mag-insakto amon president. Abi mo bomboan pagbugtaw hulid gini ni Banaon Radyo namon galing hindi nyo maislan. Okay. Ang sa promo naton bala sa Bombo. No, mo na blang ginabal. Tadi blang mga kauturan ta, may ara pareho ni kay ma'am ni. Hindi ko kabalo sang ni Ike or something, ma'am or sir. Mga gid blang listeners sang Bombo from sign on to sign off. Mamati gid na iya Bombo Radyo. Pagkagabi hindi na lang napagpatyon kay gaburot pagkaagay maburot-burot mag-asta mag-andar. Mga amo kita sina ang mga kauturan. Salamat gid, no. May mga kadamo na sa mga kauturan naton. So, mayara subong sa promo nato, mayara iban lang gusto mo mati Bombo, gusto maliso-liso ang radyo, pero ginatagan sila sang lain nga estasyon, no? Sang radyo hindi maliso-liso. Tiya mo na dalaan na dres Bombo kay Islan pa na, no? Inaya ko hindi maliso, pero ti ko maliso-liso ang radyo nyo, hindi na siya kabahin sang promo natin, okay? No? Pero iniya ang promo sang Bombo, na blang hindi maliso radyo mo sa lain ni AM, no? Subong biga monitor ka sa Facebook kay may radyo ka tuod pero ginlatatagan ka lain ini man makapamatian ang Bombo. So dribla sa Bombo Radyo kay islanta ng radyo mo and may 1,000 pesos ka pa nga pamilete, no? Sa aton yung mga kabombo kay last ginaulang kita sa reklamo mo, no? May mga ara nga hindi ta mention din nga ilansang ginaiya sa isa ka estasyon man. Tinaiya mga hilimuon sa mga hindi bala confident nga pamatian sila. Kay kabalo sila kun maliso-liso at hindi sila pagpamatian, yung tao matis Bombo, mong Bombo ya, pagpangatag radyo, why na iya ginalansang, no? Pag gusto ka mo, because kabaluman kami, basta radyo, Bombo, mamati ka mo sa Bombo, di ba la, Sir Ike ni, or Ma'am, no? Sa aton nga mga kauturan subong ho, halin sa Cebu City, sa din man nga bahin sang kalibutan, nagaupod sa aton sa Bombo, kung malabutan sa 630 kHz, maupod sa aton sa, ni gani pagtawag, sa Facebook, and hambal ko na gani kina, we have YouTube, no? So, pareho na, Android na dira, ang television or smart TV, YouTube ka mo, tido ka namin, manilahila lang ka mo, tanaw ka mo sa Bombo, no? Kaya ra ng Bombo sa YouTube, no? Sa mo ng bintaha sina dira. No. So kasadya ni no, subong damo ginay nagabi niya isay tungod lang niya sa lain ng iyang gusto nga mangin presidente amo ni amo to, no, pero hambal ko na gani, no, ang pinakasekreto dira is respetuhanay, no. You have to respect each other's point of view.
Kay ti amo na yang imo yang nga pagpati, kung hindi mo na maliso ang imo sini nga pagpati, may ara nga daan mo nga kabalo man na siya nga do hindi man manami man pigaling kay gusto ya gid ti anon mo kay gusto ya hindi mo na magpaliso pa kundi babay ida siya respetuhas sa maglinaway kamong duha na may mga relasyon nga nagakalabugras tungod lang ni sa gusto mo ya nga pagpati mo amo ning imo gusto nga mangin presidente mangin masunod nga presidente. No, so kadamo subong ay sinong mga presidential sa mga kandidato subong debla may mga kandidato may mga tagsa-tagsa pa na ka-color. We have Manny Pacquiao, we have Bongbong Marcos. Sa mga nag-file lang ato nanay subong Manny Pacquiao, Bongbong Marcos, Leni Robredo, Ping Lacson, Bato de la Rosa. May nalimtan ko si Isko Moreno limtan ko. Isko Moreno, o mga pero 57 o oras lapit na isa kagato sa nag-file pero tiba hindi ta nakilala no, hindi ta kainchindi man kung gusto man nila mangin presidente pero tila na diretso nag-file sila so it's up sa COMELEC man nga ni nga ni pagtawag kung deklarar man sila yung nuisance or hindi no from Imos Cavite salamat gid no so ti subong sa sini nga mga presidential ball sino abi gusto nyo kag nga abi comment sa comment section naton sa Bombo Radio sa sini nga mga presidential balls sinong gusto nyo pink gusto nyo green no gusto nyo blue white pagid kada presidential balls lain color mo may mga pakulo man sila hasta sa color na iya mga OFWs naton nga di ba mga OFWs ta tiga butar man na di ba mga OFWs naton tiga butar man na so yung mga gusto man na sila tibayara nga very gid nga pagusto kuya ako niya kaya mo niyang akon gusto respetuhan na ilang ta no so damo gid mga iban nga pagpagwa sang pink tara man nga pink. Pero speaking sang pink, si Leni Robredo kag si Kiko Pangilinan ang iyang ang iyang vice ang running mate niya. Mayara sila sang announcement, no? Mayara sila sang announcement nga balantayan man ayhan. Vice President Leni Robredo and her running mate, Senator Kiko Pangilinan, will make an important announcement at 11 a.m. October 15. Ano naman yung mga announcement? Ayan ini? No? At ibantayan natin sa atin yung mga kabombo. No? Ano ini yung mga announcement? Hindi ka mo surprises nga daan sa national, damo gidya nga mga surprises. Ari na mga kauturan ta nagsabat na kung sinong ila gusto. Pagkita ko sang nakapink ka bako laban Leni ti laban gid laban Leni 2022 may ari man niya. Sino ni pagid? Si Sir Ernie hambal niya Pacquiao for Cebu City, Philippines. Hala ba? Okay, sige. Sige sino pa? Sino pang gusto mo? Habal ni Ma'am Gingging, habal niya, pangbana ko di bomboan ho, nagakuan gid, nagahulid gid siya, radyo. Bana ni Gingging, sinong bana mo, ma'am? So, mga nag-monitor sa ato, no, sa subong iya nga aga. So, mayara man nagambal. Akuan, kuya, bato, kuya! Ay, tibuslan ni siya ni Sara Duterte. Ping Lacson. Mga lain-lain, no? Nga mga gusto naton, amo nang balantayan naton, sino ayhan ang mangin masunod nga presidente sa pungsod Pilipinas. Maliban, nasa una si Isko Moreno, do karakasa, subong niya duway na, nagkanto dris Bacolod, nagkaon to siya gali sa Banukan country, tapos why na, duway man na magpakita. Alright, sige. No? So, mga kauturan naton, nga mga reaksyon, kaya very important, timakon mo na, ang masunod nga presidente no sa pungsod Pilipinas sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Very very important. Siya nga may amay sa pungsod Pilipinas
anom ni siya katuig na naman nga magapangalagad. So we have to be wise, di ba? Kinanglan butuhon ta ni siya, not because idol mo siya, not because artista siya, or not because nga nanamian ka lang niya sa iya, but because sang track record niya nga indeed why lang gid siya sa amo na lang ginambal nga very important nga may tagipusuon ka sa mga para sa interes sa mga sangkadamaan, sa mga pumuluyo, and at the same time mayara ka gid sa imo sang kaalam mo gid no, to lead. Because mga magalid ka mo, hindi pwede nga hutikan ka lang nga, munihimuon mo, muniho. Because lain na iya. Kinanglan, dumduman ko gid na perme, no? Sa una, si late Senator Miriam Defensor Santiago. The president we never had bala, no? Di ba? Supposedly, ba president sa Pilipinas, no? Iban di gambal. BBM kami ya. Adamo lang no mga kauturan. Taray lain gid dyan, no? Ang gusto. Sa ato niya nga mga kauturan, sa ato niya nga mga kabombo. So, gambal gid na siya. Di ba? Subong kita gani kung mag-apply kita sa trabaho, yung ma-agreement ka mo sa mga kauturan naton. Kita gani mag-apply ta sa trabaho, sus grabe gid nga qualification, dapat deserve mo gid. Like gusto mo mag-nurse. Kiti kinanglan, passer ka Hindi lang nga graduate ka sa nursing, pero board passer ka. Ti how much more kung presidente ka sa Pilipinas, suno sa iya? No, ti dapat, hindi lang niya pwede nga able to read and write, and gusto may desire ka lang sa pagpadalagan, and hindi ka lang madeklara nga nuisance candidate, deserve mo na. But may ara ka gidya sa kaalam, nga once ikaw na mag-lead, no, hindi ka man pwede tayhupan lang sa dulungan mo. No? May punto man, kag may punto gid. But iba niya, tamaan man tuod ka alam, pero ano man natabo sa pungsod Pilipinas. But matter na siya ha. Dapat duha. Hindi lang niya pwede alam ka lang pero tuso ka. Hindi man pwede nga may tagipusuan ka sa pigado, pero do medyo kulang man imo kinaalam kay how sure are you nga sa palibot mo hindi na makapalain sa imo. Di bala? Nga may subject bala for manipulation, kati duway kaya imo mamasngaan. So dapat it should be balanced. No? May kinaalam ka, and may kaalam ka, and at the same time, may tagipusuon ka. Nga hindi ya imo ya kaugalingon. Nga interes. De bala, sa aton iya nga mga kauturan, kay sa aton iya nga mga kabombo. So, amo na. So, sa kasadya sa ning presidential election tanga matabo sa 2022. So, ibang mga kauturan, dapat na parehistro gid ko. Yes. It's a constitutional right na iya. It is our right to vote. Amo nang ginambal. Kung diin makatibawas ta sa aton mga problema kag wala self-interest para sa pumuluyo, di nagabuyayaw maging matalino sa pagboto para ini sa ulihi. Okay, Justin, sir. Okay, tsaktuman, no? Ang interest ya gidya para sa mga publiko, hindi nga self-vested sa iya lang balaya kaugalingon nga interest lang. Mabatyagan pa man na. Kung sinoong dapat kag nagakaangay naton nga mga kandidato nga butohon. Wala pa kuya sang kandidato nga napilian bomboan. Ginamonitor ko pa kung sino da ang maayo sa ila. Sir Eric, ti amugid sir no? Panilag tanay, sinuman siliaman, panilagan ta, kati maplastar pa nila sa ilang mga plataforma, no, mga giho nila. At the same time, mayara na kita ng little idea, ano man ang ilang mga background, di ba? So, very, very important ini siya tanan before naton kita nga magboto sa palabuton nga May 2022 elections. Pagbalik sa ato niya nga palatuntunan, Bombo Anthony, dugang pa nga mga balita kag tupiko ato niya nga diskusyonan. Dahil lang kita, standby.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok. Okay, sige, balik na sa aton nga palatuntunan diri kita mang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Gabugtaw na ni Subong na so maayong aga sa inyo ha kag sa mga kauturan nato di ba niya wala pa ni nakamalata pa. Bugtaw na ba mo na ha? 21 minutos na nakalikan sa oras nga alas 5 sa aga. Ay na no maning online seller ni nga nagtaba ni lapit ni 5 milyon sus. Perte no? Online seller. Amo na we have to be very careful gid sa aton nga mga kabombo. Halong gid kita, hindi kita maintuan, especially online, di naton kilala, mag-in-order kita. So halong gid kita kay kabudlay gid katama, no? Ang may statement ni Garigin Pagwao ang sangguniang kabataan sa Barangay Bata nga on behalf of the victims, the Sangguniang Kabataan pleads to the alleged mother and daughter scammers who both reside in Barangay Bata to surrender to the authorities. Would like to warn you that if you remain silent and missing, you might face serious criminal charges. We also seek public's help in locating the alleged scammers to report to us immediately, and any vital information that would help us further the investigation. Imagine na bala, mas sobra sa 5 milyon ka pesos nga kantidad ang gindalagan sa isa ka ginaligar scammer diri sa Bacolod sa Barangay Bata nga nagabaligya sa mga bayo, no? Sapatos kag bags online nagikan sa mga resellers sa nagkalain-lain nga bahin sa pungsod. Sus Maria. Perte, no? So, nagpadangat sang reklamo na ibalan sa Bombo Radio
ang isa sa mga residente sa taga-Antique, no, si Alin Joy Mondihar ni siya, and pila sa mga nabiktima ni Zayla Marie Dalida na residente sa Barangay Bata. Suno kay Mondihar, bulan sang Hulyo, sang nakitaan sini online nga nagasupply sa mga produkto si Dalida, gani nag-inquire ini ka ginaad niya sa ilag group chat na ang ginatawag. Sus nano ka man imo ya kay ang pinakauling nga transaksyon no 20 mil way na yakita away na produkto nga may nag-abot. You have to be very careful, kid, no? So pila pa ni ang nabiktima ni Dalida, no, sa mga kauturan naton kay damo nag-react o kaklabanan sila nagkalabiktima sus katunto maniman. Di ko hindi ni imo ya tinunto obra ni kaya mga biktima hindi mo ya hindi na siya malocate, hindi na ya makita ni mga transaction tag 10 mil, tag 90 mil or pila na ka mil di mil natin mga more or less mga 5 million per no? So we have to be very careful, gid. May 23 mil sus grabe. Why man siya hinadlukan, no? Why man siya hinadlukan nga anong charges nga pangatubangon niya? Naglabot siya sa 5 milyon. Bombo Lianizil, minado sa dugang pang mga balita. Bombo Zil, please go ahead. Yes, so Bombo, para sa dugang nga balita, nga madulong sa patrol, isa ka persona takop sa gintatigay nga bypass operation sa Sagay City Police Station. Ang suspetsado kilala kay Ryan de la Serna. Ryan de la Serna, 26 anyos, kaga residente sa Barangay Rizal, Sagay City, Negros Occidental, kung sa diin Bambuan, amo man mismo ang lugar naging patigayunan sa bypass operation. Kung sa din na-recoveran ang suspetsado sa 8 ka plastic sachet of suspected shabu nga nagabalor Bambuan sa 4,080 pesos kaga mga mark money man kasubong no sa recoveries nga mga shabu sa mark money ini Bambuan nga gingamit sa bypass operation. Sa Bambuan subong ang suspetsado yara na nakulong sa Sagay City Police Station kaga kasubong man sa mga recovered items para sa proper disposition. Kasubong ni Bambuan nga nadakpan ang isa ka persona tungod sa kaso Bambuan sa gindagdag siya nga warrant of arrest sa kaso nga rape. Isa ini siya Bambuan ka most wanted person sa Cadiz City Police Station. Ang suspetsado Bambuan ni kilala kay John J. Francisco, 21 anyos, residente sa Barangay Tinampaan, Cadiz City, Negros Occidental. Ginaresto ini siya Bambuan sa Barangay Zone 4, Cadiz City, Negros Occidental. O sa diin ining elements ang Cadiz City Police Station, ginaresto ang subject o ng persona tungod sa warrant of arrest sa kaso nga rape kagawala ini Bambuan sang recommended bail para sa iyang kahilwayan. So Bambuan ang suspetsado yara naman sa custodial facilities ang Cadiz City Police Station Bambuan. So subong nila siya ka Bambuan no kung aton dira makita medyo gatodo-todo na ang ulan sa syudad sang Bacolod Bambuan aga halong-halong nalagit sa aton nga mga kauturan nga naga-drive pwede kung makita ninyo dira sa aton nga live video Bambuan. So medyo nagatudo nagid ang ulan o kon ang tempo diri hindi maayo gid sa Bambuan. Oo, so ano ni gani maulano naton tempo sa mga motorista ha. Kinahanglan halong man sa subong nga tempo nga amo ni gani madanlog aton dalanon Bombozil. Bambuan so aton siya pero nandi sa circumferential road kinakabaton kita sa impormasyon nga mayara sa nga motorsiklo nga nabunggoan sa nga tracking. So Bambuan si kero naton kung kamusta ini ang sitwasyon diri sa nga biktima o kon sa nga motorsiklo sini nga nabunggoan sa tracking nga nakuha naton nga information Bambuan. Amo gani man. So halong gid sa aton iyang mga motorista naton iyang mga kauturan nga nagabiyahe subong mo lanon aton tiyempo butang balon na Bombozil danlog aton dalanon. Ang magig Bambuan so dapat halong-halong gid kita ilabi na gid kung ang inyo nga mga sasakyan ni Bambuan wala aircon bala kay naga-moist gid ni ang windshield. So kinahanglan na gid Bambuan nga maghalong gid hinay lang asa nga makalabot sa ilang kaladtuan Bambuan. Amo gid no makalabot ka man gyapon sa kaladtuan mo. Subot ang balon kung kinahanglan nga way ka nagadali hindi ka dapat magdali kinahanglan early ka pa para nga pwede ka lang ka-relax kaya ang dala niya hindi man niya pakarirahan bla. Ay man kamuga pakarira mo.
Magibamban kay ti ang kalatuan mo ara lang na pero kung madisgrasya ka ti dako gina nga bukol bomboan no para sa imo kag mismo man sa imo nga pamilya bomboan. Correct. Tiway panigyapon kasungka ni kagabi ni blang online seller ni nga si Dalida ni Puerte Mano 5 milyon ka pesos bombozil ang iya nga nataban more or less ha. So sa iban paguro basi may mag-surface pa madugangan pa ni ang natuntuhan niya sini. Amugid bomboan so kadamo-damo gid pila na ni Guro Camillion gina-contact man ni nato ng iban pagid niya kay hindi lamang diri sa Negros Occidental bomboan may ara nagakumod pa mga taga Guimaras, may mga taga Luzon, may taga Bicol, mano bomboan nga tigreklamo diri sa aton parte diri sa summer ni bomboan nga si Dalida kabata pa man ni gani siya bomboan. Oo, lamaron pa. Ang iyang profile ni sa kataho man ni sa iya kag lamharon pa. Diway gini maglaom ang tanan nga mas scammer ni siya. Kay nga tubtob nga hindi siya mag-surface kay madipensa na iya kaugalingon. Kay anong punto mo nga why ka na nagpakita matapos ma-receive mo ang may ara 90,000 nga nag-Gcash sa iya. May ara nga pila, may 23,000, may 10,000. Di makon mo nag-support mga 5 million more or less. Ina sa mga nag-annual pa lang ha, sa mga nag-surface sa basi damo pag hindi siya natuntuhan. Amo kita bomboan kag makita naton sa mga screenshots nga napasa naton. Kabalo man ni gali ang iloy sini bomboan nga ginatolerar ini ang bata. Kaga mismo do the night man sila kung aton nga maobserbahan kaga mabasahan ini ang mga chat diri bomboan sang yang mga customer kaga sang seller man mismo no si Zaira May Dalida bomboan kagang iya nga iloy kung sa den ga intra man ni gani sa iya nga pa gano bomboan nga mga transaction no kabalo ni ang iloy so tani siya nag-advise sa iya nga bata hindi kay itolerar niya pa ini si Dalida Zaira May bomboan. So bukas man sila pwede gid sila ka ka-surface, pwede na sila makapagangot sa aton sa bombor, kadto sa makatapon naton sa kapulisan, para man maibaluan, taman nang ila, sini nga rason, no? Kaya hindi iya pwede, mo susubong nga tiyempo, bombozil. Hamo ginaya, mga buhi lang taya sang patas, hindi taya manglamang, na gani pagtawag, mamintaha, bala? Sa aton nga isig ka pareho? Amo gid mo kay pandemic na tagaan na subong, tapos pa pa na ang kwartang aw-ahaw gasalig, hindi naman mabasol sa bomboan kaya makagusto lang maninila makaginansya man makanegosyo galing kay may ara gito bomboan yung mga tao nga pamintaha yang aw-ahaw na lagi kwarta sang iban pa nila so wala gid pagpangabudlay nga ginatawag bomboan so makaluluay lagi ni sang nabiktima. Subong ho gauno gid dyan no kusog ang ulan nagkusog yes sa bomboan ga matamat naman sa kusog pa padulong naton nga sa circumferential road nga dira pa lang sa Tikagina sa may barangay Abata gid bomboan medyo kusog subong nagaamat-amat manulaw. Okay sige anyway sige Bombozil salamat gid sa imo. Yes sa bomboan amuyat sa mga balita gikan sa patrol ini si Bombolyanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Lianizil Minardo sa dugang pang mga balita gid na sa aton na subong iyang aga sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Maulanon subong tiyempo ta ha. So pagwa naton sa aton mga panimalay we have to be very careful gid dala kita sa panaming sa aton iyang lawas no. May kita dra may mga payong kita jacket kita very very important. And again kung sino pa rin na biktima ni ni tawag ni Zaila Marie Dalida ni nga taga Barangay Bata. Pwede ka mo ka-surface kay humanin sa post naton balay ni ang ang balita ni sa Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod so sa kadamo-damo sang comments no damo gambal nan amo gid na may ari pa di gambalo amo mana sa RGS shout out da mga blank wala sila may mahimo sa ila kabuhi ang pang-scam amo ang ila no. Pinang wrestling kung gini pila kadlaw mo tutuod ng mga scammer bala. So amo na sa mga kauturan naton, careful lang gid kita. Kasi pareho ni online selling, ti syempre iban nagabakal ni siya tapos
Baligya Manila, amo na bala, gapanginiyawat na bala sa pangabuhi, na bala para mabuhi man ta. Tapos sinabalang intuon ka. Tini gani may product di siya, buto mo ginabakal sa iya, ti kalabanan ni waay nagailnabot. So, ang aton doubt sini, sobra pa ni 5 milyon mo. Kasakit, no? So, damo-damo gidriya nagka-comment nga ang ginhimo niya. So, basi may mga ara pagid ka mo dira sa mga duga nga impormasyon, no? Pwede ka mo kapag-angot diriya sa aton sa Bombo Radio. Grabe nga mga transaksyon ang ginpanghimo. Madamo pagid nagapakig-angot sa aton. Kung sa din ng iba nakuhaan ka 100,000, may ara pagid sa Bombo Anthony kasakit 500,000. Pertino. Ang pagpangabuhi tabla sa kalibutan, hindi tayo pwede nga do inablang mambal ta mamintaha lang bala kita sa aton isig ka pareho. Inablang mabuhi ka tungod nga namintaha ka, tungod nga nakaginansya ka. Ginansya sa legal. Like kung naganegosyo ka, normal naman ang ginansya ka. Pero naginansya ka, imo iya nga, tungod gintunto mo na siya iyabaw tila ina na iya nga plastada, la ina na iya nga bagay. So, amo na mo kay kung kita ya, nagapangabuhi sang patas sa kalibutan. Why kita may ginatapakan, bala? Why kaya may ginalapakan, nga isig mo ka pareho, bala? Maski sa ano man ang bagay. So, di ba, do katalunsay lang man sang pangabuhi ta, pero kung may ara ka gani ginaaragrabyado, may ara ka ginatunto, lain na iya. Yari na ang out mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning! Welcome and good morning! Kamusta na mga balita dara, Bacolod? Sa liwat, welcome gid kag mayong aga sa imo Bombo Richard, Bombo Radio, Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, inibarang taga dira sa inyo Bombo Richard, taga Estancia Iloilo, atong 48 years old lang nga nag-travel gid siya diri sa Bacolod nga wala siya sang negative RT-PCR test sang swab. Gali kaya kay pag-swab sa iya ya, nag-travel siya, may resibo lang siyang nakapaswab, sus nano man karon kay ginpangita dira sa inyo sa provincial government. Kay after niya gali iya pagpaswab, nag-positive. Ti syempre pangitaon kay gid na iya Bombo Richard, tiari na siya sa Bacolod, sus nano. Ti imbes kung tani nga do nagdalikyat siya kay gusto na lunan ba niya do chansaya na nga nakalusot siya iya kundi nahasol siya subong mo. Yari siya diri sa isolation facility. No, I'm sure kabalo naman nagrong pamilya niya dira sa Estancia Iloilo kag mahimo makapangapatubang pa sa panumbungon bangod sa iya nga ginhimo nga na lutsan tamo man gina-investigaran pasubong iti na-refer naman sa City Legal Office. How come? Let's say for example, sa bahin man sang Coast Guard, no, kung paano man yang nakalusot, no, Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, ining 48 anyos nga nag-process sang iyang papeles or passport niya sa DFA. Ang subo pagid after DFA, naglaptop pa siya sang ramag siya sa Barangay Filisa, nag-commute siya, so meaning damo siya sang mga nakasalamuha man nga mga tao. Diyari subong sa isolation facility kay man to nagulugtas mga daan kami diri kay sang last time to gayum-yuhom kami kaya ngamon kaso sa COVID kamo dra yabi daganubo na naga 2 digit or naga isa na lang gani no 1 digit pero single digit pero sa natabo do nagsuli kami sa inyo kamuya dibla naga GCQ na kami nagpangot kami sa GCQ HR tapos to may mga amupas na yung mga pasaway do gainit ang ulo namon so kay man subong ang pinaka-latest nga daan niya 3 digit gyapon kami. Imagine na bala Bombo Richard kahapon ang kaso sa Bacolod City 529 niya mo no Negros Occidental 193 ti amo na bala amo na mabudlay amo gid na ang kabudlay gid sa tanan no kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ay nano maning scammer may mga nabiktima man gani dira sa inyo ho. Si Zaila Marie Dalida taga Barangay Bata, syudad sa Bacolod, online seller ni siya, no, gabaligya siya mga sapatos, mga bayo, mga bags online, sus kadamo gali siya natuntuhan. Kay may nagpalabot rin nga reklamo sa amon sa Bombo Radio Bacolod si Lane Joy Mondihar, residente ni siya sang dira sa inyong probinsya kang Antique, no. Reklamo siya kay nabiktima siya, hindi niya na malocate, may nabayad na siya more or less ang September 9. Okay pa man ang una nila nga transaksyon, pero ang pinaka-latest that was September 90,000 pesos
no, haon na lahat na hatag niya, why na sa may napaabot to nga mga produkto. And worst, sang damo pagid, may ara iba nakatransaksyon, tag 500,000, tag 100,000. So, samtang ti ara na ni sa aton sa Facebook post ang Bombo Radyo Bacolod. So, nga damo pagid ya Bombo Richard nga bala, tuod na, kami natuntuhan man. Yamakon mo natin, ginapanawagan ni siya subong, sa sangguniang kabataan man, sang barangay bata, sila gid nga mag-iloy, nga mag-surface, at tubangon nila ini kay kadamo sila sa mga natuntuhan or kadamo sila sang mga nagkalabiktima. So far mga balita namon may paginpatigayon mga congressional inquiry ini ba sa mataas bala nga rate na sang electricity para sa amon diri sa Senecco te ginaimbestigaran ni siya ang syempre kataas kada subong sang kuryente no and gahambal man diri ang taga Central Negros Electric Cooperative nga ti ini because nga way tayo mahimo because di ba naguba dira ang linya dira sang NGCP so nagakuha sa WISM so ipass on gid na sa mga member consumers. Amo ning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Richard. Salamat yun, Bombo Radyo Bacolod, Bombo Ana. Check mo natin karon Bombo Radyo Rojas. Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Richard. Malaga, Bombo Radyo Western Visayas. Ang amon diri pila naman tayo lupangdan ng mga balita sa syudad sa Rojas, yung bugos ng probinsya sa Capiz. Una kita sa latest na COVID-19 update diri sa amon nga probinsya kahapon. Sige pagwa nga datos ng Capiz Provincial Health Office. Ang amon diri nga probinsya nadugangan sang panibago nga nagpositibo sa COVID-19 sa 36. Ang mga nag-recover 39 kag may dugang kami nga duha ka mga napatay bangod sa COVID-19. Sa kabugusan, ang amon diri nga total confirmed cases is 8,985. Ang amon diri nga mga nag-recover 8,088. Mga napatay 423. Kag ang amon sa diri nga active cases ang nagalabot na sa 474. Sa dugay namon diri nga balita sa nagigad to nga inadlaw atong encounter bala Bombo Radyo Western Visayas sa tunga sang makatapos ang New People's Army kon NPA kag may consider may napatay gito nga CASGO member sa dira sa may bahay sa barangay Masaroy sa Banwa sang Kalinog Iloilo napatay gid dira ang CASGO member nga CCAA Dwight Mecenas kag ginako ganito sang grupo no sang New People's Army kon NPA sa Mount Baloy Command. Sunod diri sila nga tagpamaba nga si Ka Ismael Garcia nga amuto ang ilang paagi no para sa bata sa madugay na no nga ilang pagpanawagan sa nagakaigo nga hustisya para sa mga pumuluyo kay man na sunod diri ang makatapos ang 12 Infantry Battalion nga mo ni sa ganya upod sa makatapos ang CASGO nga amo ni sila ang dapat balasulon sunod diri kay Ka Ismael sa ilang man nga ginapatigayon nga kalakasan kay man no ning mga katapos ang 12 Infantry Battalion amo ni sila ang nag-opisyal sunod diri kay Ka Ismael nga ginaulipon ang mga yara sa idalom kag mga sibilyanti na dadalahig. Sunod sa ila ginano nila ang sibilyan pilit no nga mag-ako nga mga miyembro guys ng rebelda grupo para lang no may mapakita sa publiko nga may nag-surrender nga makatapos sa rebelde nga grupo. Sa lugar namon diri nga mga balita update Bombo Radyo Western Visayas kay man nagsiling diri ining amay sa tung siyang katuig bala nga babayi nga ti ginaligar sadto ni alias nga himuslan siya gani sa mga solterito. Sunod diri sa tatay kag nag-ako naman sa iya nga bata ining siyang katuig nga wala sa may natabo nga pagpanghimulos kag posible nahambal niya lang to kay man hubog-hubog siya katama. Kag nagapamatuod man ang medical examination nga ti old healed laceration na tama ni kasakit para sa ginikanan nga siyang katuig nga babayi ti may ara niya sang old healed laceration sa iya nga private parts sang iya nga lawas. Kag
update man no sa sininga scam kay man may kapangalan atong ginhatag yang Josephine Ramos ni sining ginatudlong apply nga si Ana May Barowa may kapangalan siya diri sa siyudad sa Roa siya mo siyang ginkinatuan sa mga investors para sukto ng ilang minilyon nga kwarta. Diri kapanawagan diri kag nagpa-interview to ang bata ni sining certain Josephine Ramos nga hindi hindi wala sang kalagtanan ining ilang himata ilang nanay sa ining mga investment scam kag kapangalan lang gid so dapat untatan na nilang pagpadulong dito silang mga balay kay man na ini senior citizen na kag way gani kagwa sa ilang nga panimalay ti ang balasulon sinisa na may Barowa kay man ang iya ginhatag nga pangalan may kapangalan siya gali. Kagabi, Bamboradio Western Visayas, may maka-alarma, lagi din nagkakinabot rin sa mga syudad, kay man, sa nagligad, hold up incident or kung mga robbery, dira ang nagluntad rin sa amon nga syudad. Kagabi, may 14 anyos nga babae naman, ang nagahilibion, hindi makahambal, no? Nagpadulong sa Roa City Police Station, bangod gani nga ti ginaaligar, gintutukan ni siya sang kutsilyo sang driver sang kulurong na tricycle nga iya ginsakyan diri sa syudad sang Rojas. Kay man gabi na kagsunaw sa inisyal impormasyon magapauli man sa kontani no or makagabulig sa iya nga abyan nga maga-online selling ini inisyal nga impormasyon kay man hindi pa to siya masyado makahala gid sang ini ang ginanos sang mga kapulisan ginapamangkot. Di makalarma ini kay man ang nagligad gani mga nadlaw uso ang pagkinawatay diri no hindi lang asawang ginkawat diri pati man gani ang mga gamit no kag ang iban lang kalabanan mga minor de edad ang ilaya nga target. So far mga nagkuha mga balita sa among syudad sa Burgos nga probinsya sa Capiz balik sa imo Bongo Richard. Salamat kay Bombo Radio Rojas. Check mo natin karon Bombo Radio Kalibo. Kalibo, welcome and good morning. Welcome, Kada. Good morning, man. Bombo Radio Western Visayas, Bombo Richard. Ang mga nagapanguna manamon diri nga mga balita sa Banwasan Kalibo, kag kabugusan nga probinsya sa Aklan, may kantana na nay sa Konblagin Patigayon nga operasyon sa namon diri nga may ang Numancia PNP no kag sa namon nga Aklan Police Provincial Office magapatubang sa kaso nga paglabag sa Section 28 sa Republic Act 10591 or Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Law ang ini nga 43 anyos nga si Certain Joel Bernales kag residente sa barangay Kamansi Sur Banwasan Numancia ini matapos sa aresto kagapon sa ngagang ini nga nanging subject kag ini base sa paguwa no nga search warrant ni Honorable Judge Juan Benito P. Barrios sa nangigan October 7, 2021. May nabuhol siya nga posisyon ka-control ka sa sila nga balay ang ini nga caliber 45 nga may apat tanan ka mga bala kag isa ka caliber 38 revolver nga may limaman ka mga bala kag 14 ka mga live ammunition sa 9mm kag isa ka magazine sa 9mm kag isa pagid ka magazine man sa caliber 45. Ang ini nga operasyon ang successful kag kay man day sa muntong otoridad nga nag-operate wala ini sang nakakigong nga dokumento ini tanan ka mga baril kag sa mga pipila ka mga pag-osisa sa atong otoridad ini nga baril madugay na minahuputan sa ini nga nangin subject. Sa subong ara na subong samon nga mainuman sa PNP ang ina nga 43 nga suspect. Kag samon dugang pagid nga mga balita may ginpatigayon man no nga ang bali oplan sita kag information operation para sa mga bicycle riders diri sa Banwasan Kalibo ang inang operasyon ginpatigayon sa ngamon nga taga Kalibo PNP sa inalom sa nga pagpamuno ni Police Major Jason Besenia, officer in charge kag moto kagapon nagpangsita sila no sa mga bicycle riders diri nga nagaagi sa Kalibo kay base sa ila may harat itang ginapatubang subong sa new traffic code diri sa Kalibo under na no sa chapter 5 article 1 section
19 o 119 ka dash 123 ang natawag bala nila nga operations of bicycle. Nga dapat dira nakabalag no nga dapat ang tanan nga mga bicycle may ara nga license kag sticker either residente ka man o kung bukon basta nakatapat ka diri sa kalibo dapat mag-provide ka dira mo sina no nga ang license kag ina nga sticker. Di nagkangko ni kapon sang siyempre pag-question man sa mga grupo sa mga bicycle riders diri sa kalibo. Kag sa dugang namon diri nga mga balita, may kantana naman sa nga may status ang Boracay ti tanan nga maging manguraton basta nagahalin dito sa may area, ang area nila GCQ kag under sa GCQ may problema no. Bisan na halin man sa may National Capital Region, basta alert na level 3, okay na no. All ages pwede nga makabakasyon diri sa mo sa may isla sa Boracay. Pero kung halimbawa ikaw is 65 years old and above, tapos may ara ka na comorbidity or other health risk, kag pati ko sa mga pregnant women bala, dapat ang importante fully vaccinated, wala problema na yun. Pwede sila makatabok sa isla sa Boracay. Ang ilalang sa gyapon nga i-comply ang muna no magpakita lang sa negative RT-PCR test result kag booking confirmation, travel details kag amo ni nga espas para makatabok makabakasyon sa amon nga may isla sa Boracay. Amo lang may mga puna namon nga mga balita sa Banwasang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat kay Bombo Radio Kalibo. Mga balita dari sa mo no. Ang kampo ni Mayor Diretrenya sa plano nga pasakaan sa kaso nga libel si Mr. John Capulot kagupod sa iya sining upod sa Black Time sa isa ka radio station kay ginagamit lang kuno para gubor iya politika diri sa syudad. Alkalde nagapati nga may ara nga tawo sa likod sa ni. Siya no klase pa politika ni magamoni nga gubanay man nang hindi manigar nga si Mr. Capulot nag-file sa niya certificate of candidacy Bongo kay Mayor Diretrenya sa at the same time naga-Black Time sa isa ka stasyon kay siling daw siya lang pirmi ang ginatira. Ili nga may tawo sa likod siya ni. Ano ka klase pa politika ni nga gubanay man lang sa dugang pagid nga mga balita. Ang transport group handa nga i-withdraw ang ilang sinapetisyon pasakaan sang plete dali sa Iloilo City kay ti sa subong sa pagpangalog sang restriksyon mapatuma na ang 100% nga seating capacity sa mga salakyan. Pwede na kuno nga kakason ang ila barriers kundi madamo na ila pasayro sa piyak sa nga balen ang simbahan tinagalahuman nga tayuyo na ang pagpangalog sa sa restriksyon para nga matamat naman nga magabalik face-to-face ang ilang sininga misa alin sa 30% subong mo na 50%. Dugang pagid nga mga balita hindi man mingin kampante ang probinsya sa Iloilo apisar naging panubo ang ini nga restriction or classification kay base magsaka or mag-surge na naman. Kagang barangay Treasurer to patay sang gintiro to sa probinsya kang Antique ining 41 anyo sa nga si Jose Servano mabukid pa ning ilang lugar sa barangay Del Pilar Antique tibot saya pinasdakan sang riding in tandem sa barangay 8 sa San Jose Antique patay. Sunod sa mga repost do hindi man sa taring ang target o kapitan kuno pero padayon na ginapadalman kay mabuot nga tao kung wala record ini galibog ulo pulis to paano nila solusyonan kay buot mo basta ka ni buot lingin ulo mo kanano ang imo sa nga tanawon nga anggulo. Amo ning mga balita diri sa amon sa Iloilo kag sa probinsya kag syudad. Bumbuhan di bla nag-order ning Energy Regulatory Commission to stop sang correction sa sining submarine kay di man ni rason di bla order sang ERC sa Western Visayas nga stop ang correction kag correction of congestion kag other applicable charges that are attributable to the damage of the Cebu Negros submarine cable which was not caused by the consumers should not be charged to them. Sige padara sa inyo Bacolod. Correct na siya Bombo Richard. Kaya mo managani ang sabat sang board of director sang ni general manager sang Seneco nga pag-order sang ERC nag-stop naman why naman sang mga pass on nga mga charges
Tigaling may mga inquiry nga ginpatigayon, no? Ti amo pa ni ang kay especially ang pagsataas ni sang presyo sang kuryente, pero subong na stop na natuod Bombo Richard kati nag-order ang ERC mo kati makaluluoy makita ya aton nga mga member consumer why makita sala sila sala dira ipas on sa ato ng mga charges di ba la Bombo Richard? Hindi pala ginapabalik gani ini no, ang ginapa-refund ini ang nag-start na sang pag-collect last June billing period June to August 2021 ay no ilayaman di sila kaintindi sang mando sang ERC sugot ka na nga lain ang nakagubasang sa marine cable tapos i-charge sa tabo o rohas. Sa malipot lang gid nga istorya Bombo Richard hindi sambal ganino nga lain sa to ang langin pangin pulos ikaw sa timo no kita katon ang mag-apaga di ba hindi man na siya sa maayo nga ilimuon Bombo Richard. Ang dako sa nga challenge subong kung saan nila ibalik ang refund. Amo lang ang punto mo kay wala sala ining consumers sa submarine cable nga nagubanan na charge sa consumers. Dapat ang pamangkot saan ibalik ang refund kay kinahanglan ini sang tawo kalibo. Amo na ang masakit-sakit Bombo Richard kay kung mga musina mga refund bla no kung pamatihan mo daw ang matabo sila basi kung madugayan pa nga maibalik sila kay subong malaman naton damo nga kinahanglan kwarta dapat as soon as possible may balik na sa mga konsumidor kay katutulay hindi man nila sala Bombo Richard. Kakaaro gani sa mando diri sa ERC sa pagpanukot nila sa nagligad last June to August sa sining pagbubasang sa marine cable nga i-charge niya sa consumer. Mayo kon consumer to naglalastos sa marine cable tos kalalawran tay. Mayo kon consumer to nagtagtag yun ang panglabot to i-charge sa sila. Pero ito ang puntos na wala to nakalabot-labot to ipatong sa balayran sang tawo sang consumer do hindi man manami magamos ini. Anyway, ang dako ni nga challenge karon ang karton nila dara, koton nila, kag susugo nila da, kung saan ni ibalik ang ininga refund. Hindi na mapabalikan da sa aton sa sister station. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Suway naman kita iya makabi naman din nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig.
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy, subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang Katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna kalasi sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, mayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod at sa Biyernes, Oktubre 15, 2021 kagkaroon na sa tunang mga Pangulong dinalano na kita sa balita lokal. Online sellers sa Bacolod giniklamo nga nagtaban sa masobra 5 million pesos nagikan sa mga resellers na nagkadainline nga bahin sang pungsod. Transport Group sa Negros Occidental mag-file sang petisyon para sa saka sa pamasahe bangod sa padayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Board of Directors ng Zeneco nagapati nga maayo ang resulta sang congressional inquiry sang Lunes. 48 anyos nga biyahero nagikan sa istansya Iloilo nga nagtabok sa Bacolod nga wala sang RT-PCR test yaran sa quarantine facility. Masobra 300,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskal sa bypass operation sa Barangay Banago. Samtang may risko kag Doc Willie makakuha sa suporta sang Vote Reach nga Batangas. Jopet season sang ipaglaban mo magabulos kay Noli de Castro bilang kandidato. Samtang sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, Baguio Maring nagbilin sang 980 million pesos nga balor sang halit sa sektor sang agrikultura. Amendment sa 2022 national budget gina-finalize na sang Kamara. Desisyon sang COMELEC angot sa legitimate nga faction sang PDP laban balantayan. China, magadonar sang dugang 1 million doses ng Sinovac vaccine sa Pilipinas. Sa balita international, Russia nagapaabot nga makadil sang Taliban o kung makadil ang Taliban sa Islamic State group sa Afghanistan. 4 ka mga tao sa Bangladesh patay matapos gintiro sa mga pulis bangod sa vandalism sa Hindu temples. Balita sa negosyo, Dole may nabilin pa nga 2 bilyones pesos nga pondo para sa ayuda sa mga informal workers. Balita sa inampanga, Pilipinas mag-host ang tanan nga Group A matches ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Balita sa entertainment, bata na ni Gretchen Barreto kag Tony Boy Kuwangko nga si Dominic engaged na. Sa balita espesyal, pinakamataas nga babae nga nagakabuhi sa kalibutan, may height nga 7 feet and 0.7 inches. Tagadiin ini, bantayan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa takna kalisi. Zaga nga po nga pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa lilizuan sang inyo mga radio kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye sa nagapanguna nga balita lokal. Masobra sa 500 million pesos nga kwarta ang gindalagan sa isa ka ginaligar scammer sa Bacolod nga nagabaliga sa mga bayo, sapatos kag bags online nagikan sa mga resellers sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod. Nagpadangat sang reklamo sa Bombo Radio Bacolod si Aline Joy
Mondihar, residente sang Antique, kapila pagid ka mga nabiktima ni Zaila Marie Darida, residente sa Barangay Bata, Bacolod City. So kay Mondihar, bulan sang Hulyo sa nakitaan sini online nga nagasupply sa mga produkto si Darida, gani nag-inquire ni kag siya ang gin-add sa ilang group chat. Sadto maayo pang ilang transaksyon apang bulan sang Setyembre sa nagpadala ini sang malapit 90,000 pesos bilang bayad sa orders kuntani apang wala sang may nag-abot nga produkto. Hindi naman nila makontak ang sospetsado. Ginpadulungan sang isa man ka reseller nga taga Negros Occidental ang balay ni Darida sa Barangay Bata apang suno sa iya Iloy. Wala ini nakahibalo kundi nagkadto ang iya bata kag depress ini sang naghalin sa ila puloy-an. Ina naman ginpablatter sa police station ang sospetsado. Magluwas kay Mondihar, madawo pagid ang nagapakigangot sa Bombo Radyo Bacolod nga mga biktima ni Darida kung sa rin ang iba nagadangat sa 100,000 tub 500,000 pesos ang nakuha sa ila. Nagapanawagan naman ang mga biktima nga ibalik ang ilang mga kwarta bangod ila ini nga kinahanglan. Sa iban na may 700K, 500K, 300K, 200K ma'am. Milyon ang nakuha sa amon ma'am. Sapatos, ang shin, na bayo wala man ng sandal, crook. Kapit update naman siya ma'am sa huli sa September. Kaso, na nag-post sabi sa iya, amo na po ma'am nagawa ng mga mga balibalita. Scammer siya. Tapos wala na siya update kasi na siya sa may GC pero wala update sa amon. Si Alin Joy Mondihar, isa sa mga biktima ni Zaila Marie Darida. Mag-file sang petisyon ang Sentrong Samahan ng Chopper at Operators ng Negros o Estona sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Kag mag-aayo sang fare adjustment para sa unang 4 ka kilometros kadungan sang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Sa interview sang Bombo Radio kay Estone Secretary General Jesse Ortega, nagpatawag ini sang meeting kag inisyal nga inaaprubahan sang council nga mag-file sila sang petition sa LTFRB agud magpangayo sang fare adjustment nga 2 pesos sa unang 4 ka kilometros. Suno sa iya, humalin nga 9 pesos nga plete. Nagpangayo sila sang duga nga 2 pesos agud nga mangin 11 pesos. Aminado naman si Ortega nga mabudlay dulaon ng oil deregulation law. Bangod layi ng ini kag kinahanglan at sang amendment. Apang sunod riya, mayara sang gahom ang gobyerno nga suspendihon ng tax nga ginapatong sa petrolyo nga mo ang nagapasaka sang bili. Sini nagpapatawag ko meeting. Pag nag-initial din nga nang-approve ang council sa Stone na ginana nga 5 petition dito sa LTFRB nga mangayot o yung fare adjustment. 4 kilometers lang 9 pesos ang first port. Din na nayo kami additional nga 2 ka pesos na ito pa sa 11 pesos. Nabatian si Estone Secretary General Jesse Ortega. Nagapati ang isa sa mga board of directors sa Central Negros Electric Cooperative Incorporated o Seneco nga nangin maayong resulta sa congressional inquiry sang Lunes bangod dagwa ang kamatuoran. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Father Ernie Larida, nangin maayong resulta sa congressional inquiry bangod naibaroan ang kamatuoran nga hindi Seneco ang rason sa pagsaka sang kuryente kundi ang pagkautod sang submarine cable sa amlan. So kay Larida, pagudiri ang National Grid Corporation of the Philippines o NGC abang nagakuha sang power sa spot market nga mahal ang sukot kag ginatun-an sang ang gintunaan sang pagsaka sang electricity rate. Sulod diri ini ang dapat maathag sang pumuluyo bangod sa laang gidapatihan sa mga konsumidor kag maaygid nga naklaro sa congressional inquiry. Aminado man ini nga medyo madugay-dugay pa antes makayo ang naguba nga cable sa amlan kag posible nga magalabot pa ini sa Enero ug Pebrero sa masunod nga tuig. Tuhoy naman sa refund sa mga konsumidor nga gabuhin sa masunod nga bill month. Suno kay Larida, mayeras ang proseso, formula kag computation gani hindi ini mahapos. Nagini man ini sa mga konsumidor nga magulat-hulat lang bangod na maganubo gid man ang rate sini santo sa promisa sa gobyerno antes ang bulan sang Disyembre. Mayo gito ang congressional inquiry tungod kay kabalaan ang kamaturan, no? Kay kabalo na kita sa kamaturan nga hindi iya ang Seneco amo ang kabangdanan sang pagtaas sang kuryente, sang bilis sang kuryente. Amo ni no ang natabo dito sa amlan nga sa din utod ang submarine cable dito na tandog sa bakbo sa DPWH. Si Father Ernie Larida, isa sa mga miyembro sang Board of Directors sa sang Seneco. Ginatahag sang isa sa mga Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperative Incorporated o Seneco nga madamos ang factors kung nga hinali lang nag-brownout kung kaisa. Sa interview sa Bombo Radio kay Father Ernie Larida, ginpayag sining isa sa mga rason kung nga nagaluntad ang pag-brownout. Amo makalabidad ka ang isang bagyo. Suno kay Larida,
Kung makusog ang hangin, naghabyog ang mga sanga sa kuryente. Sunod diriya, tuman ka sensitive ang kuryente kag kun ini ang matandog gamay, naga-trip off ini kag nagabalik. Ining ginahimo for safety purposes agod kun may mag-trip off nga tawo, hindi siya makuryente gilayon. Ginatagman sini nga kun may mga unscheduled brownout, ini bangod madamo sa mga wire tappings. Suno sa iya, may mga tawo nga illegal nga nagasabit sang kuryente kag hindi malocate sang Sineco nga nagatugas sang brownout sa komunidad. Kung magkadto naman ang mga personal sa Sineco kag kuwaon ang tao ko ng wire tappings, silang ginapahog sa mga pumuloy gani nagahingo ini sang seguridad kag assistance nagikan sa local government unit. Samong factors. Number 1, kung maglain ng timpo, mahangin, ulan, ang dahon, ang sanga, kung hindi mautot, nagatabyog ina sa kuryente. Ang kuryente, ang balsang engineer is very sensitive. Kung sila nga pagtandog dutay sang sanga, o kung dahon, o kung sapat, matrip off na sa dutay, matrip off na siya, and then mabalik. Nabatean si Father Ernie Larida, ang miyembro ng Board of Directors ng Sineco. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa takna nga sa isaga sa dugang pa nga balita lokal. Yara na sa isolation facility ang 48 anyos nga lalaki nga nagtabok sa syudad sang Bacolod nagikan sa istansya Iloilo. Apisar nga wala pa nakagwa ang resulta sang iya swab test. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay EOZ Director M. Ang nagikan sa istansya Iloilo, nakatabok sa Bacolod ang 48 anyos nga lalaki. Apisar nga wala pa nakagwa ang resulta sang iya swab test kag iya ginpakita amo ang resibo lamang sang RT-PCR test. Suno kay ang pagwa sa resulta sang swab test nga positibo ini sa virus, yara nang nasambit nga lalaki sa Bacolod. Suno sa iya, nag-commute ini, nagpadulong sa iya mga himata sa Barangay Felisa, kaya nagpadulong man sa talatapan sang Department of Foreign Affairs sa gud magproseso sang pasaporte. Wala nakahibalo ang City Director kung paano nakalusot ang 48 anyos nga Coast Guard kag o kon ang 48 anyos sa Coast Guard kag sa Pierre gani ila ini pag-imbestigaran. Ila man ginpahibalo kag gin-refer ini sa City Legal Office para sa nagakaigong atikang sa karon yara nang nasamit ka persona sa isolation facility. Ara siya subong sa aton isolation facility. Yung percent niya is resibo lang sang RT-PCR niya, nagpa-test siya. So may resibo siya. Provide na nakagwa ang iyang result, nagbiyahe na siya. Then may appointment siya sa DFA para sa iyang passport. Nag-ayo siya siguro sa Coast Guard dito pagsakay niya sa Dumangas. Amo na nga nakalusot siya. Si EOZ Director M. Ang Naghingyo ang chairman sang Local Interagency Task Force sa Bacolod sang kooperasyon. Sang tanan agod hindi makalusot ang mga biyahero nga may kulang nga requirements santo sa bago nga travel guidelines. Sa Miyerkules, isa ka resonated sang istansya Iloilo ang nakatabok sa Bacolod. Bisan wala ini sang napresentar nga RT-PCR test result kag nakabisita na ini sa DFA kag mga himata sa Barangay Felisa. Sa nagwa ang results sang swab test kung sila positibo ini sa virus. Sa interview sa Bombo Radio kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ang mga requirements nga dugang sa COVID vaccination card ang paagi sa syudad. Agud masiguro nga hindi peke ang vaccination card nga ginapresentar sa biyahero. Sa sini nga paagi suno kay Familiaran, maproteksyonan ang bilog nga populasyon. Nagalaw naman ang vice alkalde nga maintindihan nini sa mga biyahero kag magasunod sa patakaran. Ang unvaccinated traveler nagikan sa istansya suno kay Familiaran ang nakasulod sa Bacolod bangod sa palusot kon sa diin. Mahimo nga ginapapanaog ini sa barko sang matawhay na kagwala na sang iban nga pasahero. Bangod siniya, naghingyo ang vice alkalde sa kooperasyon sa mga pasahero shipping companies kag miyembro sang Philippine Coast Guard agud hindi malutsan. At si palusot why na di nakapanaog anay kung tawhay natin na makamat ng teknaw. Why naglataw? Pero si cooperation ng gitsang tanan. Cooperate ang ship owners, Coast Guard, even ang passenger cooperate with each other. Okay. Hindi man yung masarangan ni Pedro. Dapat si Juan mag-cooperar. Alam kita dapat ng cooperation. Wala na yung unpat kaya mag-amuning attitude. Nabatian si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Hindi pa magbalik ang biyahe sa mga fast craft nga nagalayag Bacolod Iloilo vice versa bisan sarang na nga makasulod sa Bacolod ang fully vaccinated travelers kaya hindi na magpresentar sa negative RT-PCR test result. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mr. Frank Carbon, operator ng Wisdom Express, kinahanglan nila nga maintindihan sa Mayo ang countdown sa Executive Order number 49 series of 2021 nga gin-issue ni Mayor
Mayor Evilio Bing Leonardia. Sunod rin, mas maayo kung may matag nga interpretasyon sa iyo agud hindi magsalasala ang mga tawo. Panugyan ni Carbon nga mas makabulig sa mga travelers sa Philippine Coast Guard kag sa shipping companies kung mapos intindihon ang pagsulundan. Hindi, kay kung mga muni ba, si nga mo nga mga sayro, kasi pito man gapong kabilaw, kay mismo ang tanan-tanan, di ka palo, kung qualify, hindi, di impedimento. You know, that's very hard to travel, nga pag-abot mo sa satisfaction, papulihon ka, may ting sa tao, alin sa dumandas, pag-abot sa Bacolod, pinabalik nila, kay tulang mo document. Si Mr. Frank Carbon, ang operator sang Wizam Express sa idalam sang EO ni Leonardia. Ang residente sang Bacolod nga fully vaccinated ang kinahanglan nga mayara sang online backtrack registration, online health declaration, ESPAS o travel coordination permit, valid personal ID kag COVID vaccination nagikan sa Bacolod. Ang residente naman sang Bacolod kag hindi taga Bacolod nga hindi vaccinated ang kinahanglan nga magpresentar sang online backtrack registration, online health declaration, ESPAS o travel coordination permit, valid personal ID kag RT-PCR test result sa 72 oras antes ang pagbiyahe. Samtang ang hindi residente sang Bacolod nga fully vaccinated ang kinahanglan nga mayara sang online backtrack registration, online health declaration, ESPAS o travel coordination permit, valid personal ID kag vaccination card nga gin-issue sang DOH, Department of Information and Communications Technology kung anuman nga qualified nga national o confirmed government agency. Ginkumpirmar sang Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station nga kapin na 100,000 pesos. Ang balor sang halit sa pagkasunog sang isa ka commercial building sa Tindalo Avenue, Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod kahapon sang udto. Sa interview sang Bombo Radio kay Fire Chief Inspector De Legaspi, ginpahayag sini nga nakabaton ang Bureau of Fire and Protection sang tawag alas 11:57 sang udto nga nagakasunog ang 3 ka panalgan o ang ika-3 nga panalgan nga building sang Frank General Merchandising nga ginaistaran man sang pamilya Chua. Suno kay Legaspi, ang una nga panalgan sang building ang commercial area samtang ang ika-2 kag ika-3 nga panalgan ang ginaistaran naman ang pamilya Lim ang tagiya sang building kag si Jerry Lim ang nagamanage niya. Nalakip sa mga nasunog ang 11 ka mga Shih Tzu nga ido kag mga kagamitan sang pamilya Chua. Suno sa Fire Marshal, electrical system ang gintunaan sang sunog kag madasi nga naglapta ang kalayo bangod madaan na ang building. Based sa aton initial investigation nga ang ini nga building ginapanagiyaan sang Lim family. So magululutod ni sila pero ini nga building is suno sa tagiya is represented by sa ilautod nga si Jerry Lim. So ang involved naton is a 3-story building nga ang second kag third floor is gina-utilize para sa ilang residence. Nabatihan si Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Rodel Legaspi. Kag sa katapusan na nga balita lokal, masobra sa 300,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa bypass operation ginparigan sa City Drug Enforcement Unit sa Purok Bayanihan, Barangay Banago kahapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay CDEU Head Police Lieutenant Edward Bolivar, 4 ka semana nila gin-monitor ang suspetsado nga si Willie Anigen, 36 anyos kag residente sa nasabit nga lugar. Suno kay Bolivar, 3 ka bulan pa lang humalin sa nakagwa sa prisuhan si Aligen sa kaso may kaangtanan ba ang illegal nga droga. Matapos nga ginmonitor sa kapulisan kaya nakumpirmar nga ini ang nagbalik sa illegal nga buluhaton. Ilainigin patigayonan sang operasyon na ko sa paginakop ang 51 ka gramos sa illegal nga droga nga nagabalor sa 346,800 pesos sa karon yara ni sa kustodiya sa City Drug Enforcement Unit kag natala na kapasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Suspect is formerly ng konvensya na kulong man for the same offense. Nakagawa siya, nag-avail siya ng pre-bargaining. Siguro about mga 3 months ago, nakakuha siya. And then, nagbalik naman siya sa iyang baligya. Ang kabay sa pagpahayag ni CDEU Head Police Lieutenant Edward Bolivar. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa taknang nasisaga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa. Diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
bulig. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang Para sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takna kasi saga. Palengke mga nagapamati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Cuello sa dugang pa nga mga balita. Natalana nga makikita si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso sa mga political kag local leaders sa Vote Rich Province sang Dumangas, pila sa mga nauna nga probinsya nga naghatag sang bugos nga suporta sa pagpadalagan sini bilang presidente. Si Mayor Isko kag ang Vice Presidential bet si Dr. Willie Ong ang magapadulong subong adlaw Oktubre 15 sa Batangas. Magaupod sa ila si Joseph Peter Season, mas kilala nga Jopet Season, ang anay Quezon City Chairman sang Liberal Party. Nagupod ang 56 anyos sa si Season sa Aksyon Demokratiko kag magapadalagan bilang senador kag ginbustan ang anay Vice President nga si Noli Di Castro nga nag-withdraw sang iya Certificate of Candidacy bangod sa personal reasons. Kaangay ni Dison, si Season ang nagtrabaho para sa ABS-CBN bilang Assistant Executive Producer sang TV legal drama series nga kapag nasa katwiran, ipaglaban mo. Si Season ang Quezon City Councilor sa sulod sang 6 katuig, Assistant General Manager sa National Housing Authority kon NHA, humalin sa 2001 to 2005, kag Presidente sa National Home Mortgage Finance Corporation, humalin sa 2006 to 2012. Ang Batangas, ang lugar sang 1.7 million registered voters sang 2019, ang nagumpisa sang pagpakita kag pagpadayon sang suporta para kay Mayor Isko, bilis kilos 10-point agenda for governance. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isaga. Karon sa ilo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita national. Nagbili ng Bagyo Maring sang kapin na binilyon nga balor sang kahalitan sa agrikultura sunod sa Department of Health. Sa pinakauli nga bulletin, ang DA nagpahayag nga ang kahalitan nga dula nga nagbalor sang 979.97
million pesos ang na-report sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region, Western Visayas kag Central Visayas. Naapektuhan sang bagyo ang 35,429 ka mga mangunguma kag mga bangingisda nga may volume of production loss nga 59,514 metric tons kag 52,132 hectares sang agricultural areas. Ang naapektuhan nga commodities ang ginalagipan sang rice, corn, high value crops, livestock sa kag fisheries sunod sa Department of Agriculture. Apang ini ang iga-validate pa. Ang Agriculture Department ang nagpain sa inisyal nga 822 million pesos nga balor sa pila ka mga interventions agud nga mabuligan ang mga mangunguma kag mga mangingisda nga ginigo sang maring. Sa nasambit nga kantidad 650 million pesos ang mga kadto sa provisions sang emergency loan sa mga apektado nga mga mangunguma kag mga mangingisda sa idalom sang Sure o Survival and Recovery Calamity Loan Assistance Program paagi sa DA Agricultural Credit Policy Council. Tagsa ka mga mangunguma o kun mga mangingisda ang makahulam sang 20,000 pesos kag zero interest, wala sang collateral kag mahimo bayaran sa sulod sang napulo ka tuig. Magluwa sa agricultural loan ang Agriculture Department ang nagpain sang 172 million pesos sa idalom sang Quick Response Fund para sa rehabilitation sa mga napektuhan sang bagyo sa Region 1, 2 kag CAR. Gin-finalize na sang House of Representatives ang amendment sang 5.24 trillion national budget para sa 2022 nga ginalakipan sang allotment sang 20 billion pesos agud di bakal sang dugang nga COVID-19 vaccines. Ang budget para sa COVID-19 jobs ang kabahin sang proposed amendments nga gin-finalize kag ginaprobahan sang small committee nga ginhimo sang Kamara para sa konsiderasyon. Sa original nga budget proposal, mayara sang kapin 45.4 billion pesos sa program funds para sa COVID-19 booster shots. Ang program funds amo ang mga items nga butangan lamang sa pundo ko ng gobyerno ang makatipon sa pundo para diriya sa Setyembre 30. Ang ginaprobahan sa Kamara ang proposed nga 5.24 trillion pesos 2022 national budget sa tiyon sa congressional adjournment para sa filing of certificates of candidacy para sa 2022 national and local elections. Wala sang ginhimo nga amendments ang plenary apang ang Kamara ang naghimo sang small committee nga magabaton kag magaproseso sa individual proposals na gikan sa mga mamalida nga malakip sa final version sang hagdang nga igapasa sa Senado. Balantayan ang desisyon sang Commission on Elections kung anong wing sa Philippine Laban ang kilalahon bilang legitimate nga partido kag nominees sa 2022 elections. Nibroan ang faction na day Presidente Rodrigo Duterte ang ginapamunuan ni Energy Secretary Alfonso Cusi samtang si Senador Manny Pacquiao naman ang nagapanguna sa piyak nga faction kapod si Senador Coco Pimentel. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod sa political analyst nga si Atty. Jomax Ortiz, mangin independent candidate ang mga nominees sang Cusi faction kung ang faction ni Pacquiao ang kilalahon sang COMELEC. Kung independent ang kandidato, wala sang substitution nga matabo bangod wala ini ginapahanugutan. Sa tiyon nga ini ang mga desisyon sa poll body suno kay Ortiz, mahimo magatipyok si Mayor Sara Duterte sa partido ni Mayor Isko o kung kay anay Senador Bongbong Marcos kang magapadalagan ini bilang presidente katandem sang isa sa duha o kung mahimo nga man nga si Marcos ang presidential candidate kag si Sara ang vice president o kung presidential candidate. So, declare ang Pacquiao before November 15 nga amo ang legitimate ang guwa niya sini ang tanan si Dr. De La Rosa, si Bongo for Vice President, hindi independent. Dito mag-independent na sila Bongo, wala na kang substitution na ginatawag. So karon di humble karon si Sara Duterte if she decides now to run for President or Vice President, din siya humble. Kaya ang matabo sinada, pinaka in all likelihood, ang iya hambuyan sina will be Isko Moreno. Si Atty. Jomax Ortiz, kung ang Cusi faction naman ang kilalahon bilang legitimate faction sa pinipilaban sa sa abogado, ginapaabot na pag-withdraw ni Senador Bato de la Rosa sa kandidatura sa pagkapresidente kag ginang buslan ni Sara Duterte. Ginapaabot man sa Lucia ang pag-withdraw ni Senator Bongo sa kandidatura kag may posibilidad ang pagpadalaga ni Presidente Rodrigo Duterte bilang vice-presidente. Suno kay Ortiz, nakabuya sa pahayag ang presidential daughter nga ini siniluyag ang duha ka Duterte sa matas ka posisyon apang madamo
ang nagapati nga lain ang ginahambal sini apang lain man ang iya gagina panumdom. However, we still entertain the possibility nga ang i-declare ang kusewing amo ya ang legitimate. Na matabo na da kung i-declare ang kusewing nga legitimate. Siyempre mag-giveaway si De La Rosa, kag mag-giveaway man siyempre si Bongo in favor sa duwa ka Duterte. So it will be isang itangden nga Duterte. So hambal niya ni Sara Duterte nga nagsulong siya, hindi siya kasaho nga Duterte, hindi niya sambal na tanan. Ang dugang pabahayag ni Atty. Jomax Ortiz is a political analyst. Nagpandamang Civil Service Commission o kon CSC nga magapatuman ninis ng sanksyon sa mga empleyado sang gobyerno nga pang nagapakigbahin sa partisan political activities. Sunod kay CSC Commissioner Eileen Lizana, ang Joint Circular 001 nga ginhimo sa CSC kag Commission on Elections sang 2016. Nangagod ba protektahan ang mga opisyal kag empleyado sang civil service kag armed forces sa pagkakomplikado sang politika. Ang mga madakpan nga guilty sa pagpakigbahin direkta o kon hindi sa partisan political activities ang nagakon pagpinahan sa isa ka bulan kag isa ka adlaw nga suspension tubtob 6 ka bulan para sa first offense kag dismissal sa serbisyo para sa second offense sunod sa circular. Sunod kay Lizada, dapat mag-focus ang gobyerno sa paghimo sa ilang mga ulubrahon kag responsibilidad kag mas maayo nga ibilin na lang ang election season sa mga politika. Ang 2022 general elections ang patigayonon sa May 9, 2022. Nakapanagtag na ang gobyerno sa masobra 2 ka milyon ng mga national IDs sunod sa pahayag sa Philippine Statistics Authority kon PSA kahapon. Gipayagman sa ahensya nga santo sa report sang PhilPost o kon Philippine Postal Corporation nga nakabaton sang PhilID as of September 30 ang yera sa 2.2 million Filipinos sa samtang 43.2 million Filipinos naman ang nakaparehesto sa national ID system. Ini ang nagakahulugan ng individual ang nagparehesto na online pagi sa register.philsys.gov.ph kag nag-filled out sang online application form sa personal information kang isang full name, address, date of birth kag iban pa. Samtang sa step 2 ko ng capturing sa biometric information kasubong man sa verification sa personal details sa individual nga una nagparehistro sa online. Sulod kay Bautista, nagdangat sa 34.99 million Filipinos nga nakakompleto sa proseso kag nagulat na lamang sa pag-release ang ilang mga ID cards. Gina-target sang gobyerno nga makapanglisa sang kapin 50 million Filipinos sa national ID sa katapusan sang tuig nga kinahanglan sa National Economic and Development Authority nga matumod ang beneficiaries para sa social protection programs kag nagaduso sang lapnagon nga paggamit sang electronic payments sa pag-accelerate sang digital economy. Para sa katapusan nga balita nasyonal, mag-donate ang China sa dugang milyon nga doses sang Sinovac COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sunod sa invoice ni sa pungsod. Sa gipagawa nga statement, ginpahayag ni Chinese Ambassador sa Pilipinas nga si Wang Xilian nga ang dugang supply sang Sinovac ang mag-aabot sa Manila sa madason nga semana. Sunod kay Xilian, nalipa ini nga magpahibalong nga nagdesisyonan sang Chinese government nga mag-donate sang 1 million doses sang Sinovac vaccines. Nagalaaw man ini nga ang bakuna ang dugang makafacilitate sang nagapadayon nga vaccination rollout kag mag-promote sang temprano nga economic ag social recovery sa Pilipinas. 88 million doses ang COVID-19 vaccines ang na-deliver na sa pungsod. Masobra 23.7 million na ka mga Filipino ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. Ang pungsod ang may tinutuyo ang makabakuna sang kapin 80-90% sa mga Filipino sa May 2022. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 saga. Karon sa ilo kita sa mga detalye na sa nagkapauna nga balita international. Una kita sa Russia. Nagalamang Russia nga makadeal sa ang Taliban sa Islamic State group sa Afghanistan nga wala sang external support antes ang paghinon-anon sa Moscow sa masunod nga semana. Ang pahayag nagwa matapos naging pandaman ni President Vladimir Putin sa battle-hardened extremist na gikan sa Iraq ag Syria na may kangtanan sa IS nga nagasulod sa Afghanistan. Ang Taliban ang nag-agaw sang pagkontrolar sa Kabul na gikan sa pro-Western government sa tunga-tunga sang Agosto ang nagapangayo sang pagkilala kasubong man assistance sa gud nga malikawan ng humanitarian disaster. Nagapangtubang ang hardline Islamist regime faces o kon regime sang pagpamahog na gikan sa IS group affiliate kay ginatawag
gitawag Islamic State in Khorasan o kon ISK. Ang mapait nga kaaway nga nagresulta sa makamamatay nga pagpang-atake. Suno kay Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova nga nagakabalaka sila sa nagapadan nga aktibidad sang grupo sang Islamic State. Gipahayag ni Zakharova nga ang delegasyon sang Taliban ang ginbaan sa pungsod bilang terrorist group nga magabot sa Moscow sa madason nga simana agod makiginunanon sa Afghanistan. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa pungsod Bangladesh, 4 ka mga tao ang patay matapos nga gintiro sa Bangladesh Police matapos nga ginatos ang nag-vandalize ng pila ka mga Hindu temples sa nagkalain-lain nga lugar sa Muslim majority nga pungsod. Ginpalukpan sang pulis ang masobra 500 ka mga tao kahapon kasunod sang footage sang Quran nga ginbutang sa tuhod sang figura sang Hindu monkey Hanuman sa tion sang religious festival. Ginatake sa mga tao ang Hindu temple kag nagbato sa mga pulis sa southern town sang Hajiganj nga nagbilin sang 4 ka mga tao kag malapit 2 ka dosena nga pilason kalakip ang 15 ka mga police officers. Suno kay local police chief Milon Mahmud, ginkumpirmar man sang police inspector nga 4 ang mga nagkalamatay. Ginpaay sang police nga ang local magistrate ang nagmando sang pagdumili sa mga pagtipon-tipon sa lugar kag 7 diri ang nagginpangaresto. Ang gobyerno sang Bangladesh ang nagmando sang investigasyon sa naglungtad nga violence kag ang bisan sino nga ma-involve ang pagasilutan kag nagpanawagan sa mga tao nga sundon ang mando. Ginainganyo man sang gobyerno ang tanan nga ipabilin ang religious harmony, peace, and security. Para sa aton nga balita sa negosyo, ginkumpirmar sa Department of Labor and Employment nga may nabilin pa nga 2 billion pesos nga bondo para sa ayuda para sa mga informal workers. Suno kay Dole Secretary Silvestro Bello III, mayara pa sang budget nga nabilin sa tuig 2021 nga cash aid para sa mga informal workers nga apektado sa COVID-19 pandemic. Kagang ini nga budget para sa tanan nga benepisyaryo nga kwalipikado. Dugang pa ni Bello, nga nabilin nga budget ang ipanghatag sa mga informal workers bangod ini ang mando sang presidente. Ginklaro man ni Bello kung sa rin nagkanto ang mga budget nga gin-release ng Dole. Sa kabugusan nga 7 billion pesos nga cash assistance, 2.6 million pesos pa ang na-release sa mga informal workers, 6 billion sa mga formal workers nga napiktuan sang pandemya, kag 12 billion pesos cash aid ang ginhatag sa 725,000 nga overseas Filipino workers nga yarasidalom sa mga programa sang Dole. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 50 pesos and 69 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 52 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 51 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian real may baylong 13 pesos and 51 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sang 60 pesos and 20 centavos tubtub 62 pesos and 19 centavos. Ang premium na gabalor sang 61 pesos and 20 centavos tubtub 63 pesos and 19 centavos. Kagang diesel na gabalor sang 49 pesos and 35 centavos tubtub 50 pesos and 59 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, ang Pilipinas ang mag-host ng tanan nga Group A matches ng FIBA World Cup Asian Qualifiers nga original nga gitala na para sa 2 windows paagi sa bubble format sa Pebrero 2022. Ining ginanunsar sa FIBA matapos gindesisyonan ng ila executive o sang ila executive committee nga mag-implementar sang isa pagid ka bubble para sa duwa sa mga 4 ka mga grupo sa isya bangod sa COVID-19 pandemic. Sa piyak nga bahin, ang Japan na mag-stage sang duwa ka Group B matches sa tunga sang host country kag China sa masunod nga bulan. Samtang ang Australia kag Taiwan ang magakitaay sang makaduwa ka beses sa Pebrero. Bangod sa travel restrictions, may kangtanan sa COVID-19 sa pila ka mga pungsod sa East kag Southeast Asia. Ang Group A kag Group B ang pagpangun sa isa ka bubble format agud masiguro ang kaluwasan sa tanan nga participants. Ini na ang ikaduwa nga tion nga mag-stage ang Pilipinas sang isa ka FIBA bubble matapos ang final window sang Asia Cup qualifiers sa tinalikdan nga Hunyo sa Angeles City, Pampanga. Sigurado ng spot sang gila sa 2023 World Cup bilang isa sa mga co-host sang centerpiece event sang FIBA. Kapag nagplano ang Filipino Cagers nga gamiton ang qualifiers agad nga mas pampasanyog ng ila abilidad antes ang World Cup. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isaga. Kagkaroon sa ato naman nga showbiz news. Engaged na ang bata ni Gretchen Barreto kag Tony Boy Cuangco nga si Dominic. Sa Instagram, ginpakigbahay ni Dominic ang balita kaupod ang isa ka litrato ni samtang ginapakita ang singsing sa yakamot nga nagatungtong sa abagas ang iya fiancé nga si Michael Hearn. Ginsundo din isang litrato kung sari naka-intertwined ang ilang mga kamalingking kag makitan ang pagsitlak sang
ang singsing. Sa caption, ginsulat ni Dominic ang mga tinaga nga for life. Samtang, ginpost man ni Michael ang mga litrato nga nagatulok si Dominic sa iya. Sunod diri, excited din ni sa masulod nga chapter sa iya kabuhi kaupod ang iya future wife. Ang post ang couple ang naganar sang linibo na nga mga likes kag congratulatory nga mga komento nagikan sa ilang mga himata kag abyan lakip na diri ang tiya ni Dominic nga si Claudine Barreto. Gin-congratulate ni Claudine ang hinablos kay hinambalan nga tuman ini ka malipayon para sa iya. Para sa aton nga Bombo Health News, mas magapakod ang immune response sa mga nakabaton sa Johnson & Johnson Incorporated's COVID-19 vaccine bilang first shot kung matublokan sang booster shot sa bakuna nagikan sa Pfizer Incorporated or kung Pfizer BioNTech o kung Moderna Incorporated sa to sa pagtuon nga ginhimo sang National Institute of Health. Ang pagtuon ng preliminary lamang kag wala pa na review sa ang pinakahuli nga pagpanghangkat sa J&J sa efforts sa good magamiton nga COVID-19 vaccine bilang booster sa Estados Unidos. Ang pagtuon ng ginalikipan sang 450 ka mga adults nga nakabaton sa initial shots nagikan sa Pfizer, Moderna o kon Johnson & Johnson ang nagpakita sang mixing and matching booster shots sang nagkalain-laing nga size ng bakuna ang hilway sa mga adults. Ang Moderna kag Pfizer vaccines ang nakabase sa messenger RNA samtang ang J&J sa nagagamit sa viral vector technology. Ini kasunod sang pahibalo sang grupo sa US Food and Drug Administration nga nagapreparar nga maghinunanon subong nga semana agud madiskusyonan ang merits sang booster shots para sa Moderna kag J&J vaccines. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos ang nakaligid sa taktika na sa Isaga. Kagkaroon sa ato na nga balitang espesyal. Isa ka 24 anos nga babae sa Turkey nga may katason nga 215.16 centimeters o kon 7 feet 0.7 inches ang ginkompirmar bilang world's tallest living woman sa Guinness World Records. Ang fenomenal nga katason ni Rumiza Gilgi ang bangod sa isa ka kondisyon nga ginatawag Weaver syndrome nga nagadugas ang accelerated nga pagtaas kag iban pa nga mga abnormalities. Si Gilgi ang niwating gintakos sini nga tuig matapos ginkilala bilang pinakamatas nga teenager nga nagakabuhi sa kalibutan sang 2014 sa edad nga 18. Bawod sa kondisyon, masaming nga nagagamit si Gilgi sang isa ka wheelchair apang sarang makalakat manini sa malipot nga tinyon gamit ang isa ka walker. Luyag sa 24 anyos nga magamit ang iya plataporma agud ipahibalo sa mga pumuloy ang pinasahing nga mga medical conditions kangay sang Weaver. So siya ang mga disbentaha sa kabuhi ang pwede mahimo nga advantage gani dapat batunon sa isa ka persona ang iya kaugalingon agud iya makitaan ang iya potential kag himuon sini ang tanan niya nga mahimo. Aminado ni nga madamo nagakaintriga sa iya height kon kataason apang kalabanan naman ang nagapakita sa iya sang suporta. Samtang ang world's tallest living man naman ang nagikan sa Turkey, si Sultan Kisin may kataason nga 251 centimeters o kon 8 feet 2.8 inches. Santo sa pahayag sang Guinness World Records, pinasahi nga makabig nga lunsay ang pinakamatas nga babae kag pinakamatas nga lalaki sa bilog nga kalibutan ang nagikan sa ila pungsod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna nga sa Isaga. Kagkaroon sa ato naman nga lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone o kanang ITCZ ang nag-aapekto sa Luzon kag Visayas, ang Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol o kon Bicol Region, Visayas, Northern Mindanao kag Caraga ang maka-eksperyensya sang maulan o kon magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang ITCZ. Ang nabiling nga bahin sang pungsod na maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan o kon pagpanaguob dala sang ITCZ o kon localized thunderstorms. Ang northern kag eastern section sang Luzon ang may kasarangan tubtub ang baskog nga paghiyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan. Ang western section sang Luzon makay kasarangan nga paghiyop sang hangin padulong sa bagatnan na katungdan tubtub na bagatnan na sidlangan. Ang nabiling nga bahin sang pungsod ang may mahina tubtub kasarangan nga paghiyop sang hangin padulong sa nabagatnan na katungdan tubtub na bagatnan na sidlangan. Sa ato naman nga antad sang temperatura sa Metro Manila 24 to 29 degrees Celsius, 60% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay makapasugon nga 3 kilometros kada oras with light rain shower. Sa Vigan, 24 to 30 degrees Celsius ang atas ang temperatura.
temperatura. May 15% nga chance sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 10 km per hour with cloudy skies. Sa Cebu, 23 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 24% ang chance sang pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 8 km kada oras, cloudy. Sa Cotabato, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 16% nga chance sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour with cloudy skies. Sa Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 33% ang chances ang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 5 km kada oras with light rain shower. Ang adlaw na butak na 5:37 kay nasang kagahon ka magatudod na 5:31 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 45 minutos ang nakaligad sa takna nga si sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulog sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Biyernes, Oktubre 15, 2021. Samtang sa atin naman nga Christmas Countdown. 71 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa nga Bombo News Analysis ang impadala sa isa ka maukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod. Inaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones sa May Tigulo Political Dynasty. Klarado gid gali ang rason nga political dynasty indigid sa pungsod Matigayon. Kongreso wala man sang layi nga gindihon agud mapunggan ang pagbulos-bulos sang pinamilya sa kada eleksyon. Amo gali ini ang masubo nga kamatuoran. Halos ang aton mga congressman, political dynasty ang ila ginhalinan. Amo na nga ang layi ila ginpabayan kay kung matigayon sila ang una mahalitan. Politika sa Pilipinas ginahimo na lang palangabuyan kay ang poder ginahimo nila gatasan. Basi mayo diri ang ilang income kay gulpi lang sila nagamanggaran. Bisan wala patani ini nga layi matigayon kung kada eleksyon hindi naton sila pagbutuhon, wala tani sila sa posisyon kay sa kwarta kita man ang dalalon. Ang ini pauna-una pananaawan ang ginpadala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig.
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 52 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Welcome diri sa pangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes petsa 15 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikaduha or ikatatlo na ning adlaw sang Biyernes sa kadapulo nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod ang lagad si Bombo Erlin Bayonita. Kita sa alas sa siya ang takna sa mga aga. So dalong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga nabanhaga sa ato ni mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod. Kalakipan
na sa may probinsya sa Negros Occidental. Subong maulano na sa gyapon ng tanusuning nga panahon halin naman na kainasang kagahon dala ini sa Intertropical Convergence Zone nga nagadala sa magalumon sa nakawaan nga meron sa mga pag-ulan kag thunderstorms sa may pila ka bahin sa Luzon kag Visayas subong nga adlaw sa Biyernes. Sa mga motorista magahinahinay lang gid kay kadanlog sang dalan kadungan sang pagtupa sang ulan halin naman kaina sang kaagahon. 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Mayara sang ginapahayag ang miyembro sang New People's Army nga nadakpan sa aton nga mga otoridad dira sa may syudad sang Gihulngan sa may probinsya sang Negros Oriental. Meron sa mga recovery sa baladari o kon na siya lang gid ni ang ginadakop sang aton nga mga otoridad. Sa piyakalinya with Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani sa report. Kamin. Yes, sa Bombardier, si alias Apiat na ginaligar ang miyembro ng NPA no nadakpan o na aresto dito Bombardier sa Gilgan, Negros Oriental o sa syudad sa Gilgan, Negros Oriental na tigayin nga maaresto ang isa ka ginaligar ang miyembro sa New People's Army sa gipatigayin nga Joint Law Enforcement Operation sa mga katapos sa 62nd Infantry Unifier Battalion kag 3rd Infantry Division kag City Police Station sa sitio Binitibutan sa Magihonggal, Negros Oriental, Barangay Alupaan, Bombardier, kagapon ng adlaw o sa Bombardier kaging kilala ang suspetsado kay Regana Taob alias Apiot, wanted sa kasong murder naging isyu sa tong Enero 21, 2019 Bombardier, Judge Maria Trinidad sa Regional Trial Court Branch 64 dito sa Gilgan City kung sa dahil wala sa ampiyansa nga gin-rekomendar para sa iya temporaryong kahilwayan Bombardier. Nakuhaan man sa paghinakop ang suspetsado sa 45 kalibre sa nga pusil ngong kag nagakalain-lain nga mga dokumento Bombardier. Si Apiot sa Bombardier, isa ka primary suspect sa duwa ka kaso sa murder sa pagpatay kay Sergeant Diramas kag Assistant Patrol Base Commander sa Kandalanon Detachment sa tong 2019. Kag ang brutal nga pagpatay sa apat ka kasibilyan sa sulod mismo sa ila panimalay sa sitio Agit, Barangay Trinidad sa nasambit nga syudad sa kinalagdan nga Mayo 14, 2021. Okay. So, kay Lieutenant Colonel Melvin Flores na Battalion Commander sa 62nd ID 3rd Infantry Division, Philippine Army, Bombardier, nga dako gid ang nabulig sa mga residente dito sa Barangay Kalipaan para matigayon din nga maaresto ang suspetsado. Nagiwat gid nga nagapanawagan si Lieutenant Colonel Melvin Flores nga magsungka na sa gobyerno kaupod ang mga armas kag mag-aabil sang programa sa gobyerno para pagsugod mga Bombardier sa bag-ong pagpangabuhi ini mga New People's Army. Ilabinagid ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program nga o connect program nga ginahatag Bombardier o sa mga NPA ni para makatulig na sa mga livelihood program ari man nga test Bombardier sa mga financial assistance ang gobyerno na dapat magpangabuhi na sang normal ini nga nga kauturan sa NPA nga kaupod nila ang ila kaugalingon nga pamilya sa ila panimalay hindi sa prisuhan at Bombardier kaga of the night kita hatalan nga maghatag katawhayan kaga uswagan sa Centralan Negros Bombardier sa pahayag ni Lieutenant Colonel Melvin Flores Battalion Commander sa 62nd ID 3rd Infantry Division Philippine Army Bombardier. Mailaga ni kay wala man diri sang resistance nga natabo no Abombolian. Yes, sa Bombardier wala sang resistance pero no according sa Philippine Army Bombardier kaya matawhay lang ang pag-aresto sa suspetsado Bombardier. Din ka pa na kakita especially sa mga nagasungka ni bala na nagrebelde ka na sa gobyerno but may bulig ka pa nga matunon kung magbalik ka sa sabak sa gobyerno. Ang Bombardier kaya kung may mga armas sila nga masungka man o ingatagan man ni Bombardier sang balor kung medyo bago, uliting madako-dako man ang ilang makuha sini Bombardier sa gobyerno.
Aha, sige, kabay pang timadamo pagidara sa mga mainganyo, kadamo na subong sa mga ginatanyag nga programa hanga to ng gobyerno. In fact, sa NTFL CAC na bala, hindi lang lango-lango dara ang balor sang pondo na ginapain sa ngaton nga national government. Amo gid po din. So matawkay na ni ang ilang pagpangabuhi kung magatungka na sila po din kay may mga programa yun nga ginatanyag ang gobyerno sa ila kag hindi na sila mabuden kasi may mga livelihood programan kag kaupod na nila po din ang ilang pamilya malinong na ang ila pag sinalayo kung maka-avail sila sa programa sa gobyerno hindi na sila po din magkalagot man to magkalamasakit nga sige taklad sa kabutiran po din. Ulanan initan kabala. And then, tiyan mo na yun, no permanent address. Ang bugida din. So, dapat panayon git ang panawagan sa gobyerno kasubong mo sa mga kasundaduhan kag kapulisan nga kung pwede din magtungka na kahit hindi manigusto ang mga otoridad sa nga magsige inaway nga mismo kita na lang din ng mga Pilipino gati ni Rokay pa Berlin. Okay. Sige. Thank you, Gid. Pamulyan. Sa Berlin, like kita diri sa North Road, Capital Lagon, ini si Bobolia ni Zil Milado para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Lianizil Minardo, hiyara na sa may kustodiya sa ngaton sa mga otoridad ang ining ginaapahayag miyembro sa New People's Army nga darakpan bago sa pilaman ka mga kaso dara sa may siyudad sang Dumaguete sa may province of Negros Oriental. So, mayara sang pila ka mga programa nga ginatanyag ang aton sa gobyerno for those nga yara pa sa may kabukiran. Ang importante man lang dre ining desidido kamo bala and sa mga nagpabilin na sa Japon sa may kabukiran ang desisyon sang nagbalik bala sa may sabak sa gobyerno respetuhon na lang naton. Kada isa sa aton na may rekata sang freedom, may rekata sang kinamatarong ang magdesisyon kung ano naman ang kakaangay para sa aton nga kabuhi. Impunto alas 7 na, yaren na ang Bombo Network News. Metro Manila goes to Bombo DWSM Starlight at Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-15 sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa atin munang international news, ang Estados Unidos, partikular na si President Joe Biden at si Pope Francis ay magpupulong dun sa Vatican. Formally pharmaceutical naman ng unang kumpanyang pinabura ng gobyerno ayon sa isang pag-aaral. Supplier ng explosive components at mga kasabwat nito arestado sa magkahiwalay na operasyon ng PNP CIDG sa Cavite at lalawigan ng Quezon. 1 toneladang ammonium nitrate at mahigit 1,000 blasting caps na kumpiska. Ang Bagyong Maring naman nag-iwan ng nasa 980 million pesos na halaga ng danyo sa agrikultura ayon yan sa Department of Agriculture. 6 na magkakasunod na lindol naramdaman sa lungsod ng Naga at mga karatig na lugar dyan sa Camarines Sur. Ilang gusali nagtamo ng pinsala. At update naman, pag-apaw ng tubig sa dike at hindi ang pagkasira nito ang dahilan ng pagbaha sa bayan ng Santa Barbara doon sa Pangasinan. Sa ating balitang palakasan, Pinoy karateka James De Los Santos ay target daw na makakuha ng higit pa sa 36 na gold medal na nakamit niya noong nakaraang taon. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo International News. Magtutungo sa Vatican si US President Joe Biden sa katapusan ng buwan ng Oktubre. Ayon sa White House, magkikita ang US President at si Pope Francis. Ang pagbisita ni Biden sa Vatican ay ilang araw bago ang pagdalo nito sa G20 Summit doon sa Rome mula October 30 hanggang October 31. Pagkatapos ng pagtungo sa Italy, ay magtutungo si Biden sa Glasgow sa Scotland para
dumalo naman sa COP26 o Climate Change Summit. Isa sa pag-uusapan ni Biden at ng Santo Papa ay ang paglaban sa COVID-19. Samantala, nangamba naman ngayon ang World Health Organization sa muling pagtaas ng kaso ng tuberculosis sa buong mundo. Ito ang unang pagkakataon na tumaas muli ang nasabing kaso matapos ang ilang dekada. Sinabi naman ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na itinuturong dahilan ay ang hindi gaanong natututukan ang sakit dahil sa COVID-19 pandemic. Dagdag pa ng WHO head na nararapat na gumawa na ng hakbang ang bawat bansa para mapigilan ang paglala ng mga kaso. Aabot na sa ngayon sa 4.1 milyon na katao ang mayroong TB sa buong mundo, habang nasa 2.9 milyon naman ang hindi opisyal na diagnosed o naideklara na mayroong tuberculosis mula noong 2019. Pumapangalawa kasi ang tuberculosis sa tinuturing na deadliest infectious disease, kasunod na rin ng COVID-19 na mula sa bakterya na kadalasan ay nakakaapekto sa baga. Bago tayo musad sa iba pa natin malalaking balita sa umagang ito, mga mami, mga daddy na rin na nakikinig, subaybay dito sa ating Facebook Live, YouTube Live at iba pang platform ng Bombo Radio Philippines. Habang lumalaki po ang inyong anak, nagbabago rin ang vitamins na kanyang kailangan. Ang tuloy-tuloy na paglaki, suportahan ang tuloy-tuloy din na pag-inom ng Cherry Pearl. May tamang vitamins para kay anak anuman ang kanyang edad. Simulan sa Cherry Pearl Drops habang siya ay baby, ituloy sa Cherry Pearl Forte at Cherry Pearl Syrup for Kids. Pagka teenager na ho sila, meron namang Cherry Pearl PGM Capsules. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para makatulong sa tamang pagtangkad kasama ng proper diet at exercise. Cherry Pearl, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, sa dagdag pang mga balita, ibinunyag ng Right Now Coalition ang Freedom of Information Group na nanguna ang Formally Pharmaceutical Corporation sa 30 pinaburan na kumpanya na nakakuha ng malaking kontrata sa gobyerno ngayong panahon ng pandemya. Dagdag pa ng grupo na mayroong 27.4 billion pesos ang kontratang nakuha ng kumpanya. Mulaan niya noong March 2020 hanggang Setyembre 2021 ay mayroong 65.19 billion pesos na kontrata ang nakuha ng kumpanya na hinati sa 7,267 na mga supplier. Inilabas naman ng grupo ang ulat matapos nga ginawa nilang pag-aaral sa pandemic contracts na ipinasok sa opisyal na database ng Government Procurement Policy Board at ng Philippine Government Electronic Procurement System. Lahat niya ng kontrata na pinasok ng Pharmally ay minadali, maraming pagkakamali at marami rin ang irregularities. Magugunitang magsasagawa ng investigasyon ang Senado sa umano'y maanumalyang kontrata na pinasok ng gobyerno sa Pharmally sa pagbili ng mga medical supplies sa paglaban sa COVID-19. Sa dagdag pa nating mga balita, ang pilot testing naman para sa face-to-face classes, lalo na ho dito sa Metro Manila, ay posible raw maisagawa. Pero kapag bumaba sa Alert Level 2 ang National Capital Region, ayon ho yan sa Interagency Task Force. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, hindi nakikita ng Interagency Task Force sa ngayon na magkaroon ng pilot test ng face-to-face classes sa Metro Manila. Sinabi ni President Spokesman Harry Roque, isang spokesperson ng IATF, kahit kasi ilalagay na sa Alert Level 3 ang NCR, ay may itoring pa rin mataas na antas ito ng classification. Ayon kay Roque, posibleng may kasa ang pilot face-to-face classes sa NCR kung may ba sa Alert Level 2 ang Metro Manila. Gayunpaman, may ilan na namang kurso ang nagsagawa na ng face-to-face classes sa mga kursong may ugnayan sa health sciences at engineering, pero sa mga lugar na mababa ang kaso ng COVID-19. Dadag pa ni Roque na magiging unti-unti din naman ang pagdaragdaga ng kursong magbubukas sa hinaharap na didepende sa pagbaba ng kaso ng virus. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo.
Bombo! Okay, Bombo Raymond, anong hinihintay na pamantayan para masabing ibababa na ito sa level 2, level 1 o wala nang restrictions? Papaano yung batayan dito, Bombo Raymond? Anong barometer? Well, magkahalo yan, Bombo Dennis, yung una, yung mga bagong o bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 at syempre yung daily attack rate at ganun din yung pinaka-major consideration dito ayon sa Department of Health ay yung tinatawag na hospitalization rate or hospital utilization rate. Yun, yung mga bed capacity ng mga kapagamutan. So kung mababa, halimbawa nasa threshold ng mga 6,000 to 5,000 tapos nasa 50% na lamang yung hospital care utilization rate, ay posibleng may bababa ito sa alert level 2, Bombo Dennis. So talagang binabalanse yan, dapat magkasabay yan yung mga bagong kaso at syempre yung kakayahan, kapasidad ng mga ating mga ospital. At eventually, may lagay sa alert level 1 kapag tuluyan lang na ibaba yung kaso at kumbaga na control na at yung balik tayo doon sa tinatawag na mga 2,000 daily cases or 1,000 at saka syempre kapag yung hospitalization rate natin ay bababa pa ng hanggang 40 to 30%. So mga ganong numero yung binabanggit ng Department of Health, Bombo Dennis. Okay. Doon naman sa vaccination, may mga nagsasabi na dapat maitaas pa ito hanggang 90% vaccination rate, Bombo Raymond. So sa ngayon, lumalabas 80% pero yung iba doon hindi pa fully vaccinated. Para sa iba, mga eksperto, lantad pa rin pala ito sa COVID, Bombo Raymond. So, doon sa vaccination, nakukonsider din ba yan na batayan na magkaroon ng mga pagluluwag pa, Bombo Raymond? That's right. Particular, ang titigan kasi nila yung sa Metro Manila, Bombo Dennis. Ngayon, ang Metro Manila ay nasa more or less, malapit na tayo makapag 80% yung vaccination. Dito yung, kumbaga, sa tinatawag na eligible population. So malapit na natin yan. Kasi dito sa Metro Manila talaga, ito yung tinatawag na monitoring din na melting point dito. Galing Metro Manila, palabas papunta sa probinsya. Dito sa Metro Manila kasi yung bagsakan ng mga galing sa ibang bansa. So dito talaga yung inuuna. So pinapriority na mapunahan din. Sunod-sunod na yung iba pang mga high-risk areas, yung mga malaking cities sa buong bansa, Bombo Dennis. So sa ngayon, marami kasi yung bumabagsak na mga bolto-bolto mga bakuna at steady na yung supply towards fourth quarter. Actually, nasa fourth quarter na tayo, October na. So, yun yung gusto nila ay yung mga kumbaga naka 1 dose pa lamang ay kailangan bumalik nila para sa kanilang second dose. At pinapahanap nga ni Pangulong Duterte sa mga barangay yung mga hindi pa nagpapabakuna para sila daw ay mabakunahan na para contain, lahat tayo ay protektado dahil nga ang by October, sa kalagitnaan ng October ay isusunod na nga yung mga tinatawag natin na mga 12 years old hanggang 17 years old, mga bata at kabataan na Bombo Dennis yung babakunahan. So sabay-sabay yan na ituturok din yung mga bakuna maging sa mga, lalo na yung mga mag-aaral sa tertiary level at even sa mga high school, Bombo Dennis. Okay. Si Pangulong Duterte ba natuloy yung kanyang schedule ng kanyang ulat sa bayan, Bombo Raymond? Well, supposedly ang schedule ng Pangulong Duterte, Bombo Dennis, ay Monday night saka Wednesday night. So hindi nangyari noong Wednesday night, di ba sabi nga ni Secretary Roque, nasa Davao sila, Secretary Galvez at Secretary Anyo dahil akala nila ay merong talk to the people si Pangulong Duterte pero eventually hindi natuloy. At maging kagabi ay hindi rin, wala rin schedule at ngayong araw ay most likely wala rin dahil wala pang schedule na ibinibigay. So posible na si Secretary Roque ay magbibigay na lamang ng kanyang report yung mga napag-usapan kahapon dahil merong meeting kahapon ang IATF kaugnay sa mga bagong bansa na pwedeng may dagdag o may bawas doon sa tinatawag na green list, Bombo Dennis, at ganoon din yung mga yellow list dahil magpapaso ang kasalukuyang listahan sa October 16, Bombo Dennis. Okay, one just last point. Wala nang atrasan to, yung bukas implementasyon ng alert level downgraded into from 4 magiging
level 3. Bombo Raymond, tuloy ito. Bombo Raymond? Yes, October 16 to October 31 yung implementasyon ng Alert Level 3 sa Metro Manila. At meron ng mga nirepaso rin na mga bagong guidelines dito. Yun nga, lalo na doon sa mga capacity, Bombo Dennis, ng mga magbubukas na mga kumpanya. Pero initially, ang pinapayagan sa mga establishment, mga restaurants, mga personal care services ay 30% sa loob o kaya ay 50% sa labas. So yun yung sa 30% sa loob ay dapat fully vaccinated at sa 50% naman outdoor site ay 50% yung pinapayagan. So mga ganon yung pinapayagan na kapasidad under the Alert Level 3 system, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasang. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Itinuturing pa rin na good news mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng mga eksperto, lalo na ng mga nasa frontline health services, ang panibagong pasok ng mga data mula dyan sa Department of Health. Dahil nitong nakalipas na araw ay naitala lamang sa mahigit 7,000 ang bilang ng mga kaso ng COVID-19. Eksaktong bilang ho niyan ay 7,835 new cases. At yung total active cases naman, ito mga kabombo, yung nilulunasan pa rin sa mga ospital o nasa mga pasilidad para gamutin, no? 84,850. Yan. At yung total cases natin sa bansa ay umaabot na ho kasi ng 2,698,232. No? At yung panibagong mga binawian naman ng buhay ay naitalaho ay 154 fatalities. Yung total number of deaths ay 40,221 habang yung mga new recoveries naman ay 5,317 ang nai-record ho, ano? At yung total recovered patients matapos ang gamutan at yung quarantine procedure ay 2,573,161 ang nai-record ng Health Department. Sa buong mundo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, umaabot naman ho sa 240.3 million mahigit ang total cases na ng mga kaso ng COVID-19 galing yan sa iba't ibang bansa. Yung total number of deaths naman ay 4,895,460. Yung total recovered patients ay 217.5 million mahigit ang naitala ng World Health Organization. Pero sa mga bansa pa rin na mataas ang kaso ng COVID-19, nangunguna sa listahan ang Estados Unidos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang US kasi ay nadagdagan pa ng nasa 63,000 mahigit na mga bagong kaso. Kaya ho, yung total cases doon sa Amerika ay umaabot na ho ng 45,611,593. Yan ang naitalaho doon, no? At yung mga new number of deaths ay mahigit 1,000. Yung new recovered patients, mataas din ang kanilang nai-record. Kaya ho, ang total number of recovered patients sa kanila ay 35,162,163. Nga lang, malungkot dahil yung kanilang number of deaths ay nasa 741,076 dyan ho ito sa Estados Unidos. Yung India at gayon din, yun noong iba pang mga bansa patuloy na minomonitor. Kagaya nga nitong India na ito, meron na ho silang 34 million mahigit na mga number of cases ng COVID-19. Yung total number of deaths naman doon sa India ay 451,847. Pero yung mga recovered patients, magandang balita dahil nasa 33.3 million mahigit ang kanilang naitala. Maging yung iba pang mga bansa, kagaya ng Indonesia, mga kabombo, ay unti-unti na ang pagbaba ng mga kaso na naitatala sa kanilang lugar. Nasa 1,000 na lamang yung new cases ho sa kanila. Pero kung mapapansin, itong nakalipas ho ng mga buwan, ay sila ho yung isa sa nakitaan ng surge. At yun nga ay pumalo ng mahigit 4 na milyon yung kanilang mga infected ng COVID-19. At magandang balita din yung sa bilang ng mga nasasawi dahil napababa nila ng husto.
Katunayan, nasa 37 na lamang ho yung new number of deaths doon sa kanilang bansa. Kaya ho, may total number of deaths dyan sa Indonesia na 142,848 habang yung mga recovered patients ay mahigit 4 na milyon ang kanilang naitala. Sa iba pang mga balita, dumating na rin sa bansa ang karagdagang mahigit 900,000 na doses ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Nauna nang dumating doon sa Cebu ang nasa 76,050 na doses ng kaparehong brand dakong alas 6:35 ng gabi nitong Huwebes, habang sa Ninoy Aquino International Airport naman sa Pasay ang nasa 862,219 na doses ng Pfizer vaccine. Ang nasabing deliveries ay bahagi ng pagbili ng gobyerno sa tulong ng Asian Development Bank. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na mayroon pang darating na mga karagdagang bakuna ng parehas na brand sa mga susunod na araw. Gagamitin ang mga nasabing bakuna sa mga bata na magsisimula na ang bakunahan ngayong araw, Oktubre 15. Muna tayo ng dagdag pang report, Bombo Ever, dahil ito ay ibang issue naman ito. Nasa mahigit 2 milyon o halos 3 milyon na ho ito na halaga ng droga yung nasabat ng mga otoridad sa 4 na drug suspect. Diyan lamang ito sa Pasay City. May balita ang Star FM Manila. Naaresto ng mga otoridad ang 4 na mga drug suspect matapos mahulihan ng mahigit 2.7 million pesos na halaga ng shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Pasay City. Kinilala ang mga suspect na sina Rohamen Usman, 24 na taong gulang, Salik Ruel Gomez, 33 taong gulang, Jomar Balawag, 27 taong gulang, at Sheikh Abdul Rauf Gialani, 18 taong gulang. Nakuha sa mga ito ang nasa 400 grams ng shabu na mayroong street value na 2.7 million pesos na natagpuan na isinilid pa sa isang paper bag. Nakumpiska rin sa mga ito ang iba't ibang identification card at 4 na cellphone. Kasalukuyan ng nakadetine ang mga ito sa Pasay City Custodial Facility at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Supplier naman ng explosive components at kasabwat nito arestado sa magkahiwalay na operasyon ng PNP at CIDG doon si Cavite at Quezon. May pag-uulat si Bombo Anali Soberano. Arestado ang umano'y mastermind at ang kasabwat nito na supplier ng explosive components sa ikinasang operasyon ng mga tauhan ng PNP CIDG sa General Trias, Cavite at Lucena City sa Quezon Province kahapon. Kinilala ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang 2 nahuling suspects na sina Charlito Tenorio, supplier ng controlled explosive substances, at ang mastermind na si J.R. Suson. Ayon kay Eleazar, unang naaresto ng mga operatiba si Tenorio sa ikinasang buy-bust operation habang si Suson ay naaresto sa isang follow-up operation. Nakumpiska ng mga otoridad ang nasa 32 units ng 25 kilos na ammonium nitrate na may timbang na nasa mahigit 1,600 pounds o katumbas ng 1 toneladang kemikal na ginagamit sa pampapasabog. Inatasan na ni PNP Chief ang CIDG para magsagawa ng malalimang investigasyon para matukoy kung saan ibinebenta ng mga sospek ang mga nasabing controlled explosive substances. Giit ni Eleazar na posibleng gamitin ito ng mga unscrupulous individuals, lalo ng mga teroristang grupo at criminal gangs. Una nang ipinag-utos ni Eleazar sa mga police commanders na paigtingin ang kanilang security measures, lalo na sa panahon ng All Souls at All Saints Day at maging ang nalalapit na national and local election sa May 2022. Nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9516 o ang acquisition or disposition of firearms, ammunitions, and explosives ang 2 suspects. Pakinggan natin si PNP Chief General Guillermo Eleazar. Clarity during UNDAS and other upcoming national major events, the CIDG launched an all-out effort to prevent the nefarious attempts of terrorists and criminals
its most recent effort, the operatives of CIDG Cavite Provincial Field Unit arrested 2 suspects for illegally selling controlled explosive substances and paraphernalia today during 2 separate but successive operations. Charlito Tenorio was first arrested during the buy-bust operation in Barangay Bacau 2, General Trias City, Cavite, while the alleged mastermind J.R. Suson was arrested by the same team during follow-up operation in National Highway Barangay Isabang, Lucena City, Quezon. The operation conducted by the CIDG RFU or Regional Field Unit 4 was done in collaboration with local AFU units, Cavite Provincial Mobile Force Company, Cavite Highway Patrol Group, Regional Mobile Force of Calabarzon, and Cavite Maritime Group, Quezon PPO, and CIDG Quezon DPO. Ito yung joint operation ito na lahat ng mga units natin operating in this particular area. These following pieces of evidence were seized from the possession of Tenorio, 32 units of 25 kilogram sacks of ammonium nitrate with a total weight of 1,653 pounds or 750 kilograms, almost 1 ton. 1,000 pieces of improvised blasting caps ito, 1,000 pieces. Then we have 1,000 bill used as buy-bust money, 120 pieces of 1,000 peso bills. Ito yung mga ginamit natin as buy-bust money, and 1 photon. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Inanunsyo ng Embahada ng Japan na nakabase dito sa Pilipinas ang pagbubukas ng kanilang aplikasyon para sa taong 2022. Ito ho yung academic program para sa mga aspirants na Filipino leaders, ang Youth Leaders Program, yung YLP. Ay inilunsad ho ng Japanese government na isang scholarship program na layunin na matulungan at mahubog pa yung mga aspirant leaders mula ho sa iba't ibang bansa kasama ng Pilipinas at makapag-ambag sa ekonomiya, social at political development ng kani-kanilang mga pinanggalingang bansa. Kabilang sa mga kurso na maaaring mapagpilian ng mga kwalipikadong scholars ay ang Business Administration, Law School of Government, Public Administration o kaya naman School of Local Governance at gayon din yung iba pang mga programa. Magtatagal ho ito ng 1 taon ang naturang programa na magsisimula naman sa pagitan ng Setyembre at Oktubre sa susunod na taon kung saan ay magkakaroon o magagawaran ng master's degree ang mga participants sa oras na sila ay matagumpay na makakumpleto ng naturang programa. Para maging kwalipikado sa naturang programa, dapat ay isang Filipino citizen na bachelor's degree holder at mayroong excellent academic records, highly proficient sa English, may edad ho na 40 pababa at mayroong 3 hanggang 5 taong work experience. Ang deadline daw ng pagsusumite para ho sa mga aplikasyon ay nakadepende yan sa bawat recommending authorities. Sa dagdag pang balita, alamin naman natin dahil ang ilang alkalde sa Metro Manila nag-ikot na rin para matiyak na maging maganda ang pagpapatupad ng Alert Level 3 sa Metro Manila. May pag-uulat si Bombo Jovino Galag. Nag-ikot na ang ilang mga alkalde sa Metro Manila sa iba't ibang establishmento na kanilang nasasakupan bilang bahagi ng pag-aanda sa pagpapatupad sa NCR ng mas maluwag na alert level. Simula kasi sa October 16 o bukas ay ilalagay sa Alert Level 3 ang NCR kung saan may mas maluwag na paggalaw ang mga ilang individual na fully vaccinated. Sa lungsod ng San Juan ay sinimulan ni Mayor Francis Zamora ang pag-ikot sa mga nasasakupan nitong establishmento at ininspeksyon ang mga ito. Ilan sa mga dito ay ang mga kainan, karinderya na dapat sumunod sa panuntunan na ipinapatupad ng IATF. Maging sa Quezon City ay nilibot ni Mayor Joy Belmonte ang ilang mga parke at sinihan na nakatakdang magbukas na.
Magunitang mahigpit na nagbilin din ang DILG sa may-ari ng mga kainan na dapat hilingin sa mga customer nila na ipakita ang kanilang vaccination card bago payagan na makakain sa loob ng establishmento. Tinayak naman ng mga alkalde sa iba't ibang panig ng Metro Manila na kanilang mahigpit na babantayan ang pagpapatupad ng Alert Level 3 hanggang sa katapusan ng Oktubre. Nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, may babala ang Civil Service Commission, lalo na ho doon sa mga manggagawa sa pampublikong mga tanggapan, hinggil doon sa partisan political activities. Baka ho kayo nalilibang, nagpo-post-post kayo ng mga pinapaboran po ninyong kandidato. Kung kayo ho'y nasa hanay ng gobyerno, nako, ito mga paalala ng Civil Service Commission. May balita, si Bombo Dave Vincent Pasit. Yes, Bombo Dave. Yes, Bombo Dave. Please come in. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukunin natin muli yung linya ni Bombo Dave mula dyan sa kanyang location. Sapagkat importante ito, mga kabombo, na baka ho tayo nagkakaroon ho tayo ng kalituhan sa personal na mga pananaw, lalo na sa aspetong pampolitika, maapektuhan yung ating trabaho, no? At kaugnay ho niyan, alamin natin kung ano mga patakaran dito ng Civil Service Commission. Bombo Dave, Pasit, please come in. Yes, Bombo Dennis, Bombo Everly, kaugnay pa rin sa nalalapit na halalan para sa susunod na taon, nagbabala nga ang Civil Service Commission o itong CSC sa mga kawani ng gobyerno hinggil sa pagkakasangkot nila sa partisan na political activities. Ayon kasi sa CSC, Bombo Dennis, ay posibleng maharap sila sa karampatang mga sanctions kapag sila ay napapatunayan na nakikibahagi dito sa partisan political activities. Ayon nga kay CSC Commissioner Eileen Lizada, mayroong binuong Joint Circular Number 001 ng CSC kasama ang Commission on Elections patungkol dito. Yung mga mapapatunayang guilty sa pakikibahagi directly man o indirectly sa partisan political activities ay mahaharap sa parusa na 1 buwan at 1 araw na suspension hanggang sa 6 na buwan na suspension. Yan ay para sa first offense. Dismissal naman ang kakaharapin sa serbisyo para sa second offense. Nakasaad ito sa ilalim ng naturang circular, Bombo Dennis. Ang penalty ng dismissal ay kaakibat niyan ay ang cancellation ng eligibility, forfeiture ng kanilang mga retirement benefits, pati na rin yung perpetual disqualification sa pag-upo sa anumang posisyon sa pamahalaan. Gayon din, pagbabawal na rin sila na kumuha ng civil service examination. Ayon pa kay Lizada, Bombo Dennis, ang anumang aktibidad kaugnay sa halalan ay dapat ipaubaya na lamang sa mga politiko at hindi na raw dapat makibahagi pa o makisawsaw dito ang iba pa mga kawani ng pamahalaan. Bombo Dennis. Okay, Bombo Dave, anong mga pasok dun sa sinasabing paglabag? Dahil syempre may mga personal biases, ika nga, no? At nandyan din yung freedom of expression, ika nga. So, anong nakakategorya dito, Bombo Dave? Hanggang anong aktibidad yung pwede nilang gawin para makapagpakita naman ng suporta dun sa kanilang mga ninanais na kandidato nang hindi maapektuhan yung kanilang trabaho. Well, ang unang-unang consideration dyan talaga, Bombo Dennis, kung yung pakikibahagi nila sa mga political partisan activities na ito ay nakakaapekto na sa kanilang trabaho. Halimbawa, kung ikaw ay makikibahagi sa mga pangangampanya pero yan ay ginagawa mo sa oras ng iyong trabaho, ang sinasabi ng CSC, yan ay talagang bawal na at may karampatang parusa sa kaakibat ng mga aksyon mo na iyan. Kaya ang sinasabi nga ni Commissioner Lizada, Bombo Dennis, hanggat maaari ay wag nang makisawsaw pa sa mga ganitong klaseng mga aktibidad at ipaubaya na lamang ito sa mga politiko. Iyan, kahit pa sila raw ay inyong mga boss, wag ka na daw sana makibahagi pa dyan, Bombo Dennis, kung ikaw naman ay nagtatrabaho para sa pamahalaan. Okay, kung halimbawa naman ikaw ay nahihilig sa pag-post sa mga social networking sites, sa internet as a whole, Bombo Dave, pwede ba, pinapayagan ba ng Civil Service Commission yung mga nasa hanay ng gobyerno na mag-post ng kanilang mga
sinusuportahang kandidato? Well, actually, granted naman yun ang freedom of expression, pero yun nga, kapag ikaw ay nagtatrabaho sa gobyerno, talagang medyo limitado yung iyong galaw dyan kasi hanggat maaari yung interest mo pa rin kapag ikaw ay nasa, kung wari, ikaw ay nasa social media, yung ipinapakita mo ay nagre-reflect din kasi minsan sa iyong pinagtatrabahuhan ng mga kagawaran o departamento. Kaya hanggat maaari, Bombo Dennis, ay wag na lamang daw talaga o maging aware ka sa iyong mga pinupost, Bombo Dennis. Siguro depende na rin sa gravity kung paano pinapakita yung expression ng kanilang pagsuporta, Bombo Dave. So, how about yung may mga patakaran ba yung Civil Service Commission? Kasi, di ba, sa gabinete, resigned. How about yung mga nasa iba pang mga trabaho sa ilalim pa rin ng gobyerno, Bombo Dave? Mukhang nagkakaroon ng banggaan yung mga ideya tungkol dun sa sana dapat hindi na nagpa-function yan kasi yan tatakbo yan. So paano ang direktiba ng CSC so far? Oh, well, ang sinasabi lang naman ng COC dito sa kanilang Joint Circular 001 sa COMELEC, Bombo Dennis, ito yung mga nagsishield daw sa vagaries ng mga ng political partisanship dito sa mga kawani ng gobyerno. Kaya ang sinasabi nila, ito yung parang paalala na lamang din na anuman yung gawin mong aksyon kapag ito ay nakakaapekto na sa iyong trabaho, may karampatang parusa na pwedeng kaharapin ka dyan. Yun na nga, isa na dyan yung suspension para sa unang offense, gayon din yung dismissal naman pagkadating ng second offense, Bombo Dennis. But para na rin sa kumbaga wag nang maapektuhan yung ating mga trabaho. Baka later on ganun nga yung mangyari, Bombo Dave. So ingat-ingat na lang siguro, paalala natin para doon sa mga nahihilig masyadong mag-express ng kanilang mga sinusuportahang kandidato. Anyway, hindi pa naman panahon ng kampanya ngayon, Bombo Dave. Maraming salamat, Bombo Dave. Live mula sa lungsod ng Makati, Bombo Dave Vincent Pasit. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Bombo Weather Update. Makakaranas pa rin ang makulimlim na lagay ng panahon ng malaking bahagi ng ating bansa kahit walang umiiral na bagyo. Ayan, malinaw ho yan, wala hong umiiral na bagyo. Kahit low pressure area, wala ho ngayon. Ito ang naging pahayag ng Pag-asa DOST dahil Intertropical Convergence Zone o ITCC. Ito ho yung nagsasalubong na hangin, magkakaibang temperatura, magkakaibang direksyon at nagdudulot ng makapal na kaulapan at mga pagbuhos ng ulan. Ito ho yung umaabot mula sa Luzon Region hanggang dun sa may parte ng Visayas. May mga namatan din na kaulapan sa bahagi ng Mindanao, ngunit wala hong cloud cluster na masasabi na posibleng mamuo bilang panibagong bagyo. Kaya man, habang umiiral ho ang Intertropical Convergence Zone na breeding area ng mga sama ng panahon, ay lantad pa rin tayo sa posibilidad na may mabuo na mga panibagong sama ng panahon. Partikular na magkakaroon ho ng maulap na papawirin at may mga bigla ang pagbuhos ng ulan ang Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Northern Mindanao at Caraga Region. Maliban dito, lantad din sa mga pagbaha at pagguho ng lupa yung low-lying areas dahil ho sa severe thunderstorm. Yan ho'y nararanasan tuwing hapon at sa gabi. Samantala pa, nag-iwan naman ang Bagyong Maring ng nasa 979,9.97 million pesos na halaga ng danyo sa agrikultura. Ayon sa Department of Agriculture, naitala ang danyo sa mga lugar doon sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region, Western Visayas at sa Central Visayas. Labis na naapektuhan ang nasa 35,429 naman ng mga magsasaka at mga mangingisda kung saan pumalo pa sa 59,514 metric tons at nasa 52,132 naman na ektarya ng agricultural areas ang napinsala. Naglaan naman ng 822 million pesos na halaga para naman sa iba't ibang tulong sa mga naapektuhan na magsasaka at mangingisda ng Bagyong Maring. Isa sa mga tulong dito ay ang nasa 650
million pesos na emergency loans para sa mga magsasaka at mga mangingisda sa ilalim yan ng Survival and Recovery o Sure Calamity Loan Assistance Program sa ilalim ng Agricultural Credit Policy Council ng Department of Agriculture. Sa nasabing programa ay makakautang ang mga magsasaka at mga mangingisda ng nasa 20,000 pesos nang walang interes, walang collateral at maaari pa yang bayaran ng hanggang sa loob ng 10 taon. Sa dagdag pang balita, pumwesto sa ika-102 ang Pilipinas mula ho sa 139 na mga bansa sa buong mundo pagdating sa compliance sa Rule of Law. Base ho yan sa 2021 Rule of Law Index ng global think tank na World Justice Project na bumaba ng 2.9% ang puntos ng ating bansa ngayong taon na nakapagtala ng overall score na 0.46. Sa Rule of Law Index ng nasabing tanggapan, pinakamataas na puntos ang isa habang pinakamababa naman ang 0. Ipinapakita ng report na ang kasalukuyang ranggo ng Pilipinas ay bumaba ng 3 pwesto kumpara ho sa ranggo noong nakalipas na taon. Pagdating naman sa East Asia at Pacific Region, ika-13 Pilipinas mula ho sa 15 Asian countries. Meron na 8 factors ang pinagbasehan para ho sa evaluation ng Rule of Law ng Global Think Tank. Kabilang na ang constraints at gayon din yung government powers, absence of corruption, open government, fundamental rights, order at yung security regulatory enforcement. Gayon din yung civil justice at criminal justice na kanilang mga pinagbasehan. Samantala, bukas naman si Vice President Leni Robredo na makatrabaho ang China sakaling ito ay magwagi sa pagkapangulo. Sinabi ni Vice President na may ilang bahagi na pwedeng makisama ang Pilipinas sa China gaya na lamang sa kalakalan at investments, gaya ng ginagawa ngayon ng bansang Vietnam. Kung ang pag-uusapan naman ay sa West Philippine Sea ay hindi maaaring makipagkasundo umano ang Pilipinas sa China. Maaari ring makasama ng Pilipinas ang China sa joint oil exploration pero dapat na mayroong malinaw na polisiya. Nararapat kasi na igalang ng China ang arbitral ruling at ito ay huwag baliwalain. Samantala mga kabombo, mga Kastar Nation, bago ho tayo umusad, dyan sa mga update, may nangyari hong sunod-sunod na pagyanig dyan sa Kabikulan. At may mga update ho tayo maya-maya lamang makalipas ang ilang paalala. Have a light and refreshing day with the new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagdamuho ng ilang pinsala yung ilang gusali dyan sa lalawigan ng Camarines Sur at yung lungsod ng Naga. Ganon din, ano? May mga naranasan na magkakasunod. 6 na lindol yung naitalaho mula kagabi. At kaugnay niyan, makibalita tayo live mula sa Bombo Radio Naga. Magandang umaga, Bombo Dennis and Bombo Everly. Ayan nga, at binulabog ng 6 na magkakasunod na lindol ang buong lungsod ng Naga. Gayun din ang iba't ibang bahagi yan ng lalawigan ng Camarines Sur. And sa pariyam nga ng Bombo Radyo Naga, kaya Paul Alanis, ang Mayon Volcano Observatory resident volcanologist, unang naramdaman ang magnitude 4.3 na lindol dakong alas 10 ng
kagabihan na Bombo Dennis and Bombo Everly. And kung alauna naman ng madaling araw nang muling maramdaman ang sunod-sunod pang pagyanig na nasa magnitude 3.9, magnitude 3.2, magnitude 2, magnitude 2.1 at magnitude 3.5. Kaugnay nito, naramdaman ang intensity 5 sa bayan ng Kanaman, intensity 4 naman sa Calabanga, Kamaligan, gain sa Ocampo, Pili at Sipoco. Samantala, intensity 3 naman sa lungsod ng Naga at intensity 2 sa bayan ng Buhi sa lalawigan pa rin ng Camarines Sur. Ayon kay Alanis, tectonic ang pinagmulan ng nasabing lindol kung saan namataan ang epicentro nito sa bahagi ng Kanaman sa nasabing lalawigan. And anya, umabot sa 11 ang aftershocks ang naitala ng FIVOX kung saan 6 dito ang naramdaman, ngunit lininaw nitong ang mga pagyanig ay hindi naman magdadala ng epekto sa mga minomonitor na bulkan sa Bicol Region. And sa kabilang dako, inalerto na rin ng Environment Disaster Management and Emergency Response Office Camarines Sur ang kanilang deployable team para sa agarang pag-rescue kung kinakailangan. Samantala, dahil sa lakas ng pagyanig, ilang mga gusali rin sa lungsod ng Naga ang nagkaroon ng bahagyang pagbitak at pagkasira. Patuloy na mga nakaantabay ang lokal na pamahalaan ng Naga at gayon din ang iba pang ahensya ng lungsod sa pagtukoy sa mga damage reports. And posible pa rin na maramdaman ang mga aftershocks kung kaya patuloy ang ginagawang monitoring ng mga concerned agencies kaugnay ng nasabing lindol. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Paul Alanis. So kanina pong 10:08 PM ng gabi, nagkaroon tayo ng isang magnitude 4.3 tectonic earthquake dito dahil sa paggalaw ng tinatawag nating isang splay or branch ng tinatawag na Philippine Fault Zone. So yung Philippine Fault Zone po ito po yung pinakamahabang fault line na dumadaan mula sa Northern Luzon pababa papuntang Southern Mindanao. And ang isang parte po dito is dumadaan dito sa or rather dalawang parte po ng fault zone na ito dumadaan sa Bicol Region. Ang isang parte po is dumadaan patungong Masbate kung saan nagkaroon na tayo ng earthquake last year, August 2020. And then ang isang parte naman po is dumadaan dito sa bandang Camarines Sur papuntang Albay. So parte po na dumadaan sa Camarines Sur, ito po yung gumalaw. Yes, Yan nga, Bombo Dennis and Bombo Everly, ang naging pahayag naman sa ni Paul Alani sa panayam naman namin dito sa Bombo Radyo Naga. And kagabi nga, talagang itong yung naramdaman naming kaba, nang maramdaman namin yung unang pagyanigan nitong 4.3 na lindol. And talagang nagising kami, madaling araw kanina kasi talagang malakas and sunod-sunod talaga. Akala namin wala nang susunod na mga pagyanig, ngunit talagang naramdaman talaga itong kung nasa mataas kang parte ng isang pasilidad, talagang mararamdaman mo itong pagyanig dala ng itong linog. Bombo Dennis. Okay, Bombo Joy, ang concern natin dyan, kung mapapansin ay nasa magnitude 4 lamang yung nai-record ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Pero yung intensity nito pumalo ng intensity 6. Yung intensity 6 talagang kayang puminsala. So sa ngayon, may isinasagawa na bang damage assessment yung lokal na gobyerno dyan sa lalawigan ng Camarines Sur, Bombo Joy? Kaya nga nang nasabi natin kanina, Bombo Dennis, patuloy pa rin kasi patuloy pa rin itong pagsasagawa ng pag-alam sa mga damage reports. At kung titingnan talaga natin kahit wala pa yung report, talagang merong mga nasira dito, kagaya na lamang yung isang BPO company, talagang medyo nagkaroon doon ng pagkasira and isa ring convenience store dito sa lungsod ng Naga. Talagang nasira yung pintuan and
and ang talagang napalabas talaga doon yung ibang mga empleyado and syempre dito na rin sa mga residente, sa mga Nagueño dito sa lungsod ng Naga. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan dahil sabi nga niyan, baka raw may mga aftershocks pa. Ingat na lamang kayo dyan, Bombo Joy. At yan ang ulat mula dito sa Naga City. Ito si Bombo Joy Malagueño para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Sa iba pa nating mga balita, nakatanggap ang Philippine Air Force ng 5 bagong Black Hawk na helicopters. Kasabay din ito ng pagtanggap ng bagong helicopters na na-decommission na rin nila na ang 10 UH-1D helicopter. Pinangunahan ni Department of National Defense Secretary Delfin Lorenzana ang nasabing pagtanggap at blessing umano ng 5 S-70I na Black Hawks at mga pag-decommission ng 10 UH-1D helicopters na ginaganap sa Clark Air Base sa Pampanga. Sinabi ng kalihim na mahalaga ang nasabing mga nabiling military assets ng gobyerno para na rin ito sa proteksyon ng mamamayan sa bansa. Ayon naman kay Philippine Air Force spokesperson Lieutenant Colonel Maynard Mariano na ang 10 decommission na UH-1D helicopters ay natapos na nitong malampasan ang hamon sa pagdala ng mga relief noong panahon ng mga kalamidad. Pansamantala namang ilalagay ang mga ito sa kanilang storage facilities. Kuha tayo ng dagdag na update, Bombo Ever. Doon naman sa inyong lugar sa Pangasinan, lumalabas hindi daw pala yung pagkasira ng dike, yung sanhi ng panibagong mga pagbaha, kundi umapaw. Alamin natin ang buong detalye, lalo na ho dyan sa bayan ng Santa Barbara sa Pangasinan. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Binigyang diin ng Santa Barbara MDRRMO na walang nasirang dike sa kanilang bayan, lalo na ang nasa Barangay Alibago sa nangyaring pagbaha bunsod ng Bagyong Maring. Ayon kay Santa Barbara Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Head Raimundo Santos, tanging pag-overflow o pag-apaw lamang ng tubig sa mga dike ang kanilang naging problema na nagbunsod ng pagtaas ng tubig baha sa ilang mga barangay sa nabanggit na bayan. Sa 14 na mga barangay na naging apektado ng pagbaha ay 5 barangay na lamang umano ang nananatiling binabaha. Ito ay kinabibilangan ng barangay Matik-Matik, Sonkil, Gagasangan, Tuliao at Dulongge. Lahat naman umano ng 32 mga pamilya o katumbas ng 134 na mga individual na evacuees ay nakabalik na sa nilang mga tahanan. Sa ngayon, nakatuon ang pansin ng naturang tanggapan sa pagtulong sa pamamahagi ng relief goods, partikular na sa mga naapektuhang mga pamilya. Sa ngayon ay lahat umano ng main at national roads sa nabanggit na bayan ay passable maging ng light vehicles. Samantala, batay sa huling monitoring, ang Sinukalan River na kabilang sa binabantayan ay kasalukuyang nasa 6.20 meter above sea level o alert level na lamang. Ngunit nananatili pa rin itong nasa above normal, kaya't pinapayuhan pa rin na mag-ingat ang publiko. Samantala, narito ang bahagi ng pahayag ni MDRRMO Head Raimundo Santos. Wala po kami nasisirang dito sa Alibago, wala pong reported sa amin. Ang naging problema namin dito, yung nag-overflow lang yung mga sa dikes natin. Sa Alibago, meron nag-overflow dyan, hindi na nasira. So, ang malalim sa amin pa is yung Kil, saka yung Tulio sa Sitio Kalay. Yung mga iba nag-subside na. Pinapayuhan din ng lahat ng BDRRMC na manatiling aktibo at alerto at patuloy na i-monitor ang kanilang mga nasasakupan. Samantala, mahigit 4 na milyong piso naman ang inisyal na pinsala ng nagdaang Bagyong Maring sa bayan ng Asingan. Ito ang paunang datos na isinumite ng Department of Agriculture Asingan sa Office of the Provincial Agriculture. 4 na milyon at 200,000 halaga ng pinsala mula sa produksyon ng mapalay, mais, gulay at livestock. Ayon kay Municipal Agriculturist Ernesto Pascual, nasa 210 tonelada ang hindi na mapapakinabangan at 100% ng mga ito ay nasa flowering stage. Binigyang diin din ng Agriculture Officer ng Asingan saka ng palay insured sa Philippine Insurance Corporation
ng notice of loss para mabigyan ng kaukulang insurance sa kanilang pananim. Sa ngayon ay nasa 2,200 pa lamang mula sa 4,900 na mga magsasaka ang nakakumpleto sa requirement ng registry system for basic sectors in agriculture. Hinihikayat naman ni Pascual ang mga magsasaka sa Asingan na magparehistro sa RSBSA para magamit ang programa ng agriculture ng Libre Bombo Dennis, Bombo Ever. Si Bombo Ever yata may tanong para dun sa kanyang mga kapitbahay. Bombo Ever? Sige. Tinatanong dito kanina, Bombo Marvin, yung tungkol dun sa dam na nagpapakawala pa rin ng tubig. Sa ngayon ba ay may gates opening pa rin dyan sa yung San Roque Dam, Bombo Marvin? naman doon tayo sa bunga, kaugnay naman dito sa may bayan. Ayan, may nagkakaproblema ho yung signal mula ho dun sa binagyong lugar. Ano? Okay, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako naman tayo sa Western Visayas. Dahil may mga update tayo maya-maya, hinggil ho dito sa mga panibagong mga statement ho, galing mismo dun sa mga opisyal na nakakaladkad dito ho sa mga batikos ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga nakalipas na araw. Pero maya-maya ho yan mga kabombo, makalipas lamang yung iba pa nating mga balita sa ating tuloy-tuloy na balitaan dito sa Bombo Network News. Dako muna tayo sa iba yung dagat. Bombo International News. Tala update naman doon sa nakapagtala na ng nasa 46 ang patay habang 41 katao naman ang nasugatan doon sa nangyaring sunog sa 13 palapag na gusali sa may bahagian ng Taiwan. Alamin natin ang pag-uulat mula sa Star FM Iloilo. Patay ang 46 katao at 41 katao ang nasugatan matapos masunog ang isang gusali sa southern Taiwan. Ang nasabing sunog ay nagsimula sa 13-story commercial at residential building ng October 14 alas 2:54 ng umaga sa Kaohsiung City. Sa panayam kay Bombo International Correspondent Taiwan Reynan Dumalaon, nagkaroon ng malakas na explosion na sinimulan ng matinding apoy. Ngunit hindi pa nalaman ang sanhi ng explosion. Ang mga residents nakabatsyag sa huge explosion, and that was the beginning of huge fire. So kung 13 stories, so imagine mo, no, grabe nga kalayo. There was a huge explosion. Although ang reason sang explosion, sang fire, wala pa man na-determine until now. Under investigation pa. 139 na mga fire truck at mga ambulansya ang ipinadala sa lugar at naapula ang apoy bandang alas 7:17 ng umaga. Mahigit 62 katao ang na-rescue. Hanggang sa ngayon ay iniimbestigahan pa ang sanhi ng matinding sunog. At yan ang balita mula dito sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito si Star DJ Charlie, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Dako na ho tayo dyan sa bahagi ng Iloilo dahil si Senator Franklin Drilon ay bumanat din ho laban sa Duterte administration dahil dun sa hindi matuloy-tuloy na Panay Guimaras Bridge. Ang Malacanang ho kasi ay dumipensa rito at may balita ang Bombo Radio Iloilo. Magandang umaga, Bombo Dennis, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Binanata ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang Duterte administration sa hindi matuloy-tuloy nagpapapatayo ng Panay Guimaras Bridge. Ayon kay Senator Drilon, dismayado siya dahil hindi nabigyan ng pansin ang nasabing mahalagang proyekto. Ayon mismo kay Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Mark Villar na ngayon ay nag-resign na sa pwesto. Sinabi nito sa senadora na itutuloy ang nasabing proyekto. Naniniwala naman ang Ilonggo Senator na pinag-iinitan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Western Visayas dahil nakakuha ito ng mababang boto noong tumakbo ito sa 2016 presidential election. Pakinggan si Senate Minority Leader Franklin Drilon. Rather na paasahin niyo kami sa umpisa nitong administrasyong ito, sinabi ng Secretary Villar, mabubuo po yan. I was there when he ventured, when he committed that. 6 years after, we're still talking to the funder, and the detailed engineering study will only start 1 year from now, and the construction will start only on 2025.
and completed 9 years from now. Nakakalungkot po, and I must state that for the record, but I assume we just have to bear with that frustration, Mr. Secretary, Mr. Chua. You know that I have been following this up with you. Hindi po ako nagkukulang, but I cannot understand this inordinate delay and I suspect lack of attention and lack of support for this very important project. Yes, Bombo Christian. Napakinggan si Senator Franklin Drilon. Kaagad ng mga dumepensa Bombo Dennis, si Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua sa pagbatikos ni Senator Drilon. Ayon kay Chua, ang engineering design ng proyekto ay magsisimula pa sa Oktubre sa susunod na taon habang ang construction ay sisimulan pa sa 2025 at matatapos sa 2030. Anya, ang South Korea ang magpopondo ng nasabing proyekto kung saan nagkakahalaga ito ng 187 billion pesos. Nag-usap na rin anya ang DPWH at Export-Import Bank ng Korea para sa loan ng nasabing proyekto. Si Carl ang kalihim ng NEDA na si Secretary Carl Kendrick Chua. There was a shift from financing from China to Korea. The Koreans did a due diligence, submitted a new feasibility study in the first quarter of this year. That went through the NEDA ICC. The feasibility study reported a cost reduction from almost 190 billion to 187 billion. The NEDA ICC has approved that. According to the DPWH, the detailed engineering design will start in October of next year. They are right now in discussion with Koreans on the loan financing for the detailed engineering design. How's that? Okay. Isang maikling tanong na lang ito, Bombo Christian. Para magkaroon lamang ng kabatiran yung ating mga taga-subaybay, ano-ano mga lugar yung makikinabang kung sakasakaling may kaasa sa katuparan yung proyekto na yan? Actually, buong Western Visayas, Bombo Dennis, maliban dito sa pagpapatayo ng Panaya, Guimaras, plano ring actually i-connecta itong Guimaras hanggang Negros Occidental all in all. May haba itong 32 kilometers sa Bombo Dennis dito sa Maya, Iloilo, papuntang Guimaras pa lang kung itatayo itong tulay mula sa bayan ng Leganes, Iloilo patungod dyan sa Maya bahagi ng Buena Vista kung saan makikita of course itong Guimaras sa aking background. May haba na 13 kilometers at kung matutuloy naman itong Guimaras to Negros Occidental, may haba ito na 19 kilometers, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Christian Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabobo ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 71 days to go before Christmas. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaari po kayo mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome din sa pagkanakad sa Bombo Hanay Big Time. Adlaw sa Biyernes sa petsa 15 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikatatlong adlaw sa Biyernes sa ikanapulo nga bulan sa mga year 2021. Stantaya uno diya sa nalang ang nabilin antes ang adlaw sa Paskwa. Sa buong maulan ng aton sa panahon diri sa maya syudad sa Bacolod kagasubong man na probinsya sa Negros Occidental magod sa ning Intertropical Convergence Zone. Ato na pagkapanamyawa sa ato ng mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental sa bilog Negros Island sa bilog man nga Western Visayas sa nga man nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. At nanikita asala sa Nueva Media ang atak na sa buong aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas sa pungsod sa mga balita sa batag sa inampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Bukang mga biktima sa ning scammer nga si Zyla Dalida ang naghatag sa ning statement diri sa aton sa may Bombo Radio Bacolod. Ang katapos nga nabiktima man ni Zyla Maria Dalida, residente sa barangay Bata diri sa may syudad sa Bacolod, ginapahayag ni nga masobra na sa 5 million pesos ang balor sang kantidad kaya sa ning nataba nagikan na diri sa mga resellers nga mo ni ang nagatuyo kontani nga magakwasaya sang supply. Galing kay teka mo na to sang dako nga kantidad sang kwarta ang inasani nga nabayad way sa may nagabot nga item subong gin black na ni sila. Naton na karon kay pati diri mga minor sa balang nga tinagatingwa man lang kontani nga makaangko naman sang income pero kalaki pa diri sa mga na-scam ni Zyla Marie Dalida. That is why subong ang sangguni ang kabataan sa barangay Bata diri sa aton sa may syudad sa Bacolod nagapanawagan na diri sining ining scammer. Kaga subong man ayon sa ning pamilya nga kuno pwede magagwa na ka mga magatag sa sining statement. Nakaroon ng kamera sa 14 years old ang nabiktima man sa ning scammer dira sa may Banwa sa EB Magalona because hindi lamang ni taga diri sa may syudad sa Bacolod kaga sa man na probinsya sa Negros Occidental ang biktima ni Dalida Banwa batalin pa man sa naglain nga bahin sa aton sa ning pungsod. Sa nakaroon sa report ni Bomboliani Zil Minardo. Ang
ang National Bureau of Investigation Bacolod District Field Office Banwa ang mayaraman sa panugyan na dre sa mga biktima sining ni Zaila Maria Dalida. Kung ang nagakaangay sa ning paghimuon ninyo pagkatapos nga tidako na diri nga kantidad sa kwarta ang nataban ang ining hitabo banwa ang nagabato na pagid subong sang madamo pagid nga mga testimoniya sining mga biktima sining do bata man siya gado 19 years old nga residente dala sa may barangay Bata diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Mayari karon na diri sang statement ang National Bureau of Investigation. Ibalo nato sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Kinatiguan man nato ng makuha sang statement ang Department of Trade and Industry because ang tibas ta mga produkto ang imbolbado ina ang yara sa dalom sang jurisdiction sang Department of Trade and Industry. At least di ba na diri madugan nga ng mga biktima gamayara man sang advice ang natungdan nga hensya sang gobyerno para hindi na kita mabiktima sa niba kung na pwede i-prefer na to ng mga cash on delivery. Nga magpadala kita bala sa nga kwarta then wala pa kita sang items nga nabaton. Sa una to nga ginpadala nga kwarta way kapag sa may nabaton pero nag-order kapag daliwa tilaban-laban na scam agad. Nato na karon na ginato nga nato na makuha na diri sa statement ang Department of Trade and Industry Negros Occidental. Sa mga balitan national, ang naggalabay ang si Bagyo Maring diri sa aton sa Pilipinas nagabilin sang almost 1 billion na pesos nga balor sang halit sa sektor sang agrikultura dito sa pila ka mga nagkalain-lain nga mga probinsya sa may area sang Luzon, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, kalikip na ang Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region, ang Western Visayas and then ang Central Visayas. Sa pinakauli diri nga record sang Department of Agriculture nagadangat na sa 980 million na pesos ang balor sa ning damage na ginabilin na sang bagyo. Sa pinakaulihiman ng report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nagadangat na sa 30 ang numero sa mga Pilipino nga nagkalamatay kasunod sa ning paggalabay sa severe tropical storm Maring. Ang mga mangungumang apektado suni ang nagapangayo sa bulig sa mga concerned nga mga government agencies. Sa iban pang mga balita, syempre update naton sa batagsang politika. Ay mga nagkalain-lain na diri nga mga pananawan sa mga nagkalain-lain man nga mga issues ang ini mga kandidato para sa pagka-presidente sa 2022 elections. Nga diri ni Senador Panfilo Lacson tinagkuan sigurado na gid ang pagpadalagan ko bilang presidente sa Mayo 9 nga pinili ay mga pamansig kuan man tiradahay man na diri ang mga kandidato and then naman sig panilag man kita subong kun ano ang mga panindugan nila sa mga dalago nga mga issue nga mo ni ang nagakonfronta sa aton sa Pilipinas. Sa iban pang mga balitan national, ang pinuno subong sang Philippine National Police, Police General Guillermo Eleazar magaritiro na sa masunod nga bulan. Wala pa gid diri subong sang mga rekomendasyon nga ginasumeter ang DILG para sa aton nga presidente. Kaya maghatag ni sila sang shortlist kung sa naisin na dira ang pilian nga mangin masunod nga pinuno sang Philippine National Police. Sa mga balita international, ang US Navy subong mayroon naman na sila sang bagong patakaran ang mga personnel sang US Navy nga magabaliwan nga mangin vaccinated against COVID-19 ang pahalinon. Ini ang ginapaandaman na sang US Navy official antay sa paman ang ining deadline sa Nobyembre 28 para nga makapa-inject sang bakuna ang mga sailors. Tagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magdaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time. Panatin na standard time 12 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Dugang daring mga biktima sining naggwa na subong bilang scammer. Residente sang Barangay Bata
diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kasunod sang pagtalakay sa sining issue sang Bomba Radio Bacolod. Kagabi pila na diri ka mga victims, mga resellers, ining mga nagkalain-lain na balang mga produkto, sang bayo, may mga sapatos, pili ka lang na dira kung anong emotion nga orderon. May mga bag. So online mo lang ina siya i-order and then mapadala ka sang kwarta diri sa ginatudlo nila nga suspetsado. In fact, subong kadamo sa mga nagpadulong dira sa Bacolod Police Station 3, mira man sa iban sa mga banwa kung sa rin nagapuyo ang ining mga biktima ni Zyla Marie Dalida. Zyla Marie Dalida, residente sang Barangay Bata diri sa may syudad sa Bacolod, nga amo ni ang ginareklamo sining mga resellers sa mga overruns ni balang nga mga items. Ti sa paghinga mo man nga makaangkon ka man dira sang dugang sa nga income, giningalitan man nila ang kahigayunan nga mas barato ang tanyag sining ginareklamo nila nga si Dalida. In fact, dubago na siya nag-20 or pa siya ka 20 anyos ang isa nga edad. But kadamo na diri sang mga nabiktima niya, not just diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, sa nagkainlain nga mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, but sa iban nga parte sang Western Visayas, kag sa iban nga bahin sa Pilipinas. Sobra sa 5 million na pesos sa dring kwarta ang ginabanta sang sining mga tagreklamo nga mo ni ang kabugusan nga napadala nila diri sa sining alleged para sa ilati na scam sila mo. Dati suway ginatawag ba ni nila si Dalida bilang scammer. Kay kadako na sang kantidad sang kwarta diri nga ginpadala, yet why sila sang may nabaton nga item o kon produkto. Di ko makita ganin ninyo dira sa ton sining page. Amo na ang pipila ka mga panawagan dari sa suspetsado nga bisan amat-amat lang kung taniti, ibalik na lang ninyo, ang balik lang balang amon sa na kwarta. Kung ikaw gamay man lang negosyante, kasi mga koturan na to, mga nag-racket naman na sinigamay, dako na nga kantidad, kung madulaan ka almost 100,000 pesos. Or bisan 50 mil lang, bisan 20 mil lang. Kaya tinginayag yung tinguhaan mo. Ginpangabudlayan mo bala? Dati so'y subong nga muning panawagan nila. In fact, ang sagwani ang kabataan isang barangay Bata, nagapanawagan dari sa kay Zyla Marie Dalida. Kag sa nga pamilya ko na pwede, buligan na lang ninyo. And then, atubangon ang ining reklamo sang mga resellers. Kaya ti ang ginaobra na dari sang mga victims, kalabanan na sini Banwa, kag amo gina ang modus bala para nga matagan kag mapadalaan niya ka sang item. Mabayad ka anay, padala mo dira sa may pera padala or i-Gcash mo man or iban diri ba sige na pagi sa may bank account bala. Pero ito subong tapos naman lang mag-transfer ka sang kwan Tapos naman lang mag-transfer ka sang ining kwarta bala. Kaya emotion nga bayad. Just lamang sa gamit ang emotion nga cellphone. Ti amo ni ang problema sang sining mga nagreklamo. In fact, may pilan na ka mga nagpa-blatter dira sa may area sang Bacolod Police Station 3 Banwa. Kaya di taga dira na o taga barangay Bata ining suspetsado o kanang inang ginareklamo nila. Diri sa aton sa may Bombo Radio Bacolod, mayara sang dugang pagid sining
mga nagreklamo dira sa may Northern Negros. Actually, minor de edad ini siya eh. Ti kalakip dandri sa mga nadula to sa iya ang more than 60,000 pesos. More than 60,000 pesos ang napadala niya na diri sa kay Dalida. Sang tinalikdan nga mga binulan. Kasi yun, nagpadala na kami to, naglaom naman kami, pero natingala lang kami because kung for example, din mo pakwaon, dito abe sa may area sang Luzon, hindi man naguro, madangatan nga pilagid ya kabulan kag makaabot. In fact, bakal kita ganibla online bala. Bisan sa China, panahalin, maximum siguro 2 ka semana nakaabot na diri, di ba? Kung for example, dito man lang sa Manila to kwaon, bisan sa abroad pa, ti binulan gid makabot. Pero ti sa Gyapon lang nagpadala sila Gyapon. Nagatag na rin sang dugang pagid nga kantidad sa paglaom banwa. Nga sa masunod nga mga sinimana, masunod nga mga inadlaw, ti ba si maabot man? Igo nila na marasmasan, kag na sure na gid oy nga scam na gid gali o na scam na gid sila. Ti kalabanan ni sa mga nagreklamo ka mga resellers ngayon na block na ni sa Facebook, na block na ni sang sining ginakuhaan nila kag nareklamo nila nga si Zaila Marie Dalida dira sa may area sang barangay Bata diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Ti amo ning isa sa mga ginalauman nila bisan na matamat laman kung pwede ma-refund abi ang gining mga biktima, but maybe sometimes marealisar man nato na bala amo ning mga sitwasyon actually hindi ni siya bago sa mga nagkalain-lain nga forms sang pag-invest na to ni sang aton nga kwarta. So maybe sining nagdulugang na naman nga mga hitabo, mayara man sang mahatag nga leksyon sa aton nga kung naga-shop ganing kita online, hindi no feeling mo blado may nag-aabot nga regalo sa kagalingon mo no? Wala to mo may mga 10-10, may mga 9-9, may mga 8-8, 7-7. Bisan pag ganin mo ng mga petsa, di ba nag-order kita online? Di pag-abot niyo, sunod do kalipay ka man mo, no? Pero kung isa, masaling mo, duwa digig ko yung bayadaw. Dawa, ubos na gid. Pero feeling do ko kanami, mamlasin mo sila nga feeling. Pero inaiya, gina-cash on delivery na naton gidya kalabanan. Tiso sina, masiguro mo gidya, nga mayara kaya sang item nga mabaton. O dito sa mundo din na na-allow din ang ginabuksan bala. Pero dapat na gani sa mga online shops, ganito ipabuksan naman ninyo ang ginahatag ninyo, ginpadala nga parcel. Kaya kung isa, dara ka man gani, mas kamo. Magluwas lang yan kung ang mga riders na bala sila man mismo ang concern bala. Sa may customer o kung sa client, sa nagbakal sa ning item, nga sining tayo mo mabuksan tani abi kito ga dudagid ko siniaw. May mga amo na nga mga instances banwa nga ining lain ang gin-order mo. Pero kung isa rin napadalagan nila mga bato, inang karton, mga scammer na sa mga unscrupulous, wala nga mga negosyante. Okay, so kung pantakpan talang kay panitan, tagid ka mo. Bata mo lang na yung galing ang bentaha kung cash on delivery, bala? Kaya masiguro mo gidya nga mayara kaya sang mabaton. May mabaton kag gidya nga item. Karon i-check na to with Babulian Zil Minardo because dugang pagidadri nga mga biktima ang naghatag sa ton diri sang statement nila, testimonya
nga kadako sang kantidad sang kwarta nga ila sini nga na-invest diri sa kay Zaila Marie Dalida. Nga ba ni sabong ang ginapanawagan because ang iban sini nga niyo para ito sang nagreklamo man bala kagabi si Mondihar may mga damo pag kita diri nga mga gina-entertainment gina-istoryan na ton because nagpadalaman sila sang mga litrato and ila man niya mismo nga mga panung-aron kung paano sila na biktima. Una-una, siyempre, sa naman ang bing na scammer na dira nga mapakita gin sang tuduod yung kolor sa una ninyo nga transaksyon. Siyempre, una, paggatag mo to, may padalawan si mo item. Pero inang mawili ka bla? Mawili ka to, padalanan ka naman ng kwarta to. Ang ending, nagputi ng uwak, way isang item nga nagabot. Pero pagdugay-dugay, padala ka man to gyapon. Hasta nga nagtingob na ni ang kantidad sang kwarta nga na-invest sang sining mga resellers. Pero ang ending, tiwala gyapon sang napadala nga item, iban diri tag 100,000, tag 500,000 pesos. Iban gani siguro basi ko na nag-accumulate nagad bala milyon na nga nahatagan nila. I-check nato na sa piyakalinya with the Bombolian Zil Minardo hano dring natuwada sining actually minor ini siya tagadira sa Maya Banwa sa EB Magalona. Sa piyakalinya Bombolian Zil Minardo sa report. Come in. Bombolian. Okay. Sige. Kay ang siling niya ganin din mga more than 62,000 pesos at ang iasa nga invest. Kay tinablang ka ulat-ulat ka sa mapadala ka man na gyapon. Nagapaabot ka taning nga base ito sa first kong order to. Kag second kong order bala tingubo na lang. No? Sa first kong order to, second order, sa third order. Pero kung kaisa bala, dapat makatuon magita sa ngalason. Yan sa una mo mga pagpadala to, ay ganun may padala, tapos mapadala ka pagid. Te kung may kadura-duda na dara sa first, may second na pagid, may third na pagid, kung hindi nag-accumulate diri. Bati dapat manabat agad diri, ining ginapahayag nila nga ti scammer. Nga dara, sa may barangay Bata, we just do not know kung kuanin na siya kung natagadira, kung nadira pa man sila nag-star sabong. Bata mo lang ni at least meron man karon sa panugyan na diri ang National Bureau of Investigation. Okay lang bumbuton ang statement na sang kuan lang, sang sining minor. Kaya parang mapamatian naman nato ng dugang sining mga biktima. Ang dugang mga biktima sining ginapahayag nga residente dira sa may area sang barangay Bata dari sa Maya Syudad sang Bacolod. Sige, okay na. Pabalian ni Zil Minardo sa report. Come in. Yes, sa Bomboerlin nagpadangat at sa aton ang minor de edad nga 14 anyos si Bomboerlin nga taga EB Magalona no nanungod sini sa scammer nga na report Bomboerlin. O sa diin sang May pa ini siya nag order Bomboerlin sa kay Zaila Dalida amon ning ginatumod nga isa ka scammer. Sang first time niya nga nag-order sang May Bomboerlin, abali 1,000 pa lang pesos ang gina-down niya ining kung ginbayad, baylo, isa yung order niya nga overrun ng mga t-shirt Bomboerlin. So ang isa ka t-shirt nagabalor sang 80 pesos lang. So ang 1,000 divide mo, yes, Bomboerlin. So do ka barato, gito tanaw nato sa presyo pa lang sa overrun. Kaya ang baligyahanay ni Bomboerlin sa overall 150 to 250 biskan magaba order to siya. So, hindi gini mahatag yung sang supplier Bomboerlin nga mas madubo sa shell ang presyo sinisang overall Bomboerlin. Okay. So, ang hambal sa iya sang supplier nga ni Zaila nga July or to August, no? Last week sang July or first week sang August maabot. Kaya halin pa sa sagwa Bomboerlin, so overseas pa ini ang overruns nga order niya. Pero so, Mayo na siya, no? Mayo, Bombolian, Mayo. Yes,
Correct ka, Bombo Erlin. Tikon August maabot, June, July, after 3 months. Maabot Yes. kuno. Yes, Bombo Erlin. Sang may nag-order na siya, bali ang first time niya nga order, wala nakaabot, Bombo Erlin. So, before nag-order siya, after 1 week, naga-second order, pag siya liwat, worth 51,000 na Bombo Erlin. So, sa DN, yes, 51,000 kay sunod sa iya, ang i-artisanan nga na bayran na is mga 61K ng kabilugan, 61 to 62K. Okay. Second order yung nga first, kaga second order nga overrun sa Bombo Erlin. So, bali, Okay. yes, ang iba na Bombo Erlin. So nga kwarta bali halin sa kalibo, nagtudo siya, nagdugang 50,000. Yes, amo kita Bombo Erlin. Kiti, kung tanawon ta, ang presyo per se ka bagsak o kon ka barato. Kita Bombo Erlin. Ang presyo sang mga overruns nga t-shirt, nga kung sa iban, hindi mo ni makuha 80 ang isa ka bilog ga Bombo Erlin. So, nag-ariglohan na ini sila Bombo Erlin, kiti wala gid may nakaabot nga items. Insakto na nga ba sa ato nga tigreklamo, nga kung sa courier ni Bombo Erlin nga hindi nila ma-deliver, mabalik niya sa main supplier. So wala man may nakabalik sa main supplier Bombo Erlin, kaga wala gid may nahatag sa iya biskan isa sini ka items. Pero So, di bala wala man na sila no nagapanugid kun na din nila ginakuha ang supply? Yes, correct Bombo Erlin. I mean Na which country bala, no? Yes. Hindi rin nila pag isugit kita Bombo Erlin ang mga barato ni bala mo yung ginamba nila nga wala suotay kung sa online selling na ay niyara nga ginakuha nila mas barato so dira sila makagulo ginansya. Ang natabo karon na Bombo Erlin, nag-ariglohan na ini sila sang ginatawag natin nga scammer nga si Zayla Dalida Bombo Erlin nga Si Zayla bayran o marifan. ni bata pa siya gani no, Bobolyan? Yes, no, si kay Ma'am Sheena Bombo Erlin nga 19 to 20 years old. Kaya send man siya gani sa mga IDTI permit sa Bombo Erlin. May mga PIN ID pa siya, may mga PhilHealth card, kag may ara nga birth certificate nga ginapakita niya man nga isa sa legit nga seller Bombo Erlin. So may ganyo kagid. Yes, correct ka Bombo Erlin. So damapatihan gid ay kung matawag, kung mag-defense na sa Bombo Erlin, kung mag-i-defend yan ng kaugalingon niya nga hindi siya seller, diskan sa ato nakapalabuot, ano siya nakapabulig, na kung sino man ang supplier nga ginakuhaan niya, pwede sa lahat mabuligan, Bombo Erlin, no kung ipablatter yaman, ang supplier yung ginakuhaan niya, kung siya mismo nga seller, o kung supplier, scam man sang main supplier, yung gina Bombo Erlin. Okay. So, wala man siya Sa puno. Yes, correct Bombo Erlin. Wala man siya nakatimok-timok gid. Wala man sang statement kinabatian ang nang ginpang scam yan ang ginpang kuhaan niya kwarta. Pag may isa pagid ka GCash account nga gin-send niya diri sa tigreklamo naton sa Bombo Erlin nga amo ang ginadagdagan sang kwarta kay ang capacity sang GCash is mga pila lamang ka 1,000. So kung mapuno na ng GCash mo, hindi na pwede kadagdag ka dira kwarta kung makakasunod. Wala sila naga-bank to bank, no? Mambolyan. Yes, sa Bombo Erlin, bali GCash, ang ilang dagdaganay, kag pwede man maka-cash in dira sa iban nga phone shop o kung nasa pareha sa Palawan phone shop Bombo Erlin, pwede na sila kapaka-cash in sa GCash kay marikta lang man na o kung mga pre-maya pagid, amo nang ilang by the night ang transaction na Bombo Erlin, bali payment first sila Bombo Erlin, hindi sila cash on delivery. Okay. So, mapadala ka dito and padalaan niya kaya sang item after kilabi na dira ka simana? Correct ka Bombo Erlin, bali mabayad ka gid anay antes sa hatagan sang item. Kay karon Bombo Erlin kay ining tagreklamo naton nga minor de edad, wala ni siya sang iyagid mismo nga kapital, wala may nagagwa nga kwarta nga iyagid no nga masiling naton nga iyagid yang kapital sa negosyo Bombo Erlin kay ang ginakuha niya nga kwarta iya ka buyer niya mismo, bali na payment first man ang buyer sa seller. Sa reseller, kag ining reseller Bombo Erlin, may seller ini siya, kag ang supplier is si Zayla Dalida. Bali do pasa-pasa na ni ang kwarta. Pero ang aton ini nga tigreklamo, gina-direct niya na niya bayad kay Zayla Bombo Erlin. Yes.
So bali ining nahatag niya na tanan nga kwarta is balon na 61 to 62K. Pero ang may bilin pa siya nga inogrifan nga dapat ang ilay istoryahanay sa September 30 mahatag na ni ang kwarta nga 19,000 sa ang Okay. bilin nga na-refund na Bomboylin. So karon ining minor de edad nagaka-depress na may anxiety na tungod sa pagpanukot sa mga bayo niya Bomboylin. Kaya ang gusto lang manitanin niya makaginansya. Gabulig-bulig siya lula kay disable man ang lula kay Bomboylin. Amo niya gabulig sa buong process nga mapablatter kaya hindi siya pwede makapablatter kaya kay minor de edad 14 anyos pa lang ini ang edad. So nagpadangat ini sa ato na Bomboylin na kung pwede mabuligan din sila pagkadamo gid ay nagareklamo hindi lamang Bomboylin tag 60,000 may ara 300,000 may ara nga almost 500,000 pa Bomboylin. Grabe, no? Almost 500,000. Kay man kung gaulat ka to sa first mga order, mahatag ka naman, ma-order ka naman. Tinagalaom ka na yang tingubo na to tani ang imo first and second order, Bombolian. But muna na tingalahan naton kay ti samtang gaulat ka bala naga second order, naga third order ka na ganiguro ang iba na dre, pero nag-order ka pala gyapon bala. Pero why man sa may nag-abot, ti dapat tadra sa sunod sa mga koturan naton, matingala na gid ka mo. Amo gid Bomboylin, gani kay grabe ang ilang pagsalig ang daw nadala nakalabanan sila mga pamatanon gid ang online selling Bomboylin. Di ba si Sheena ganini, 14 years old pa lang ni? Yes, sa Bomboylin kaya daw pilagi na din sila ang nagpadangat nga 14 anyos. Nga na-scam nga Bomboylin kay ti amo na nakaluluoy lang kay ti bisan wala to sila may ginapagwa kumo ang kwarta nahatag sila sang buyer. So wala sila pang i-refund diin ni kwaon ang pila kalibo. Amo ni ang ginaproblema subong sa mga minor de edad Bomboylin. Di kay balaan mo why na siya sang refund si Zayla kay why siya sang kapital gid nga iya. Kung buot ang ginapadala man to sa iya nga kwarta ni sa mga resellers, amo man na ang ginabayad niya to sa puno. Yes. Bombolyan. Di kung siyempre kung nagasto mo itong ginapadala sa nga reseller, anong pangtabon mo abis na kay why kagidya sang imo mo? Amo gid Bomboylin kay ti sa negosyo ning online selling Bomboylin ipaintindi tani sa mga nagatig palamati nga hindi ini siya kalabanan nga nagabarigya na Bomboylin ako nagakuha sa mga supplier nga COD o on cash on delivery ang baydanay ay ti kung bulk orders na 60-40 or 50-50 ni ang bayranay kung pwede i-pull mo gini siya antes sa imo mag-abot ang items. Pero kalabanan Bomboylin 60-40 gini or 50-50 ang baydanay. Hindi ni siya nakakalang ni Bomboylin makakita nga bulk orders nga naga-cash on delivery kasi ang supplier nga ginakuhaan mo kinanglan man isang dako nga kwarta para ikumpra kag amo man ang ipadala sa mga seller Bomboylin. Ang ini mga resellers abi Bombolian, may mga resellers pagid na sila. Inabalang salanga-sanga na bla. Ini nagakuha kay Zayla, may nagakuha pagid na sa ila. For example, ako makuha ko dara, may mga under pagid na sa akon nga possibly ti amo man na ang naghatag nag-contribute to so inugbayad man diri kay Zayla. Ti ikaw yang nag-transact kay Zayla, ikaw tong mamalayran to sa mga resellers mo man. Correct gid Bomboylin kay ti ining mga resellers kang ginansya sa isa ka reseller ma-order man ning isa pag reseller sa Bomboylin kay ti makaginansya man sa mo amo naman din ginalagas nila makaginansya sila sa mga items sa Bomboylin. So makakita man kay subong kabudlay wala gid palangitan ani labi na gid sa mga estudyante pareho sinisan tigreklamo ta sa 14 anyos na imagine Bomboylin na iya nga utang 62,000 bali may bilin pagid siya nga talagaan sa mga buyers siya nga 19,000 which is wala pagid ma-refund Bomboylin. So ga problema gid ning bata kung diin niya ni kwaon ay dinilay. Yes. Sige be. Sa Bomboylin, pamatian naton ang tigreklamo nga minor de edad nga halin sa Ebe Magalon Bomboylin. May anak ko schoolmate ne. Tapos supplier just Zayla. Tapos nag-order ko sa iya una mga 20 lang kabilog. Bali ano ang iya ginabaligya, miss? Mga overruns. Overruns nga bayo. So ibutan ang isa ka overruns kila ang price nga niya sa imo.
Mga 80 each. 80 kada isa. Oo. So 80 mga 20 kabilog. So pila ni ang una mo nga nahatag nga kwarta sa iya? Ng 1, 2, wala mo. So sang first mga pag-order nakaabot ang imong mga order sa iya, halin sa iya? Wala man. Ito mang mga 1 week lang ang agwat. Wala sa second kung order nga na-scam kami ba na? Bali ang first nga order mo wala gid nakaabot. Oo. So nag-order kaliwat second time na. Sige. Tapos nag-order kami to. Tapos nagbayad kami sa cut-off. Tapos ang selling kay estimated nga time frame nga ang iyang arrival end of July to first week of August. And then, ano na bala, ng end of July na galing to kalayo pagyapon sa Pilipinas. Tapos daw ka-fake na siyang iyang na tracking number bala. Tapos hindi ang item. Tapos gingaan siya naman dyan sa Hilton as the second week of August, kisiling mga tunga-tunga sa August. Tapos mga end of August na wala pa sa Japan, wala pa kaabot. Kisiling naman do ka imposible man na nga pila ka bulan ang delay kay hindi man na pwede sa sa courier mabalik na yun sa supplier ya kung mas stock siya sa kwan. Yes. Sa correct. Sa courier ya. Tapos saling ko nga wala naga-move ba lang item balahaw. Wala ka man na curious ma'am nga sang first time mo pa lang na pag-order sa iya wala niya na nahatag sa inyo ang supply o kanang items. Abi na mo delayed pa lang to ya. So bali nag-order pagid ka mo sang second time. So pila ang balor nga na order niyo kanang worth value? Sa second time? Sa second time. 51,000. 51,000? Oo. So, bali, kung sumahon mo ang first na order, kaya second, mga pila tanan ang nahatag mga kwarta sa iya? Mga 62,000 plus. Or sobra. So, wala, gid ni may nabalik sa inyo sa 60 plus thousand nga kwarta? Tapos, huling niya, ma-settlement kami. Galing wala sa nagpakita sa settlement namon. Buto nag-adjust sa iya, wala ko nanugid niya makadto ko sa ila shop. Para hindi siya bala ready bala. Wala sa idea nga malakat siya or what. Galing, ang natabo. Susuling niya nga Sunday ang settlement. Nagkadto kami sa ilang shop Sunday, pero wala siya idea nga magulpi ko sulpot. Naligo siya sa bukid. It means, attention, nagidya nga paasahon kami. Kabalo na sa gali nga manigo sila nga apakadtoon niya pa kami to. Bali, kay silo ni kwarta ang imo ginakapital? Iya ka buyers ko, miss. Okay, bali, payment first ni siya sa imo mga buyers. So, mga pila, pagid ang halataga niya sa imo? 19,000. Meron kami agreement, miss. Na September 30 ang last niya nga hulog. Saling sa mga October 3 na, wala na siya ka-reply sa akon hasta subong. So, pila na ning edad ni Ma'am Zayla? May idea ka ni miss? Yan, na birthday ng edad. 20 na siya. Pero, ang ara, sa decertification niya, 19 iya edad. Di na di ayon ng ilang nga store sa Mandalagan. Sa may likod, Balaka City Mall. Likod sang City Mall, Mandalagan. Oo. Bali, may idea ni ang iyaman nga mama sa Gakalatabo, miss? Feeling ko ara, miss, kay damo namin nagka-complain sa ila shop, tapos ginadala lang sa hibi-hibi, tapos wala yaman ginapawalaan niya lang balado. Di ginapagtakpan niya ng iya bata, tapos sulit-sulit niya nga rason sa mga iba niya bayan. Saan ang last nga hatag sa imo?
September 18. Bala mo kay dapat ang second refund din na sa akon September 15. Igina-late siya bala. September 18 yan na na-complete ang second refund namon. Ang last refund niya dapat September 30 and May niya nga ginarason yun sa inyo nga hindi niya na ma-refund ang nabilin pa nga kwarta. wala siya ngayon nag-reply. May so nagpa-refund na kami. Tapos, ginarason niya, kasi may laktan sila, birthday ka lolo niya, na-hospital sa, nahapo sa. So, nakapablatter na ka mo sa police station? Din, anay, yung pakwa kami, may certification. Kay after ko bala exam, kasi ako, ko katama, nagwa kami certification sa lola ko, ginagdan niya ko, kay siya ang may legal age. Tapos, susunod na adlaw, mapaglatter kami. Tapos, next week, may ara ko po, yung taga sila, mabuligay kami pa NBI. Yes, Bomborlin. Okay, Bombolian. Aha. So, ang may palamungol pagid subong si reseller sa iyang mga buyers. Yes, correct yun, Bomborlin. Kaya ang iyang kwarta, pangagin padala dire kay Zayla, halin man to sa mga buyers niya. At syempre ang kututon na sina ang reseller, Bombolian. Amugid na Bomborlin. So, kada ko gini nga problema sang pariyo sinis ang tigreklamot ang minor de edad 14 anyos pa lang Bomborlin. Nga problema siya kundi ni kwaon ang 19,000 pang talabunan niya nga inog balik sa buyer Bomborlin. Karamo diri sang mga viewers manaton nga mga biktima ni bala ni Zayla ato sa bukid ginagasto natong kwarta. Okay, sige, kami ang last ginatagan na refund. Kada sa Barangay Bata, subong no, Bomolian? Yes, sa Bomborlin. So, ginaulat-ulat natin si Kap Abaring kasi para makuha manis siya sang statement. Kung checkeron ta Bomborlin, kung inibala residente, gisang sumil nga ginambay ang residente ni siya sumil sa nga Barangay Bata. Kung may mga records man siya o kung kilala, mandi ang pamilya niya Bomborlin. Okay, base kung taga-dara siya, kay kagabi, nagpagwaban diri statement ang sangguni ang kabataan sang Barangay Bata nga nagpanawagan diri kay Zayla kung pwede magwa siya kag atubangon ni bala. Abisan na amat-amat lang dara kon ma-refund yan ang mga victims. Amugid Bomborlin, kaya daw milyon. Daga na ganyan milyon, kung sobra na sa nga 5 milyon sa aton nga nakuha nga mga impormasyon ang nag-scam niya nga kwarta. Kay kung tinlo ni ang konsensya niya, gid nga wala mangit siya ng scam Bomborlin, o kung gin-scaman sa puno, gin nga supplier, mapagwa man siya sa iyang statement Bomborlin sa aton. Kaya raman kita para maging patas o confair sa kita Bomborlin. Ang balay nila, kung taga-dara man lang sila, abisitahan na lang naton, Bombolian, for sure kabalo ginadara ang mga barangay officials sang Barangay Bata kung tuod gid man nga taga-dara siya sa may bata. Kaya pwede ka man lang niya makay-mo dira, for example ID bla nga putangan mo dira amo ning imong address para nga tindo masaligan kagid sang mga reseller. Amugid na Bomborlin, kaya tigin pamangkot ko na kagina, agin tawagan natin si Kap Abaring kung pamilyar ini siya so daw hindi niya kuno o kung wala niya ninabatian ang apelyido nga Dalida Bomborlin pero istoryahon taliwat diri si Kap no ginaangan-angan lang naton kay para makuha naton sang dugang nga information Bomborlin na hanungod sa scamming no nga natabo siniya halos pila na kamilyon ang nakuha nga kwarta Bomborlin. Okay, sige, thank you gid Bomolian. Sa Bomborlin para sa pagpangalagad sa bumbuhanay big time, ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombolian ni Zil Minardo. Ang inatingwan nato ng matultul ng balay ni Zayla Maridalida dara sa may Barangay Bata. Pinapahayag nga timaya store man ang pamilya niya dara sa may likod sang City Mall sa may Mandalagan. Meron karon sa abiso diri ang National Bureau of Investigation sa mga biktima sa ding scam ang involved diri ang masobran na sa 5 million pesos. Pero balikan na to sa report ni Bombo France Andre Burgos. Standby sa mga biktima, ano diri ang abiso sa inyo sa National Bureau of Investigation. Diri gid lamang sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Teresita Miket, nagapuyo sa Porok Santol, Barangay Mandalagan. Nagkadto ako diri sa stasyon sang Bombo Radio. Kay paislan ko ang radyo kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian sa RMN, Radyo Agong. Hindi ko kasaw kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian. Halin sa una mamatig ako bata pa ako sa Bombo Radio na kami kay taga diri kami tumandok sang Mandalagan. Kag madamo nga salamat sa tanan-tanan kag nakahatag siya sa akon sangkas nga 1,000 pesos. Makabulig ini sa akon maintenance, adlaw nga tanan. Madamo nga salamat sa Bombo, sa staff sa Bombo Radio. Natandog gid ako nga nagtulo man ang akon luha sa pagpasalamat. Ang 1,000 makabulig ni sa akon ibakal ko sa akon maintenance kag akon man pagkaon. Bilang isa ka nanay nga gapanglabada lang subong wala na ako trabaho tungod nga pandemic, hindi na ako mabaton kay tungod may edad na ako. Amo na nga nagpasalamat ako sa Bombo Radio nga bulig man ini sa ako na ginatag nila nga kas nga 1,000 kag may ara pa ako transistor radio na maliso-liso ko man kag sa ila man ako gapamati sign on sign off. Madamog nga salamat. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kon ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kun ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kun ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa,
Pamangkot siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangabay. Standard time 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga.
Pabalik ka dali sa pagbangalagad isang Bombo Hanay Big Time. Balik ka na rin nato si Bombo Lianizil Minardo kay meron dali isang statement nagpagwaang punong barangay sang barangay Bata dali sa may syudad sang Bacolod kun sa din nagapuyo ang ginareklamo sang mga resellers ang nagabakala sang item nga dako ng kantidad sang kwarta ang napadala nila pero tiwala sang item nga nag-abot dati suway ang nagahingyo ni sila sang refund bisan hindi man naya tinggob kung maabalik lang bala matamat ang ilan sa nga kwarta. Balikan nato na draw with po ng barangay Baring sa barangay Bata Barangay Hall. Si Bombo Lianizil Minardo. Bombo Liani, come in. Yes, Bombo Erlin. Good morning, Kap. Kapon natin sa buwan. Si Bombo Erlin, sa kaya na niya. May aga, ma'am. Pag sa nagpamati sa inyong programa. Regarding nila, ma'am, sa ginareklamo nitong mga kumuluyo doon. May complainant din na ginhatagan namon ng CFA. Ining complainant ni ang iya kaso ni failure to pay sang iya utang. Duwa ni sila kabiglog ang ginatagan namon sa Secretary to File Action. Tapos kagapon may nagkagto di sa amon nga Tagalog. Na ginapangita yan man amon ni nga ngalam si Dalida. So, ginugdan sa amon panod sa iya shop sa Mandalagan. Nabkanto niya ang mother lang. So, ginapangita ang bata, wala man kuno kabalo ang iloy. So, amo na ang natabo kagapon. Yes, so Kap, ini ang ang pahayag sinisang ginikanan sa nga bata nga wala siya kabalo sa nga whereabouts sinisang nga bata. Suno sang sa tanod nga nagupod sa nagakomplain kagapon wala sa kuno kabalo sa whereabouts sang iya bata. Pero i-confirmar talang Kap nga ini si Zayla May Dalida taga dirigid man sa Pumuluyo sang Purok Sumet Barangay Bata. Oo. Dra sa naga-star sa Purok Sumil. Sa Bombo Erlin. Okay, so ang shop sang Iloy niya na, ang bali ang pamilya nila amo na nagpanag-iya sang shop nga dira sa likod sang City Mall no, ang Mandalagan. Oo, ang iya Iloy na da. Okay. Inikap ang duha nga ginatagan ninyo sang Certificate of File Action na kahapon. Taga Bacolod lang ni sila. Taga Singkang ni ma'am. Okay. Taga Singkang Airport. And then okay. Sige, dali lang gid. Paki-off na lang sang iyang ng special communication mo Anthony. Ang kahapon sang hapon taga Manila, isa lang ni siya Kap. Duwa sila. Duha man. Ginupdan niya lang siguro. Okay. So bali ang kabugusan gid nga nagpangayo dira sang Certificate of File Action 3 kabilog. Duwa. Duha man. No. Okay. So anong mga tikang ninyo subong at least para mabuligan man na diri ang mga tag-reklamo given nga taga Purok Sawmill ining si Dalida, sir? So ang amon ni mo only i-monitor namon kung basi magpuli man sila sa iya balay. So ipanilaga namon ni ma-coordinate lang sa pulis kung ara siya para maatagan man aksyon ang reklamo sa mga tao din. Na-istorya mo sir ang yagamang ginikanan. Ang tanod ko lang nag-istorya ito kapon kasi sila nagupod mo. Okay. Sila nagupod mo. So wala gid ya kuno idea kundi ng bata niya. Wala. Okay. Sige, finally na lang nga backup. Anong panawagan mo diri sa kay Zayla and sa mga miyembro man sa iyang pamilya? Sa tanan nga pamilya ya kag mga barkada kung sino man ang nakabalo sa
iya kung diin sa subong, palihog lang may kabalo mo sa telephone number sa barangay. Palihog lang i-inform ang barangay para matagan sa aksyon. Sa tanan man nga nakakita sa Facebook, tandaan nila ang ngalan nga amuni si Dalida gali nga katong scam para ma-aware man sila. Labi na gid sa pumulo sa barangay bata. Halong gito mo kag buligin man ang barangay kung din sa natin makita. Sa mga iban nga mga victims, sir, pwede gid sila no nga makapadulong dira sa inyo barangay hall para nga makasecure diri sang certificate of file action. Oo. Welcome gid sila makadto di kag mag complain para matagan pa. Inigiro nga kaso sa court na namin ang duwa ni. Aha. Okay. Estafa cap. Yung failure to pay sang utang. Failure to failure to people account. Okay. Sige. Kap, basi mahatag mo lang sabon ang inyong telephone number, sir. Telephone number. Ha? Kuha ko mo, ma'am. Okay. Pagdala sa kay ma'am. Sige. Liog na lang kukuha, Bombo Lian, kaya po ng barangay Abaring. Parang makapagigangot man dira. Ako may mga nakakita, wala diri. But deactivated na ni ang account to subong ni Dalida. Kamanda bumulian liog ko ay nang mapaupod bala dara sa may mga barangay tanod sang barangay bata para mabisitahan man naton diri ang balay sang pamilya Dalida kag maka-issue man sila sang statement plus pagidang iya sining nga iloy iti posible man naguro nga way kagid dyan nakabalo kon din ang bata mo subong. Gabutig lang ro kun ano sa kabalos na iya rason nga ginabalibad ya. So pero pakituan ko na kag istoryahon. Okay. Sige. Thank you, Gid Cap. Good morning, sir. Salamat gid. Salamat gid sa mga aga. Yes, sa pong burden. So, ang pahayag man ni Honorable Angelito Abarin, ang punong barangay, sang barangay Bata, Bubo Eden. Mayo man na kay may mga nagpadulong na gidadara kahapon for sure because nga ti nabalahuba na ni madugangan na pa ang magapadulong dara. And mayo man ni ang abiso ni punong barangay Abaring sa mga nagnegosyo bala, nagabaligya dara sang mga bayo and iban pa nga mga produkto. Tandaan nining pangalan, but basi ko mabuhi, mabanhaw naman siya sa balalain nga pangalan. Although subong deactivated na nga sa ni Facebook account. Mamulian? Maganda Bombo Eden, kag ang ining mga nakatransact nga Bombo Eden, nga nagapakig-angot sa aton is napang-block yun na sa iyang message Bombo Eden. Aha. Sige, padulungan naton to ang balay sang pamilya Dalida at least nga maka-issue man na kita diri sang statement maka-issue man na sila sang statement Bombo Lian. Yes, sa Bombo Eden sa aton man nga chikeron ang ining pamilya ni Zayla May Dalida Bombo Eden. Okay, sige. Thank you, Ged. Sa Bombo Arlene, live kita diri sa Barangay Hall sa Barangay Bata. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamang salamat kay Bombo Lianizil Minardo. Larigin na confirm ni po ng Barangay Angelito Abaring nga timera na sang duhang nagpadulong kahapon. Adra sila sa Barangay Hall para nga mag-secure diri sang certificate to file action. Ato kadiri sa kay Zayla Dalida nga tagadra sa may Proc Sawmill, Barangay Bata, dari sa may syudad sang Bacolod. Timaan man na nato nang maka-issue dari sang statement ang ining ginareklamo and then ang pamilya niya. Kay syempre kung miyembro sang pamilya mo, posible man naguro nga hindi kakabalo kung din siya subong. But
pagida naton sang statement man diri ang ining ining ginareklamo. Ang ining ginareklamo nga si Dalida nga taga dira sa may Barangay Bata. Karon may diri sang abiso ang National Bureau of Investigation para sa mga resellers nga nabiktima sining ni Dalida kay magiyahan man kamo kung ano ang nagakaangay ninyong himuon para mayara diri sang kung pwede pa ba lang inang class suit bala against sa kay Dalida kati kadako na diri sang amount sang kwarta nga involved kasunod sa ning pagbaton sang kwarta nagikan sa mga naglain-lain man nga mga resellers diri sa may Bacolod and then province of Negros Occidental at the same time sa iba ng parte sang aton na sining pungsod. Tiwana-una may rasang ipadala na sa imong ining items para nga makuha niya ang imong pagsalig dahil sa order ka naman liwat. Until such time nga naggatingo ba na pila naka-order mo, way man sa gyapon nag-abot. Ano ang panugyan sa National Bureau of Investigation? Sa piyakalinya, Bomb of France, Sandra Burgos, sa report. Come in. Bomberlin sa sininga kay Gayunan Bomberlin, no? So may mga pila na ka mga persona ang nagpadangat sa reklamo nanungod sa ginapatihan naman or isa naman ni ka mga gina-allege nga pang-scam, especially sa pila ni diri ka mga pumuluyo diri sa Bacolod sa iban man nga bahin sa probinsya Bomberlin. So susini nga kay Gayunan do hindi ini siya mapabayan or hindi pala mapabawalaan lang ang ini nga mga insidente Bomberlin kay do kadamo na gid sang mga nabiktima when comes sa kung scam ang pag-istoryahan Bomberlin. So diri kita nagkuha kita sa dugang information kag mga posible bing na mahatag sa ato no sa National Bureau of Investigation nanungod sa mga kauturan binaton nga nabiktima sa pagpanginto or mga scams ni Bomberlin kung ano ni ang mga posible nga mga tikang no gani nga pagahimuon para maka-file sila sa complaint regarding bis na gina-allege or sa nasiling ni binaton nga ang suspect sa sinibi nga mga pagpang-scam Bomberlin. So diri sa ato no kabalo kita nga may nagkalain-lain nga mga scam, may mga investment scams, ano ang ini nga kay ang sa sinigaling nga insidente Bomberlin masiling nato tido involved diri ang mga products no mga produkto diri nagbakal ka. Yes no nagbakal kaya na pero ang complaint diri wala bala nag-abot ang items no o kung wala bala may nagbalik sa ila ito nga may ginalauman sa Bomberlin nga mga specific nga mga butang nga ginhambal sa ila nga posible bi magabalik pero wala ginatupa no or wala abot kag nagalawom sa amuning nga mga deadlines or sa amuning nga mga dates Bomberlin o kung nga mga inibig nga mga petsa wala nag-abot no so ano sila to na disappoint ang pila ni ka mga persona nga ginapatihan nga na biktima sang scam Bomberlin. So dire na mention sa aton no sang head sang NBI Bacolod District Office nga si Attorney Renwa Baldovino Bomberlin. Damo nisla posible nga mga butang nga pwede mahimo ti una paano gis na magapadulong gis na for example sa mga sa Securities and Exchange Commission o kangay sa SEC no i-check dra Bomberlin kung inabi nga persona may mga legit din nga mga papeles nga masiling binaton nga mapatihan kag masaligan nga nagapatigayon sang sinibi nga negosyo through online. After that Bomberlin may kung may mga kung hindi pa gislabi gusto or hindi islabi konforme sa sinibing ginapatihan nga naga-online na business magapadulong pag sa Bomberlin especially sa bahin man sa sa mga kapulisan no kung may mga dapat sila pagatan-awon pag Bomberlin kung ginapatihan din no or gina-aligar nga gayon ng scamming na persona kung din sa nila magilayon ma-report sa National Bureau of Investigation. Na-mention din sa ato ni Attorney Baldovino Bomberlin nga ka persona mapailan sang reklamo regarding to this type sa mga pagpanginto or sa sining nga scam posible ni magapangutubang ni sa Bomberlin sang estafa no kung isa ka persona ang involved dire estafa kung more than 5 ka mga persons ang involved sa sining nga sahi isang
Bomborlin, Mhm. posible ka makabaton or makapasaka in isang syndicated estafa. No? Okay. And then after that, Bomborlin, kung mag more than 5 or masubra na sa pulo or pila na ka-denunsina nga mga persona ang mabiktima, pwede na ni Bomborlin mapasakahan sa kasong large-scale estafa. Large No? scale. So, ang penalidad ni Bomborlin, hindi magnubo sa anong katubig pasaka ang persona bing mapamatud-an no, nga isa ini ka scammer or nagapakita sa isig katawo Bomborlin. So, amo na mga posible nga Maximum or ano na gani, minimum of 6 years imprisonment. Correct, Bomborlin. Minimum of 6 years. But, posible pa ni Bomborlin, so naman mismo sa kay Atty. Baltutino, posible pa ni Bomborlin nga magasaka ang tuig, no? Sa ipagasinita sa sininga kung mapamatud-an na scammer or nagapanginto Bomborlin. Iniabi sila ti nagsalig ka man na bala. Kasi syempre sa first mo to nga order, nakaabot man na Bombo France mo. Yes, correct, Bomborlin. So muna ganino ang sabahin gani bala sa ato man mga otoridad. Well, it's very naging subong Bomborlin lapnago nagid bilang ini nga mga sahi sang mga scamming kay subong dumas mahapos kay ang online world bala Bomborlin mas madasig kag mas malapad bala muna gani bilang ang bal nila nga limitless bala ang capacity sang internet kag sang social media no. So damo gid mga persona ang malabot, it's either diri sa national or sa din nga bayan sa pungsod or either in international gani Bomborlin. Pwede mo na mapiktima sa pagpang-scam ang pila ka mga persona paagi sa internet kada sa sinid nga worldwide Bomborlin. So subong ang kabudla ang ining pamaagi, it's very convenient kitanan sa ato no. Biskan sino sa aton makahimo sinay kung ang ilabi nga tinutuyo ba hindi maayo, pwede sila gamit or advantage ng social medias sa internet Bomborlin para magamit ng ginila sa sinibing nga mga hindi maayo no? O hindi tarong nga mga buluwaton kaga magapanginto lang isla Bomborlin sa ilaman nga isig kapareho Bomborlin. Okay, sige be. Mahinig kaya man sang panugyan na dre ang National Bureau of Investigation, Bombo France. Yes, Bomborlin. So may reminder diri sa aton kag mismo no, gin doon nag-instruct man sa aton si Atty. Renwa Baldovino sa mga pupuan Bomborlin no nga nabiktima sa nasiling nga online scam. So may payag diri kag instructions man kag reminder ang head ng NBI District of Bacolod ni si Atty. Renwa Baldovino. Ano yan? Kung sa mga investment scam, mag-verify muna sila sa Securities and Exchange Commission. Okay. Kung license, yung nagsusolicit ng investment from the public, kung lisensyado sila, ano? Kasi may license na binibigay ang SEC, Securities and Exchange Commission. Ngayon, kung yung return on investment na pinapromise nila masyadong matataas o fantastic ba yung sinasabi nating too good to be true, wag na silang pumasok dyan dahil yun na ang red flag na scam yan, investment. Pag masyadong in a short period of time at napakalaki ng rate of return on investment na binibigay nila, mag-ingat-ingat na sila dyan because sigurado, scam yan. Ngayon, kung pwede naman sila mag-report sa NBI, Cybercrime Division, o kaya sa Anti-Fraud Division ng NBI. Meron namang sa internet. Meron kaming web page ang NBI Cybercrime Division at saka NBI Anti-Fraud Division. Securities and Exchange Commission, meron naman silang dyan sa what do we call this? Internet. Okay. Para anytime, pwede silang mag-verify. Nakakapag-verify naman sila online Bago sila, they put their hard-earned money sa mga investment na ito na marami kasing ganyan ngayon na usually
panluloko lang ang ginagawa ng mga yan, scam lang. Ganun ang gawin nila, mag-verify muna sila mag-check muna sila sa SEC. Kung license to gather or solicit investment from the public. Ano po yung posible na ma-file nila ng mga complaints regarding to this? Estafa yan. Either syndicated yan. Now, kung na-syndicated, kung there are more than 5 suspects involved in the scam, magiging syndicated estafa yan. Large scale naman, when there are so many victims. Kung sa dami ng victims naman, yung large scale estafa. Pag 5 or more naman yung suspect, syndicated estafa. Yan ang mga posibleng pwede nating ma-file na cases. Hindi bababa sa 6 years yan. Hindi bababa sa 6 years. Pataas yan, pataas. Kasi usong-uso ngayon yan, online scams. Kahit dito sa atin, sa Negros, sa Bacolod, madami pong nabibiktima ng online scam ngayon. Mag-ingat-ingat sila sa pera nila. Pag po ang promise sa investment ninyo, napakalaki po, within a short period of time, maging na kayo dyan, that's already a red flag na scam yung pinapasukan ninyo, kaya wag na kayong pumasok dyan. Pag-verify kayo sa Securities Exchange Commission kung license na mag-solicit ng investment yan. Yan lang po masasabi ko. Ngayon kung na-scam kayo, i-report nyo po sa NBI. Sa NBI Anti-Fraud Division or Anti-Cybercrime Division, meron naman pong mga numbers yan sa internet, tignan nyo lang. Okay, Bombo France, Anti-Fraud and Anti-Cybercrime Division of the National Bureau of Investigation. Pero pwede man na sila makapabulig dira sa may NBI Bacolod District Office. Sa liwat, syndicated estafa kun more than 5 suspects. Large scale estafa kun more than 5 or damo na gid ang victims naman niya, Bombo France. Yes, correct, Bomberlin, no? Do kung pila na gid ka persona bala ang na biktima, no? Kangay man tubla Bomberlin sa nagligan man tubla nga gina-allege man nga scam. So tido amo na ang isa sa mga example no? Nga example sa nga large scale estafa Bomberlin. But subong ti ang mga authorities, no? Padayon pa sa Bomberlin sa pagtipon gid sa mga enough evidences para matumo ni Bomberlin, no? Kung sino pa gini ang mga posible nga mga nabiktima sa nga ginapatihan nga panibago naman nga pag-scam Bomberlin. May mga proof man ni ang mga victims kay tinakapadala sila sang kwarta through pera padala abidera or GCash sa Bombo France, and then nag-appear ang pangalan to sang ginsendan mo. Kung na-claim niya na through pera padala, tinamin na kung why nila na-erase bala ang text sang remittance center. Kag ma-screenshot nila dira as one of the evidences diri sa kaso. Correct. Yes, amo gina Bomberlin. Kag bayan ako magtalingob na lang ining mga biktima, parang bakod bala may class suit sila against sa kay Dalida. But anyway, bukas sa gyapon ng istasyon sang Bombo Radio Bacolod nga magkuha diri sang sabat ni Dalida Bombo France kay Tisubong ginatinguan gid naton bisan ang iloy niya man makatag man na diri sang statement kay imposible man ang bata mo way ka nakabalo kon diin magluwas lang kon take mismo na dira ginahingabunan mo man ginatolerar mo man bala ang ginahimo sa imo sa nga bata. But anyway, tinguan gid naton sa karon sapon maka-issue man sila diri sang statement para mabatian man kamo sa ning mga resellers nga ini nga nagreklamo kay tikita diri patas man lang kita Bombo France kun may mga nagreklamo kuan man naton dosong sabat ang ginareklamo. Correct. Yes, Bomberlin, no. So ato ni karon nga pangitaon, no, ang iyang iloy kag posible man di makatag sa ilang nga bahin
kung ano gid man nila Bomberlin ang kamatuoran no sa ginasiling ni binga kung nang scam gid man sila sa pila diri ka mga online business man bi Bomberlin diri sa syudad sa Bacolod no, pero check na naton karon Bomberlin no para mas maayo man nga makabati man ang aton nga mga complainants sa bahin sang Iloy no ni Zaila Dalida Bomberlin. Kag siya man na mismo o galing kay deactivated ng yasin ng Facebook. Pero tiba si maka-provide ba ng Iloy niya dara sang contact number. Kung magabalang Iloy niya kung nga may contact number sang bata ko na hindi na kita mapatihan. Bombo France, but we will try. I try din nato na dre kay para mabatian man nato ng yasin ng sabat. Basi kung magambal man siya nga i-refund ko man na sila, wala tulaton lang nga nila bisan amat-amat lang bala. Kaya mo man lang ni ang ginalauman niya sang mga tagreklamo. Correct. Kung may man sila napadalaan sang item, at least maproseso ang refund. Yes. So yes, correct Bomberlin no. So ato na karon nga padulungan dito no kung sa diin gid man ni ang area sa balay sa Mag-Iloy nga Dalida Bomberlin. So bantayan ta na karon no kasi kung makuhaan sila sing ilan nga bahin kag makatag na sila Bomberlin sa ilang side no para sa mga nagahulat man bisang ilang sabat sa sining ginaaligar nga scamming naman Bomberlin. Di na niya bago daw dilain naman nga modus sa Bombo France. Yes. Daw pareho ini siya tong I think last year ato or 2019 ang rice investment scam bala Bombo France. Tinayang impromisahan ka na yan nga ma-invest ka dara sa kapital kasi pagbaligya sa nga buga salos ka na si mana mabaton na ka at ito medyo anggid ni sila. Lain naman na iya inang nag-invest ka sa kwarta mo kaysa promisa nga madouble, matriple kag maggadako nga hulat ka lang niya bala iniya nagpadala sila sang kwarta sa tinutuyo, akay nagbakal sila yung item. Correct. Pero natag na lang kwarta ang item, wala nag-abot. Yes. Correct it. Sige. No? So, yes, Bomberlin, so bantayan na karon no. Ato ni silang lilion dito para makuha ginato ng ilan nga side. Kag sila mabatian man nato Bomberlin ng ilan nga pag-clarify no kung ano gid man kung ano gid makamatuod nga may mga pilas na persona nga nabiktima paagi sa sining ginaaligar nga pag-scam. Bomberlin. So, Bomberlin, para sa pagpangalagad sa Bumbuhan na Big Time, is Bumbo France Andro Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Madamang salamat kay Bombo France Andro Burgos sa nasiling na naton para sa kay Zaila Marie Dalida sa Purok Sawmill, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Kag syempre sa sining pamilya o mga ginikanan niya, bukas sa gyapon ng aton sa istasyon nga magbaton kag magakuha sa sining statement kasunod or angot sa sining reklamo sa mga resellers. Ang gusto ba lang nila kung waisang item nga ihatag sa ila, ibalik nyo lang ang kwarta. Kay tigin paningwaan man nila mo. Although nagsalig man na sila, kay ti sa una nilang order to, mayra man sang nagabot. Ti syempre, barato lang mo sa nga kuha dari. Nakuan man sila inang na inganyo pagidliwat nga mag-order. However, ginapatilaw-tilaw lang. Ginapatilaw-tilaw lang dre dason why na sila watas ang may nabaton. So sa liwat tatinguan ginaton nga makuha na dre sang statement si Dalida and then basing iloy niya man adara sa may likod sang mall sa may area sang barangay Mandalagan kag iambal nyo dre kon ano ang sabat ninyo sa mga resellers nga nga mga nagareklamo kay tiginawa man nila ka lagas-lagas sa inyo. Amo man ang inyong palagyo, especially ni kay Zaila Dalida nga hindi nasubong makita sa may Facebook. Pati ni mga resellers nga ni na-block ka na rin sila tanan. Bisan may ka pa na-block na dala, hindi ka man na makapadala sa mensahe na kay deactivated ang sining Facebook account.
So, watingwan ginato na banwa, di man na subong saon ta ginato na basa. Kung makahatag dari sang statement ining ginareklamo. Kaya basi kung ambal man siya nga ti amat-amatan ko na nabibalik ang anon lang ninyo. Kay basi kung na-scam man to siya sa puno to, kung ano dara nga mga circumstansya. That is why nga kuan naton sa statement ining ginareklamo. Ining mga reklamo may kang tanan sa scam, hindi ini siya first time nga ginadala, hindi lang naton diri sa Bombo Radio Bacolod but Bombo Radio Philippines sa Kabugusan. Kay kadamo sang mga koturan naton nga mga nagakabiktima because kung na kaysa kadasig man sa aton nga magsalig. That is why ang panugyan diri sa aton nga mga otoridad, we have the Securities and Exchange Commission para na sa mga gina-invest nga kwarta and the National Bureau of Investigation nga antes kita maghatag i-counter-check gid naton. I-check mo gid sang husto kung bala ining nagatanyaga sa imo is hindi ina siya sindikato. Hindi ina siya scam. Ang ginsudlan nimo isubong kapuraot ka dan sang kwarta kabudlay mga madulaan na katasang ginapangabudlayan naton. Ang mga negosyante nga ni mga nagapang scam kung kaysa kung di ka nagibla kabalos masiling ka na lang nga may adlaw ka man gyapon. No? Kung ikaw bala mga biktima sini may adlaw ka man gihapon. Maabot man gyapon na may gaba man gyapon nga ginatawag. Kag di man isla gyapon magayuhan banwa. Ini mga negosyante nga mga nagapang into, nagapang scam. Una-una man lang na ang ano nila. Una-una man lang na nga kadako ang ginansya nila kag naga-enjoy sila sa pagpangabuhi. Pero gakitid man ang dala nila. O dati may kwarta man yung mga nagapang scam nga ni. Pero ti pilagi na maubos man. Nga mintas santo makapang scam ka. Ito ko naganegosyo kita tadi, butang taman sa husto bala. Basta makaguluginan siya ka lang darag gamay. Ang importante, why ka pamintaha sa imo isig pareho? Ang husto lang. Kay bisan na gamay-gamay lang na ya para sa mga kotora nato ng mga Chinese bala. Sinintimo sa ginansya, pero tinaya. Sige-sige, tayo yun na ya. Why na ya nagauntat? Di naman pwede nga magbanggaranon kataya dayon. Di ba? Di man pwede magbanggaranon kadayon, pero tinang into kato. Sa mga koturan naman naton, mga ginatanyagan na kamundara, para sa counter-check, kung nagbakal kita man isang item, i-make sure nga cash on delivery. Para hindi kita mabiktima sa mga pareho sini, may mga bagay man lang ang katabo sa kabuhi naton nga ginatudloan kita sang lesson. So kung na biktima na kita drin sang scammer nga nagbayad ka dito, pero wala sang item nga nag-abot, ti ginatudloan man lang ni kita, nga hindi na kita magsalig. Trust no one. Because syempre sa panugod na dira, ginatagan ka to, medyo madimat ka gilman no? O isa ti delikadong madimat bala. Ti kon wide nag-abot sa second naton nga pagbakal, hindi na kita magsalig. Maduda na kita na dara, o kung natama man kabaratong ginatanyaga sa aton, it is too good to be true para sa mga ginatanyag nga daw hindi mo na gani mapatihan. So ti mayara ginadara sang makaduludan. So, kung nagbakal man kita, anything man nadara online, or sino man nga, why mo gid bala ng kilala sa personally, bisan kilala mo pa na gani, mo na silang subong kabudlay na magsalig. Take kung nakilala mo lang nadara, like sa marketplace sa may Facebook, o kung gina-refer to sa imo sining kakilala, i-make sure naton nga ipadala lang din lang item kay bayaran ko. Ay, di ko man napagkwao ng item nga na kung hindi ako makabayad. Because ining iban na to ni sining mga koturan
nga mga nagapang scam, actually ginaguba ni nila mga husto kag mga maayo yung mga negosyante. Especially subong grabing pag-boom sang online business. Kadamo sa mga nag-grab bala, ngati kadamo sang kuan mo lang yan sa may cellphone mo, makabakal ka na. So, may mga nagkakaguba man na diri nga mga negosyante, ngayon na sila masaligan. Okay, hindi man tanan ng mga negosyante kag pililion man lang ni sila mo. Pililion man lang ng mga tuso kag mga tunto naton mga kotoran bala. Pero tiyan mo na siling gani nga may karma, may gaba ka may merisi man gyapon. Pero ti amligan man naton ang aton sa nga ginpangabudlayan kay kabudlay nga edang grabe pula-pula mo sina. And then basic may ban na diri nga nanti pinanghulaman pa naton madula lang sa wagi kataya sang may nabato ng produkto. So mansig kada isa sa aton na panginlaman gid. Panginlaman hindi magasalig gadayon kay kung may mga negosyante nga maginasaligan na ninyo, bayara gid sa mabalusot nga mga tuso na sila. Ti mabiktima gid kita. Safe agad ka tama ini nga cash on the delivery. Pero sa mga gina-install nyo na ba lang mga app sa aton sa nga cellphone. So pag-deliver, amula na ang pagbayad naton para nga masiguro gid naton nga ang ginbakal ta, ang ginbayaran ta is nabaton gid naton ang item. 42 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Kulabo sa nang aton nga tiyempo diri sa babang alagad isang bombohanay big time. So kunanta ni karon ang issue sa bombohanay sa udo. Dali kita mang sa matutod nga numero 1. Ug danay katabwas sa maman sa gihapon nga oras. Sa liwat 31 Dias na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest